may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice, nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo, kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala Time 20 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay Sound Tupit sa 25 na kita sa bulan sang Mayo 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones. Tubtubita sa tagnang alauna imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton ng mga Bombo reporters. Subong man sa aton ng mga Bombo correspondents na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Ina-welcome na nato ng mataga palamati sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga Western Visayas, kag sa malabutan sa sining aton nga pagwaragwag. Kita ang mabatian kag makita man pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Barangay Secretary sa Barangay Alyansa nagkonfirmar nga may reklamo gid man sila nga nabaton
batok sa poultry farm ni Mr. Makasa. PNP wala may na-monitor nga pulis nga na-involved sa isabong drug testing sa mga kapulisan sa Nupo nagapadayon kag wala pa sang may positibo sa mga na pang-testingan na. Samtang spokesman ni incoming Mayor Albi Benitez nagapayag o kung may statement karon may kantanan sa election protest nga gina-file sa kampo ni outgoing Mayor Bing Leonardia. Sa balita nasyonal, Council ni Vice President Lini kag Isko nagdeklarar nga hindi na mag-question pa o hindi na pag-questionon ang canvassing sa baluta sa pagka-presidente. Kag sa balita international, ginamando karon ni US President Jose Biden o kung ginamando karon ni US President Joe Biden ang pagbutang sa half-mast sa ilang mga bandera sa tanan nga pampubliko nga mga edipisyo sa lugar sa Estados Unidos. Ini matapos mga kabiyanan nga may araman sang mass shooting incident nga nagaluntad sa isa ka elementary school sa Texas. Nato mga top stories of today sa balita lokal, national kag international. Ato nga panglagad karon sa Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Perti man ini ang natabo naman nga shooting incident dito sa Estados Unidos. Ambot ano ning ang utok sang mga Amerikanhon man, no? Do permila niya katabo dito sa Estados Unidos nga basta lang yang magpanglutang basta tripping lang yang magpanglutang. Ti 14 ang mga kabataan lakip ng isa ka manudlo ang napatay sa sining shooting incident nga nagluntad sa amuyang eskwelahan. Kag ginmando karon ni US President Joe Biden ang tanan nga mga government buildings sa Estados Unidos magbutang sang ihap mas makabiyanan ang bandera sa pila ka mga sa tanan nga mga government buildings sa Estados Unidos. Ini ang kasunod sa sining maduguon nga pagpanglutang sa isa ka sa dito mga kabiyanan sa Robb Elementary School sa Uvalde, Texas. No nga ginkamatay mga kabiyanan sa 14 tanan ka mga estudyante kag manunudlo. Suguran ang pag-half mast sa mga mandira sa Estados Unidos Mayo 25 tubtob Mayo 28. Kung madumduman na patay man ang suspitsado sa pagpanglutang sa nasambit nga eskwelahan matapos gini ang nag-inkwentro man sa mga otoridad. Isa ini ka 18 anyos ang suspitsado daw pinaggusto siya pinanglutang sa mga kabataan nga ara sa iyang alagyan samtang nagsulod ini banwa sa amuyang bulutuan. Wayman hindi pa may baluan kung ano gid ang rason, basta ang rason na sa itong pagpanglutang niya kutob lang niya sa makita niya nga daw nagabalabag siya nga alagyan ginapanglutang lang niya mo. Tiyan mo na nga ang Estados Unidos karon nagatuon gid kung paano ang paghimo sang nagakaigo nga kasuguan para nga ma-regulate ining mga pag-acquire sa mga armas lutang sa ilang pungsod. Hindi isa lang niya hindi ka ganit makasiling isolated case ini kay daw kasami lang gini nagakatabo do halos kada tuig may kaangay sini nga nagakatabo banwa ini nga mass shooting dito sa Estados Unidos. Sa pinaka-latest subong daw nagalabot na sa pila 15. Sa pinaka-update subong daw 15 na ang nagkalamatay sa pagpanglutang mga kabayanan dito sa isang eskwelahan sa Texas.
Medyo masakit-sakit ini, magsiling ka nga 15 ang nagkalamatay, madamo na ini nga kabuhi ang nagkaladula mga kabyanan. Ti 15 no sa pinakalitis nga report nga nagsulod karon 15 gid no ang nagkalamatay. Lakip na diri ang ti 14 kabilog lang ang nagkalamatay, ang ginpamatay sa suspitsado. Ugaling kay ang suspitsado na patay man, kaya mo nga nag-15 tanan. Ang 18 anyos nga suspitsado nga naka-inkwentro man sa ato sa otoridad, sa mga otoridad dito sa Estados Unidos. Ang nagkalamatay 13 ka mga estudyante, isa ka manunudlo, kag ang suspitsado. Wala pa ginapagawa mga kabanan sa mga otoridad ang detalye sang kuangid sang identity sang nasambit yang suspitsado. Basta initial to nga daw 18 anyos ang edad sa siring suspitsado nga nagapanglutang sa isa ka elementary school dito mga kabayanan sa dito sa Texas. 27 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11 diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay Soto dugay-dugay. Kuhaon na naton ang report ni Bumbo Dennis Rubica. Sugpon sa gyapon sa gintatalakay naton ng issue kagapon. Ang ining ginreklamo banwa nga isa ka poultry farm nga namtanda sa may barangay Alianza, Siyudad Sang Bago. Hibalo natong karon kun ano nga mga tikang ang ginimo sa nga barangay Alianza, may kantanan sa reklamo mga kabyanan nga hindi magwanta nga mga langaw tugas ang nasamit niya nga poultry o kun poultry farm. Yari report Bumbo Dennis Rubica, please come in. No, after kapon nga nakatuat gito ang exact nga area sining gina-complaint no, nga manukan sa may barangay Alianza Purok Mahirop no, barangay Alianza Siyudad sa Bago. Labot naman aton liwat no ang sa part sa barangay Bumudan no kay para ma-confirm ginaton kun mismo sa barangay may mga complaint man nga ginpadangat previously kag recently lang abi Bumbodan no regarding sining operation sang poultry farm na Mr. Makasa sa may Purok Mahirop barangay Alianza Siyudad sa Bago. So na istorya nato na Bumbo Daniel ang barangay secretary no si Ma'am Lorimil Valenzuela no kay si punong barangay Felix no medyo hindi ta malabot kay gilain ng pumatsyag no. So nakuha nato sa impormasyon kay ganito binaton ang barangay secretary. So sa kay Ma'am Lorimil Valenzuela nga may mga complaint man no nga nagdangat dira sa ila barangay sa sining manukan no. Particularmente yung pinaka-recent Bungudan, pinakulihi mismo no ang reklamo sa mga pumuluyo dira mismo sa Purok Mahirop no kag Purok Pag-asa no may mga petition letter ini nga mga residente last May 2 sila gid nga tuig Bungudan no first o May 2 sila matoy ang muning petition letter, complaint letter nga pirmado sa mga residente tas may Purok Pag-asa Purok Mahirop mismo nga nagreklamo sila sining langaw kay every during harvest time terrible gid ja Bungudan kunong langaw no nga nagalabot bisan ining mga residente. So kay Valenzuela lang ining residente medyo distansya nila sinisi mga balay nila from the Makasa Poultry Farm mga 300 meters pero sa tinion sa pag-harvest no, ang mga langaw galabot pa dito sa ila. Sa ila sining mga pulian. So muning ila sining complaint letter dira nga nabaton. Last year the September nga bulan
2021 may complaint man sila nga nabaton man dira sa barangay. Sunod sa barangay secretary kag itong lang nag-send nga message kon complaint sa aton nga taga barangay Yungon. Actually sunod si kay Mama Valenzuela nga ila ma-complaint siya sa barangay Yungon gindirekta na dito sa may sitio Bago. Naway nakagin sa barangay. Bomuda, no? So, recently, sa ilas ni Percolatus, makikimonitor man naman ko taton si Ma'am Valenzuela kung paano sila mag-monitor. Kung may mga complaint, magdangat sila, paano lagi na aksyonan, amuan sa sabat, ang mga complaint. Tulis niya, after nga makabatang may complaint, gina-refer namon sa city o Bago, then gina-inspeksyon nila. Tining last nilang letter na complaint kinabaton dira from barangay o Purok Pag-asa and Purok Mahirop residents ginaksyonan nila ini, no? Sunod kay Ma'am to nga sang May 5 do nag-inspection sila dito sa sining poultry farm, ha? Nga nakitaan man na previous days mga gina-required sila, may mga nakitaan man sila nga development puti sa gyapon sinaton particularly sa tong harvest nila. During second week no sining bulan sang Mayo before May 15 terrible ito ya, no? Daw May 10 going to 15 daw mo to harvest motong terrible pagid ang langaw bombo dan. So diri magigupirma sa aton ni Barangay Secretary Valenzuela nga may ara gid man sang rekomendasyon, no? Ang City of Bago sa Makasa Poultry Farm nga temporary anay nga i-hold ang ilang operation. Hindi sila pwede ka-load sa mga manok dira unless or until nga ma-comply nila ang mga requisitos nga ginhatag sa ilasang syudad bangod sa nakita na nga mga pila ka mga violasyon, no? Number 1 to sunod si kay Ma'am Valenzuela nang ilablang mortality pit ining buho blabudan nga kung may mga patay manok da lubong dan naboy dapat mahimo sila bag-o, no? Kay para ang disposal na safety bla kay kung may mga patay manok da bumudan kung ibutaw na sa open area ti lakawan ganiya natural, no? Dagit saan sing mga langaw ang pila ka mga leak sa ila sining mga window screen, no? Kag pila pa ka mga nakita dito nga may mga lapses nga mo dapat i-comply nila. Kasi no kay Ma'am Valenzuela nga until now hindi pa sila magka-operate dra, no? Kay bangod sining existing nga mando from the local city of Bago, local mensing Bago City nga temporaryo na stop ang ila sining operation. Pamatihan tabla bumuda ng aton. Bumudilis, yes? kapila na nagali may reklamo kag amo na ang kasami nga problema sa poultry farm ang langaw. Correct. Dawaya po masolusyonan na. Kung may solusyon, ano nga solusyon ginimo nila? Kasi kung subo niya nadula ang langaw kay tapos na sila harvest. yes, Why mas latod mag-load. Pero basi pagka pila kadlaw, kibot na lang kita may na-load naman daliwat. amo na kini bumuda ng problema kay during harvest time triple gid ang langaw, no? Oo. So as sambal mo nga basi mag-load sila gipasalig to ni Ma'am Valenzuela nga ngigbumontero namon kay hindi sila pwede maka-load subong until nga ma-comply ng mga requirements nga gin-require sila sa syudad sang Bago, no? Para makamla sa safety, no? Di na dugin nga langaw, di maglaptang langaw even during sa ila sining harvest time bombodan, no? Kung may langaw lang dito lang sa ila within vicinity dito magkadto sa mga lagyo katong mga panimalay, no? Maglabot to sa mga balay, no? Sa mga residente dapat kami sa palibot, Purok Mahirop, Purok Mahirop, kaga Purok Pag-asa. Bombo dan so sunod kay Ma'am Valenzuela ikuha nila ni regular nila nga monitor para malaan nila, no? Kung nag-operate niya kasi mabalaan man namon mga kung mag-operate sila kay mag-load sila sa piso di ginadigages tabangan barangay hall ang truck nga karga sing piso kung ma-load sila o mas nagyan dira niti mo balaan namon ma-monitor gid namon makita nila namon sa kapag time may mga payment dira nga maka-report ng samon, no? Protection niya hindi sila pwede, no? Kami ara sang order mismo
from the LGUs ng bago nga in hold anay ang ila operation until they ma-comply na ini mga requisitos, no, para butang sa maayo magimpangan nato sining mga pulo kay ti ba nato ba sa langaw. Number one, diri nga concern ang health, no, sa aton sining mga pulo kay ti kun tabalaan ako dito di na karon naghalalin to hapon. Tapos mapon mo sa pagkaon o sa mga gamit, bagay da sulod sa balay nga magamit man sa aton nga pungloy ti kung may mga kagaw dira masulod sa pungloy ti masing ko balatian amo nang ang concern nga dapat ma-minimize, no, kung hindi magibumbudan madula, no, 100% abi kay normal na magbukas na kuno sa ginapol ti mag-harvest ngagaw ra gina. Importante lang man ma-minimize, no? Kay last nilang harvest sa May 10, may pinakita dito ka Pungulo nila Surya nga siya itong digad ng harvest niya sa before siyang pagpunta sila terrible digid ng langaw, no? Previously do may langaw makuno po din digid tama gid, no? Kumparar na siyang nagigid laning last harvest nila nga terrible digid ka na damo siyang langaw, no, na naglabot na. Kay mumbudan sa area, duwa man lang sila kadagko ang mga poultry farm sa Bisaya, iya tunog po sa unhan, nga do last year pinaging pasiraman, no? Kay duwa sa comply ang business permit ng City of Bago, na wala na ito i-operate, kaya hapon katuan natin dito, why dito i-operate, no? Ngati, sila na lang i-operate, kadako nga farm, nga manukan, ngati, why naman guro ibang tudlo, di nga pumuluyo, pati da sa ila farm, no? Before pa man sila nag-last harvest nasa ligad yan nga May 15 Bombo Daniel, no? Definitely hindi na nila marason nga why na sila manok hindi naghalin sila ang langaw kay ang langaw gani why na da kay why naman sa mga manok ang ginharvest kailang mapabilin pa ng langaw kay why naman da sila rason nga magpabilin kay why na sa mga manok di malupad sila palagi sa neighboring barangay, neighboring community. Correct. So punto dire kung magbalikid man sila, at least may mga safety measures nga patuman like sang pinaka mga required karon sa City of Bago. Pero definitely as of today, pamudan kay sila kabalik sa operation 5 until nga ma-comply na yung mga gina-request ila sa City of Bago, Bombo Daniel, no? So pamatian ta aton sinipag pakigangot sa kay Ma'am Lori Mil Valenzuela, no, ang sekretarya no sang Barangay Alyansa. 5 na may ara sir, may na-complain diri sa amon, may attach nga petition letter halin sa Purok Pag-asa kag Purok Mahirop. Okay, so saan ni nag-abot diri ang complaint sa barangay mo? Ang last ni namon nga nagabot di ang complaint is May 2, 2022. Tapos gin tagaan ni sa Galayon Action, gin report naman dito sa LGU sa Bago, sa city. Tapos pagka May 5, nagkanda kami inspection dito sa Makasa Poultry Farm. So, anong nakita nyo to pag-conduct sa... Oo, kaya dito, may nakita naman kami so far nga mga recommendations nila sa mga last time, nga mga violation, bala sir, may araman nga improvement nga ongoing, bala. Tapos may ara, pagid sila nga, may ara gid nga may mga langaw, gid sir. May langaw, gid. So, ano, damo gid o... Oo, damo man siya langaw. Okay. So, may ari rin siya, ma'am, may anong status sa buong sining farm? Ang advice dito sa amon nga halin man sa city, gin-advise sila nga mas uploading sila nay. Okay. Mas uploading tapos iyanhanan sila nga may ara nga technical conference bala sir between kay Mayor Guro or sa ila. Tapos amo pa na siyang ginahulat-hulat naman ang result kung ano nga halin sa kayo. Anong recommendation? Recommendation ngayon. Pero ang recommendation sa city suspended gid na yung ilang loading sa Until further notice. hindi sila ka-operate kung hindi nila ma-comply ang mga requirements na ginahatag sa ila. Like ano itong mga gina-require sa city? Ang parehas ang ilang nga mga mortality kit na bala sir, pero daw okay naman to siya. Tapos ang ilang nga bala sang water nga may daw gina-examine na siya. Na daw mo pa na siya ang ilang nga ginapa-comply sa ila, tapos daw may ara guro nga daw
may mga leak to nga sa ila balang do ginapa to. Do sa screen bala nila do may na nga maintenance nga makakuha ang langaw. Slot. Do kada mo man sa ila ginapa-comply sa ila do okay. Pero so far may mga development. May development, sir. Okay. Pwede na check man to mo. Saan ako ba nag-last inspection to, ma'am? Ang with sa LGU nga sa environment kag sa City Health May 5. Okay. May 5. Tapos ang last week May 17 with the province veterinary. Oo, nakaupod man ko doon kami dito. Naka-check man kami po, sir. So saan na pitch ang orders yung city nga daw temporary? May 5 niya ang may order from the city? Oo, pa-receive din nila sa amo na nano ko lang, sir. Order from, basta sini within this week. Hindi, May 5 kami na-conduct ko, sir mo. Okay. Pagka after 1 week, guro, ay doon nagpanaog sila sa ilang inspection report. Dalang ilang recommendation. Temporary sa operation na yun. Oo, nga recommendation nila sa... So previously, may mga complaint pag ina di ma'am, wala labot sila pinaka-latest? Oo, may nakabaton. Ang ayungon, doon naka-complain sila, pero direct sila sa city, sir. Nakalimutas na yan? Oo, do 2021. Direct sa city, bago sila nagpadala sa complaint? Oo. Tapos may man kami nga naghatag idealiter, halin kay Ma'am Cheryl Midrano, nga nag-complain man siya. So far, nag-conduct man kami to inspection. Taga-dire, sir? Okay. Nag-conduct man kami to inspection. Gipaupod man siya na namon. Inspection, gipaupod na siya naman dito sa Daduwa pa na sa una, ka-poultry farm. Previous years, may mga complaint na? Amo na siya, sir, ang sang iya to ka September na-receive na, oo. Bali, February 21 ning alin sa Ayungon. Sinilang na tuig. 22. Tapos sa September 1. Nagtandak ka. Oo. Halin ni siya, amo nang complain nga halin sa kay Cheryl Midrano. Complain na to, So, kung may mga complaint, hindi na aksyonan natin sa barangay city. Ginakater, ginanamon, sir. Tapos ginadayon ni Cap, ginapadangat dito sa city. So, paano mag-monitor ang barangay sa sining mga fan natin? So, para mo ning duwa, aning nakasa kay sa punta, to the isa? Oo, na-close na siya, sir. Ang sa punta? Oo. Ni po. Anong violations to yan? To ya, sir, ang ilang permit, business permit, compliance, though wala nila na-comply From the city? Okay. Business permit. So, lately lang mo nag-operate yan? Tisang lately, sila na lang operate, sila diyan na. Napanasing dito lang. Oo. Bumatang naman natin si Barangay Secretary Lore Mil ng Valenzuela sa Barangay Lian sa siyudad sa Bago. So, balon tanay, no? Isundot yung kung anong latest diri from the City of Bago, kung was nga maka-inspection sa liwat, kung na-complete na nila ang mga requirements. So muna, no? Time na balik sila operation po sila naton nga tubtub hindi nila yung makomplete ang mga requirements ng city, hindi gina sila na makaload, hindi gina sila makoperate sa ila sini nga manukan bumbodan. So depende na sa management. Pinato ka load ganito sa isa lang kapag-load daw 27,000. Oo, ang pinakanubo daw bumbodan nga ma-load nila sa isa ka building 20 to 25,000 mo. Ang sapya ka nitong building, ang third building to, pwede sila nikalod sa maximum nga 30,000 ka piso. Isipa bla mo dan, so kanumudamos na. Sa isa karo kadlaw plaksa ko nga itay na dang ibugaya kon magdulod ko na, mag 2 weeks old ng manok. No, kamudamo, bumudan, no. So muna nang hindi lang basta-basta, no. Bisan tod vent tunnel ini ang types ng poultry house, no, ng close bala, pati sinatag sa may mga leak guro, muna ko siyang ginadagsa man, no, siyang langaw bumudan sa muna sinatunti yang iyato yung opposite dong farm dira sa unan last year pati sira. So why na sing dapat pang tudlo, no, sining mga pagdagsa sang langaw, since first week, second week sining bulan,
no, kay pagka 15 tapos ladders harvest, so ang previous do nga mga inadlaw ya before 15 definitely didto gid ang langaw. Ate o, Alin bumudhan na dugukan gid sang langaw pag tapos na hawas man langaw kay way naman sila sang dugukan kay amo man lang tong manok. iyo kaway naman tinlo naman kay after sing harvest Kung ginasprihan mag-inspection ako ka mo. na tapos ng harvest, way ka na makita na nga madamo nga langaw. Way na kay way naman ite way naman manok mo. Siyempre way naman bombo dan no. Prote mo na ang balantayan kay ti iwas nga magbalik sila operation sa mo naman ang concern no sa pumuloy dira ang pagduging sa madamo nga langaw nga sinaton ti isa ka health hazard sa mga pulipot kami sa may purok pag-asa kaga purok mahirop no dahil sa may barangay Alianza siyudad sang Bago. Muna itong dugang update bumudan sining reklamo sang langaw dira iya sa may Macasa Farm o Macasa Poultry Farm sa nasabit nga barangay. Ini si Bumbo Dennis Rubica para sa mga bansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Ang report may kantanan mga kabayanan sa reklamo dira sa isa ka poultry farm sa Barangay Alianza, Bago City. Ti inagali may complaint man igin padangat niya sa barangay. No? Dapat sa aton nga mga kauturan sa mga nag-operate sa mga kaangay sa mga poultry farm, dapat nga siguruhon nyo gin naka-comply kamo sa mga requirements. Kag siya siguruhon nyo nga wala sang may mahulaan nga mga pumuluyo sa kung ano man tugakon niya nga baho dira o ini mga langaw nga nagadinagsa da. Ti kadugay na niyang mga pag-operate natin sa poultry, daway nyo pa may balaan kung paano ang treatment sina, kung paano ang pag-operate sa isa ka poultry, nga hindi natin mahulaan, hindi natin mahalitan ang aton nga mga kauturan nga naga-istar sa palibot. May aragani kung gisaan nga poultry farm nga waste nila, doon na lang nila ginapailig sa suba. Ti mayo bala na, ipiilig mo na sa suba da. Imo kamuya sang inyong bulutangan sang waste, hindi nga ipailig lang sa suba. Kada magpagwasa gani sa suba, busos ara man niya nga baho nga. 11 minutos banwa ang nabilin kabagadat kita sa tag ng alas 12. Magbalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa inya pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw? Gabinan sa ito ng pangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto, 7 minutos na biling kamaganagan kita sa tagnang alas 12. Samtang diri sa syudad sa Bacolod, may election protest pa yang gina-file kag gusto ipa-manual recount ang mga baluta. Ang kampo naman yan sa ato naman sa national scene, kampo ni Vice President Lini kag iban pa nga mga legal counsel sa mga presidential candidates, no objections na sa canvassing kag nag-waive naman sila mga kabiyanan sang appearance. Kag ginalauman nga labi pa nga mapadasig ang ginahimo nga canvassing sang joint session sang Kongreso matapos nga gimpasiguro sa mga legal counsels sa mga presidential candidates nga wala na sila sang objections pa. Wala na, pabayaan lang tapos ng eleksyon. Move on na, no? Ang wala lang niya makamove on ng pila ka mga supporters nga until now hala bira nga gyapon nga birada. Tama na. No nagdaog na gani, may napirdi naman. Napirdi na, may nagdaog naman ano pa yung sagad nato niya kabirada sila dira. Partikular na nga agaw pansin ko ng mga kabyanan ang deklarasyon sa plenaryo sa nga kamara sa nga kilala nga election lawyer nga si Attorney Romulo Macalintal kag abogado ni Vice President Lini Robredo nga wala naman sila sang pagpamalabag pa sa tanan nga mga certificates of canvass sa counting o kung sa certificate of canvass nga pag-isipon. Suno kay Macalintal, una nang nagpanawagan kay si Macalintal, ang lawyer ni Vice President Robredo, siya nagpanawagan naman si Vice President Robredo nga dapat batunon
ang desisyon sang mayoriya sa mga botante kung sino ang ilang ginbuto kag kung sino ang ilang ginpadaog. Ti aton nga respetuhon ti mo na nakadaan ang hambal nga vice presidente mo. No? Mangin ang mga appearance sa mga abogado sa iban pa nga mga karibal ni presumptive President Ferdinand Marcos Jr. ang nag-wave naman sa appearance sa joint congressional canvassing para mapadasig banwa ang proseso. Para sa ila, basta kuno nga ang tanan nga mga COCs authentic kag duly executed base sa kasuguan sa Section 20 sa Republic Act 7166, wala gid sang problema, no? Wala sang problema, hindi na pabudlayan pa, hindi na magsagad pa kita sang damo pa sang question, kahit ang nagdaog ang pierde, no? May sunod pa man nga eleksyon, kung liwat nga mag-inkwentruhanay, pero for now, para mapadasig ang proseso, kag wala niya sang kung ano pa nga mga kasablagan, amo na lang ni, no? Ang mga eleksyon, ang mga lawyers, ang tanan nga mga nagpadlagan na presidente, tinag-wave na sang ila siniya nga right nga mag-question sa joint o kung sa sa canvassing, mga kabiyanan, sang baluta, sang certificate of canvass. So amo ni ang maayo subong, no, kay nag-concede naman lang dayon. Diya sa siyudad sa Bacolod do ay pa kay kuan pa ni may mga malawig pa ni nga mga kumbati, mga kabiyanan, bangod sang gina-file nga election protest kag nagapaatiya ang kampo ni outgoing Mayor Bing Leonardia nga may ara sang dako nga pag may ara ko sa massive vote buying kag mga pag-dinayaay. Ti mayo pa ya siling ko gani, mayo pa ay ning sa nasyonal, mapalagan na presidente, kaya pagkatapos ya sang inisipay kag nakita na nga tuman kanako sang abansi sang kontra. Wala na dayon wala na dayon duro gamo, nag-concede naman niya dayon. Kung may ara gimada sa mga pag-dinayay nga naglunta dati, kung ikaw guro nga nagdaog kay nagpangdaya ka, ambot kung may ara ka man, malipay ka man ayan nga nagdaog ka, kag proud ka man ayan si Bukugilingon nga nagdaog ka, kay tungkol nga nagdaya ka. Sa kwan na sa konsensya na sa tagsa-tagsa, kag sa tagsapan ka mga kandidato. Basta ang importante natapos ng eleksyon, concede na ta, wala na sang damo pang wigit-wigit istorya, panghimuson ta na mga ginpang sablay naton nga mga itsura naton da sa panghigaron. Himuson ta ng tanan nga daw kaangay balang wala sang may natabo nga eleksyon, kay tapos na ang boxing. Kung sa mga boxing pa, tapos na ang boxing. Tiyan ta nagkaroon ka may na-knockdown, may na-knockout. Amo ginaya sa boxing gani, di mo man gani mapatod ko na ma-knockout man ang kontra mo kung hindi. Kung isa makasiling ka nga ang kontra, makasiling nga siya bakod diya, persado ni, kampiyon ni. Pero hindi mo yan mapatod kay tihampang na iya mo. Ang politika hampang man niya. Kampanya kita dira. Kung may arat diya nagpangdaya kag nag-workout na iya pagpangdaya, pasalamat siya, swerte siya kay nag-workout iya pagpangdaya, ang isa tiya ay mag-workout. Sige, magabalik kita mga kabiyanan, pagkaligad gilamang sang pila ka ba importante yung mga panumdum. Standby. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang make-up
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Balita. Sa atin pong international news, mga namatay sa pamamaril sa elementary school sa Texas, doon po sa Estados Unidos, pumalo na sa 21 at kinabibilangan niya na ng 19 na mga estudyante. Ang pinakahuling COC naman mula sa Lanao del Sur natanggap na ng COMELEC ayon yan sa NBOC. Certificate of Canvas mula naman sa Sulu at Mandaluyong nawawala raw. Good news naman, libreng sakay sa MRT3 pinalawig pa hanggang June 30, 65% na ang progress rate ng MRT7 project. Samantala itong kontrobersyal na si Attorney Trixie Cruz Angeles, tinanggap na umano ang alok na pamunuan itong PCOO. Military operation naman laban sa BIFF na planong mamomba sa Central Mindanao nagpapatuloy matapos ang pag-atake sa kanilang kuta ayon yan sa Armed Forces of the Philippines. Sa atin pong police report, pulis sa Western Visayas na nahuli sa drug buy-bust operation nagpositibo rin sa isinagawang drug test. Sa ating international news, ang North Korea nagpaputok ng 3 ballistic missiles ayon yan sa South Korea. At sa atin pong sports, balita itong mga NBA superstars na sina Giannis Antetokounmpo, Nikola Jokic, Luka Doncic, nanguna naman sa botohan sa All-NBA team. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buda. At ako naman si Bombo Gerald Biulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Iginit ngayon ni US President Joe Biden na itong kahalagahan ng common sense gun laws sa kanilang bansa. Anya, hindi lahat ng trahedya ay mapipigilan, ngunit ang mga batas na ito ay maring magkaroon ng positibong epekto. Ayon kay Biden, sawa at pagod na siya sa paulit-ulit na nangyayaring pamamaril sa kanilang bansa. Tinawag niyang isa pang massacre sa Estados Unidos ang mass shooting sa Robb Elementary School sa Uvalde sa Texas na ikinamatay ng 19 na bata at isang guro. Nanawagan ang Pangulo sa bansa na ipagdasal ang mga biktima at tumayo sa gun lobby. Sa pagtatapos ng kaganapan ngayon, nagtaka rin siya kung bakit laganap ang mass shooting sa Amerika. Dahil dito sinabi po ni Biden na oras na para gumana raw gumalaw at magkaroon ng aksyon na ito dulot ng sakit na ibinibigay nito para sa mga magulang at mamamayan sa Estados Unidos. Magugunitang umakyat na po sa 21 ang namatay at ito nga ay pagkatapos ng nangyaring pamamaril sa loob ng paaralan. Lumabas sa investigasyon na unang binaril po ng 18 years old na suspect na lalaki ang kanyang lola bago ito binaril namaril sa loob ng paaralan. Kabilang sa namatay itong naturang suspect. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni US President Joe Biden.
As a nation, we have to ask, when in God's name are we going to stand up to the gun lobby? When in God's name we do what we all know in our gut needs to be done? It's been 3,448 days, 10 years since I stood up at a high school in Connecticut, a grade school in Connecticut, where another gunman massacred 26 people, including 20 first graders at Sandy Hook Elementary School. Since then, there have been over 900 incidents of gunfires reported on school grounds. Marjorie Stoneman Douglas High School in Parkland, Florida. Santa Fe High School in Texas. Oxford High School in Michigan. The list goes on, and the list grows when it includes mass shootings at places like movie theaters, houses of worship, as we saw just 10 days ago at a grocery store in Buffalo, New York. I am sick and tired of it. We have to act. And don't tell me we can't have an impact on this carnage. I spent my career as a senator and a vice president working to pass common sense gun laws. We can and won't prevent every tragedy, but we know they work and have positive impact. When we passed the assault weapons ban, mass shootings went down. When the law expired, mass shootings tripled. Yan po ang presidente ng Estados Unidos, si President Joe Biden. At sa mga oras na ito ating alamin, dahil may mga certificate of canvass mula Sulu at Mandaluyong, abay nawawala. May detalye si Bombo Dennis Hamito. Bahagyang nagkaroon ng antala, Bombo Jane, Balikan natin mamaya ang linya ni Bombo Dennis dyan pa rin sa Kamara sa nagpapatuloy na ito nga pag-canvass ng boto nitong para sa presidente at sa vice presidential race dyan po sa House of Representatives, sapagkat kagabi ay itinigil itong bilangan matapos mayroon din aberya dito pa rin sa nagaganap na bilangan dyan. Balikan natin si Bombo Dennis Samito. Bombo Jane, hindi mahanap doon sa loob mismo ng ballot box ang mga certificate of canvass galing sa Sulu at Mandaluyong. Ito ay umani nga ng negatibong reaksyon mula sa canvassing board, partikular na kay Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, dahil panibagong abala na naman ang naturang pangyayari. Una nga rito ay nagkaroon na rin ng delay nitong nakalipas na araw matapos nga ang hindi rin matagpuan na kopya ng mga certificate of canvass galing naman sa ilang lugar doon sa Caraga region. Pero sa kasalukuyan, nagpapatuloy na uli ang canvassing process at pumapalo na nga sa mahigit 100 yung certificate of canvass na nahimay at sa tingin natin nga kanina, Bombo Gerald, ay makukumpleto ito hanggang mamayang hapon. At posible nga late afternoon ay maaaring mangyari na yung proclamation para dito sa susunod na presidente at vice presidente. Kanina may mensahe rin si House Majority Floor Leader Martin Romualdez ukol naman dito sa mga hakbang na kanilang ginagawa pa rin dito sa batasan. Kaugnyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni House Majority Floor Leader Martin Romualdez. During yesterday's proceedings, we heard manifestations from the legal counsels of presidential candidates Bongbong Marcos, Leni Robredo, and Isko Moreno, and the legal counsel of vice presidential candidate Kiko Pangilinan, who all interposed no objection to the inclusion in the canvass of all COCs for president and vice president. These manifestations were very well taken by the Joint Committee as they reflect the highest level of confidence on the conduct and results of the 2022 national elections. As of 11:03 p.m. last night, the Joint Committee has successfully canvassed 105 out of the total of 173 COCs
or 60.69% of the total of the COCs. The Joint Committee has determined the authenticity and due execution of these COCs with special and notable observations on 3 COCs coming from the provinces of Surigao del Sur, Pampanga, and Sultan Kudarat. The Joint Committee immediately summoned the Board of Canvassers of these provinces, and through video conference, the respective provincial election supervisors were put under oath. Bombo Dennis. Bahagi ng pahayag nitong si Congressman Martin Romualdez na siyang tumatayong majority leader ng Kamara de Representantes. At inaasahan, Bombo Gerald, na magiging smooth sailing na itong iba pang mga certificate of canvass at kung may mga kahalintulad na pangyayari ay agad nila itong kukontakin yung mga election officer upang pagpaliwanagin hinggil pa rin doon sa naturang mga pangyayari kung saan may ilang dokumento na hindi matagpuan sa loob ng ballot boxes na nakarating dito sa Kamara, Bombo Gerald. Sa kabila niyan, Bombo Dennis, wala bang pagkaantala, walang delay dito sa proclamation mamayang hapon na itinakda late afternoon yung sinasabi, Bombo Dennis, sa kabila ng mga aberya na yan, kagabi nagkaroon at kanina lang ay meron na naman ulit, Bombo Dennis? Well, yan yung titingnan natin kung masusundan pa yan. Siguro kung may mga panibagong kaso ay magbubunsod yan ng bahagyang pagkaantala. Pero kahit naman gabi, abutin daw ng gabi, pwede pa rin naman silang magproklama. Anyway, naabisuhan na si Presumptive President Bongbong Marcos at ganun din si Presumptive Vice President Inday Sara Duterte Carpio para dito sa personal nilang pagdalo. At kung sakasakali nga, sabi naman ni Senate President Vicente Tito Soto III, agad nilang isasalang sa podium para sagawa na nung kinakailangan at may taas ang kamay nung mga nanalong kandidato na itong mga frontrunners nga dito sa katatapos na eleksyon. So at least matapos na ito. Kumbaga release na sa kanilang kamay ang bola at balik na kung ano pa mga hakbang ang kinakailangan gawin ng Commission on Elections, Bombo Gerald. May paabiso ba kung anong oras pupunta itong Presumptive President at Vice President dyan, Bombo Dennis? At kumusta yung seguridad ngayon dyan dahil ang ipoproklama dyan dalawang pinakamataas na posisyon dito pa rin sa Pilipinas, Bombo Dennis? Well, kanina may mga patikim na, may mga kilos protesta na tayo nakita bago pa man tayo nakarating dito sa Batasan Complex. May mga hinarang na nga yung mga pulis. So, few kilometers away mula dito sa ating kinalalagyan, may mga nakadeploy ng tauhan ng Philippine National Police, yung anti-riot police. At meron ding mga standby force na andyan sa may area na malapit sa Sandigan Bayan. Meron din dito sa may tapat na presinto ng pulisya dito sa Quezon City. So kalat-kalat yung grupo-grupo ng mga pulis para matiyak na walang makakarating dito ng mga posibleng manggulo kung sakasakali man. Para sa proseso, tuloy-tuloy pa rin, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Mula dito sa Kamara, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Kaugnay ng halalan nga, tiniyak ngayon ng Commission on Elections na tuloy-tuloy itong kanilang pag-asikaso dito sa pagpaproseso sa karagdagang honoraria para sa mga poll workers noong May 9 elections. Ayon po kay COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco, partikular na mabibigyan ng karagdagang 2,000 pesos na honoraria ay ang mga poll workers na nagtrabaho pagkatapos ng alas 7 ng gabi noong Mayo 9 dahil sa mga naranasang aberya sa halalan. Una rito nga, hiniling na ng COMELEC sa mga poll workers na kunin na itong kanilang mga honoraria sa mga election officers. Sinabi ni COMELEC Deputy Executive Director for Operations Chopisto Elnas kapag mayroon daw oras ang mga gurong nagsilbi sa halalan ay pwede na nilang kunin yung mga yan sa Office of Election Officer o OES. Una rito, sinabi ni Elnas na 10% pa yung hindi nakakakuha ng mga electoral board nitong kanilang mga honoraria sa poll body. Sa ilalim kasi ng saligang batas, mayroong 15 days na itong COMELEC para maibigay ang mga honoraria ng mga poll workers. Samantala, sinabi naman ni Elnas na yung 2,000 pesos na karagdagang bayad nga sa inaprubahan ng komisyon ay hindi yan kasama doon sa mga kumuha na ng kanilang mga honoraria.
Sa nakarang halalan na nasa kabuang 647,812 itong teaching at non-teaching personnel mula sa Department of Education ang nagsilbi pa rin sa halalan. Sa ilalim naman ng COMELEC Resolution number 10727, ang mga election board chairpersons ay dapat makatanggap ng 7,000 pesos. Ang mga members 6,000 pesos, habang ang DepEd supervisor official 5,000 pesos at ang support staff mayroon dapat matanggap na 3,000 pesos. Samantala, kumustahin natin ngayon itong National Board of Canvassers naman dyan sa Pasay City dahil kagabi ay natapos yung halalan doon sa Lanao del Sur. Nakarating na kaya yung mga Certificate of Canvass dyan pa rin sa COMELEC Headquarters. At nandoon si Bombo Marlene Pajeros. Yes, sa Bombo Geraldo, Bombo J, natanggap na nga ng National Board of Canvassers yung mga Certificate of Canvass na nagmula doon sa isinagawang special elections na sa lalawigan ng Lanao del Sur. At ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, naging matagumpay ang isinagawang special elections sa nasabing lugar at gayon din ang transmission ng ika-173 at pinakahuling Certificate of Canvass na natanggap ng komisyon na nagisilbi ng mga National Board of Canvassers. Kanina yan mga alas 4 o 4:16 a.m. Samantala, Bombo Gerald, Bombo Jane, una rito ay sinabi naman ni COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco na sa ngayon ay tinatarget ng komisyon na isagawa ang proklamasyon ng mga nanalong party list bukas, Mayo 26 o sa darating na Mayo 27 sa Biyernes. Ito ay dahil nga sa bukod na kagabi, mga 7 p.m. kagabi, natanggap o natapos yung ginawang special election sa Tubaran, ay may mga proseso rin na kinakailangang sundin yung mga kinaukulan para malaman kung ano yung kabuuang bilang na nakuha mula doon sa special election sa nasabing mga lugar. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi ng paliwanag ni COMELEC Acting Spokesperson na John Rex Laudianco. Be more accurate about it, we're looking at either May 26 or May 27 for the proclamation. Kasi tandaan nyo po, nabanggit na po ni Director Elnas, mamaya pa pong 7 p.m. matatapos ang special election sa Tubaran. And the results from these precincts would have to be transmitted and canvassed by the Municipal Board of Canvassers of Tubaran. Akit po yan doon. And the Certificate of Canvass, including those other precincts po na nauna nang nakapag-transmit, will be canvassed and ultimately transmitted by the MDOC Tubaran to the Provincial Board of Canvassers of Lanao del Sur. So meron po talagang time frame tayong inaasahan. And we expect at the best and most optimistic po na instance, baka bukas natin ma-receive yung sa PBOC Lanao del Sur, yung Certificate of Canvass nila. Di ba po? May transmission may transmission talaga at may canvassing. Tandaan nyo po, yung canvassing, mag-generate sila ng certificates of canvass which we will be canvassing dito sa national boards. Yan yung bahagi ng paliwanagan ni COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco, Bombo Gerald, Bombo Jane. Bombo Mars, dahil yan na lamang yung hinihintay na COC galing dyan sa Lanao del Sur. So nakarating na dyan, kailan matatapos, so anong oras matatapos ngayong araw kaya itong canvassing ng COC mula doon sa naturang lugar, Bombo Marlene? Sa ngayon, Bombo Gerald, yung bilangan ay hindi pa natin malalaman. Pero sa tinatarget na matapusin ito ngayong araw para kung sakali na matapos ito bukas o sa Friday nga ay gaganapin yung proklamasyon naman. Pero ito, Bombo Gerald, meron pa kasing gagawin na mga computations yan, yung National Board of Canvassers para malaman kung ano yung magiging resulta nung naganap na election nga, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bombo Mars. Live para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, patuloy yung paghihintay ng Commission on Elections dito sa pagdedeklara ng Kongreso para sa vacancy, yung babakantehing pwesto po ni Cavite Congressman Crispin Boying Remulla. Ito ngang sinabi ng COMELEC na si Commissioner George Garcia na dalawang option itong nakikita nila para mapunana
ang maiiwang congressional seat ni Remulla kasunod ng pagtanggap nito yung alok na maging susunod na Department of Justice Secretary sa ilalim ng administrasyon ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito'y sinabi ni Garcia na itong pagsasagawa ng special election subalit mangangailangan pa raw ng batas. Ukol naman dito, pwede rin naman sa kabilang banda na magtalaga raw itong Speaker of the House ng caretaker sa distrito na pwedeng aktuhan ng isang congressman mula sa kalapit na distrito o di kaya naman ay nasa discretion na mismo ng House Speaker kung sino ang ilalagay na caretaker. Ano man sa dalawang opsyon na mapagpapasyahan po ng Kongreso ay yun pa rin daw yung nakahandang kanilang gawin. Samantala po mayroong extension, extend na naman po yung libreng sakay dito sa MRT3. Magandang balita po ito at nasa linya si Bombo Annalise Soberano. Good news para sa mga mananakay dahil extended ang libreng sakay ng MRT3 hanggang sa June 30, 2022, ang araw na siyang pagbaba din sa pwesto ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ito na ang ikatlong sunod-sunod na buwan na ipinatupad ang libreng sakay na unang inilunsad doong March 28, 2022. Ang free ride program ay bukas sa mga pasaherong sasakay ng MRT3. Ang kanilang operating hours ay magmula sa alas 4 o 4:40 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Sa kabilang dako, inanunsyo naman ng Department of Transportation Undersecretary for Railways Timothy John Batan na nasa 65% na ang progress rate ngayon ng Metro Rail Transit Line 7 project. Ayon kay Yusek Batan, sa oras na matapos ang proyekto, ang kasalukuyang 2 oras na biyahe mula sa San Jose del Monte, Bulacan at North Avenue sa Quezon City ay aabot na lamang sa 34 minutes. Inaasahan din na higit sa 300,000 pasahero ang masaserbisyohan nito kada araw at may kapasidad itong magsakay ng higit 800,000 na mga pasahero kada araw. Pakinggan natin si Yusek Timothy John Batan. Progress rate para sa MRT7. Kung maaalala natin na nag-umpisa na ng delivery ng mga tren para dito at pinasinayaan nga ni Pangulong Rodrigo Duterte ang ating unang 18 train cars or unang 6 na train sets noong Disyembre 2021. Ang San Miguel Corporation, ang target natin na partial operations para dito sa MRT7 ay itong Disyembre ng 2022 at full operation kung parating na 2023. Samantala, tuloy-tuloy din ang pag-arangkada sa bilis na 60 kph ng lahat ng mga train ngayon sa MRT3 upang makapaghatid ng mabilis at komportableng biyahe sa mga pasahero. Matatandaan na ibalik na sa 60 kph ang bilis ng mga tren mula noong December 2020 na bunga ito ng tagumpay na rehabilitasyon ng mainline rails ng linya. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Abangan po mamaya mayroong military operation laban pa rin sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters na planong mamombra sa Central Mindanao. Nagpapatuloy matapos itong pag-atake sa kanilang kuta. Ayon po yan sa AFP. At sa ating sports balita, itong Mavericks na pigilang masweep or mawalis po yung Golden State Warriors sa serye po sa Western Conference Finals matapos na makaisa rin ng panalo itong Mavericks sa Game 4 sa score na 119-109. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Napili para pamunuan ng Presidential Communications Operations Office si radio commentator at pro-Duterte blogger na si Trixie Cruz Angeles. Ito ang inahayag sa kampo ni incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang pangunahing gawain ni Cruz Angeles ay ang pangasiwaan ang mga operasyon ng PCOO na kinabibilangan ng pagsasagawa ng regular na press briefing sa mga media practitioners na nagko-cover sa mga aktibidad ng Malacanang. Si Cruz Angeles na isang social media strategist sa PCOO mula July 2017 hanggang 2018 sa panahon ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte ay tinanggap naman ang alok na maging press secretary. Kung maalala, noong unang bahagi ng 2000 nagtrabaho si Cruz Angeles sa ilang mga ahensyang kasangkot sa heritage and cultural conservation. Nagtrabaho rin siya bilang tagapagsalita ng Integrated Bar of the Philippines at legal counsel para sa mga individual na sangkot sa mga kontrobersyal na kaso. Kabilang sa mga kliyenteng kanyang kinatawan ay ang itiniwalag na ministro ng Iglesia ni Cristo na si Luel Menorca II at dating pugante na naging Customs Commissioner na si Nicanor Faeldon. Noong 2016, sinuspinde ng Korte Suprema si Cruz Angeles mula sa pagsasanay ng batas sa loob ng 3 taon. Sinabi ng Korte Suprema na nilabag niya at ng kapwa-abogadong si Willie Paler ang mga sapi sa Code of Conduct ng abogado laban yan sa mga hindi tapat na gawain, pagpapabaya sa mga legal na bagay na ipinagkatiwala sa kanila at pananagutan para sa pera ng kliyente. Naging radio show host at prominenteng blogger din ito kung saan sinusuportahan niya ang administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Oras sa alas 12:25 na po ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Mayroong military operation daw laban sa BIFF doon pa rin sa Central Mindanao. May report ang Bombo Radio Coronadal. Nagpapatuloy sa ngayon ang pagtugis ng mga sundalo sa mga kasapi ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF matapos ang pagsasagawa ng airstrike sa kuta ng mga ito sa datos sa Libo, Maguindanao na resulta sa pagkamatay ng isa at pagkasugat ng 5 iba pa. Ito ang inahayag ni Colonel Oyel Pangcog, Commander ng 601st Brigade Philippine Army sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Pangcog, ang pagkapatay kay Saddam sa landag at pagkasugat ng 5 pang kasamahan nito na kinalang sina Samsudin Muntaz, Sanggid, Bento at Salik ay malaking dagok sa grupo ng mga terorista. Ngunit ayon kay Colonel Pangcog, magpapatuloy ang pagtugis sa mga ito dahil hindi rin tumitigil ang mga terorista sa pagsasagawa ng karahasan sa Mindanao, lalo na ang mga tauhan ni na BIFF Commander Kagi Karyalan at Abu Turaife na pag-alaman na si Kagi Karyalan at Abu Turaife ay may kinakaharap na iba't ibang mga kaso sa korte at hindi bababa sa 30 na mga kasong kriminal bawat isa. Matatandaan na isinagawa ang military operation sa lugar dahil sa ulat rin ng mga residente na nagbabalak umano ang miyembro ng mga Bangsamoro Islamic Freedom Fighters na magsagawa ng panibagong pamumomba sa Maguindanao at sa Central Mindanao. Ang BIFF, lokal na bersyon ng Islamic State of Syria and Iraq o ISIS, ay responsable sa mga serye na madugong pambobomba sa rehiyon mula pa noong 2014. Sa ngayon, ang area ng 601st Brigade na may sako kung saan nangyari ang ating operation kahapon ay nagiging normal na siya. No? So ako ay nagpapasalamat sa lahat ng mga tumulong sa atin, sa ating mga local government units at sa mga lahat ng mga tao na patuloy na tinatanggap ang ating mga kasundaluhan, ang ating Philippine Army na kinukupkup nila sa kanilang mga komunidad. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas at Consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basa Radio. Bombo! Bombo Police Report! May Ronda Police sa Western Visayas nahuli sa drug buy-bust operation. Nagpositibo rin sa isinagawang drug test at may report ang Bombo Radio Iloilo. Nagpositibo sa drug test ang pulis sa Western Visayas na nahuli sa drug buy-bust operation ng Regional Police Drug Enforcement Unit o RPDEU-6 sa Barangay North Fundidor Molo, Iloilo City. Ito ay si Police Staff Sergeant Igmedio Cristobal Jr., 40 anyos, residente ng Barangay Reyes La Paz, Iloilo City at assigned sa Regional Police Holding and Accounting Unit Region 6. Sa nasabing operasyon, nakuha sa pulis ang kabuang 11 na sachet ng shabu. Umaabot naman sa
sa 374,000 pesos na halaga ng iligal na droga ang nakumpiska sa pulis. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na nagpositibo sa methamphetamine ang rin sample ng pulis sa laboratory examination. Sa ngayon, nakakulong si Cristobal sa Molo Police Station at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nag-positive po si Police Staff Sergeant Igmedio L. Cristobal Jr. sa methamphetamine. Yan po ang resulta ng ating examination na kinandak po ng Regional Forensic Unit 6 po natin. Nasa custodial facility po siya ng Iloilo City Police Station 4 after nung na-file na ng Regional Police Drug Enforcement Unit yung case kontra sa kanya. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Echanova Lusada. Para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Kinumpirma ng Seoul's military na nagpaputok ang North Korea ng 3 ballistic missiles patungo sa Sea of Japan. Ito ay isang araw lamang matapos tapusin ni US President Joe Biden ang kanyang unang pagbisita sa Asia bilang pinuno ng Amerika. Sinabi ng Joint Chief of Staff ng South Korea sa isang payag na natukoy nito ang pagpaputok ng mga ballistic missiles na inilunsad mula sa lugar ng sunan. Nagbabala naman ang Coast Guard ng Japan tungkol sa isang posibleng ballistic missile naman na paglulunsad mula sa North Korea na nagsasabi sa mga sasakyang pandagat na lumayo sa mga mahulog na bagay sa tubig. Sinabi ng Japan Prime Minister na si Fumio Kishida sa mga mamamahayag na sinusubukan ng Tokyo na kumpirmahin ang impormasyon tungkol sa nasabing paglulunsad. Ang bagong Pangulo ng South Korea na si Yoon Suk-yeol ay mangangasiwa sa isang pulong ng National Security Council upang talakayin ang mga paglulunsad. Si Yoon na nanumpa noong mas maaga pa sa buwang ito ay nangakong magiging mahigpit sa Pyongyang pagkatapos ng 5 taon ng nabigong diplomasya. Bombo Sports News. Inanunsyo ngayon ng NBA itong mga nanalong players na napili sa kanilang prestigyosong All-NBA team. Kabilang sa natatanging napabilang ay sina Denver Nuggets center Nikola Jokic, itong Milwaukee Bucks forward na si Giannis Antetokounmpo, itong Dallas guard na si Luka Doncic, Boston Celtics forward na si Jason Tatum, maging itong Phoenix Suns guard na si Devin Booker, itong MVP runner-up na si Philadelphia 76ers center na si Joel Embiid ay nagpunta naman sa second team bilang center. Batay sa lumabas na botohan, si Antetokounmpo ang tanging unanimous sa selection at unang player na sa nakalipas na 50 years na naging unanimous sa selection sa All-NBA First Team sa 4 na magkakasunod na season. Lumalabas naman sa record ng liga na ngayon lamang nangyari na ang napili sa first team player ay mas bata na sa edad na 27 years old pababa. Huling nangyari ito noong taong 1954. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan nakabuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Sa international news, mga namatay sa pamamaril sa elementary school sa Texas. Pumalo na po sa 21 na kinabibilangan ng 19 na mga estudyante. Pinakahuling COC naman mula sa Lanao del Sur natanggap na ng COMELEC ayon yan sa MBOC. Certificate of Canvas mula sa Sulu at Mandaluyong nawawala naman. Libreng sakay sa MRT3, pinalawig pa hanggang June 30. 65% na ang progress rate naman ng MRT7 project. Itong kontrobersyal na si Attorney Trixie Cruz Angeles, tinanggap na raw ang alok na pamunuan itong PCOO. Military operation laban sa BIFF na planong mamomba sa Central Mindanao nagpapatuloy matapos ang pag-atake sa kanilang kuta, ayon yan sa Armed Forces of the Philippines. Sa ating police report, ang pulis sa Western Visayas na nahuli sa drug buy-bust operation nagpositibo rin sa isinagawang drug test. At sa ating international news, ang North Korea nagpaputok ng 3 ballistic missile ayon yan sa South Korea.
At sa ating sports balita, NBA superstars na sila Giannis Antetokounmpo, Nikola Jokic at Luka Doncic ay nanguna sa botohan sa All-NBA team. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Pabalik mga kaibigan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan, Bumbuhan ay Soto, 35 minutos na kiligan sa tag ng alas 12. Bago ninyo nabatian ang Bumbo News Center para sa ito ng Bumbo Network News. Sa aton nga pagbalik karon dugay-dugay banwa, maging kaupo nato si Dr. Ernel Tumimbang, ang aton nga Provincial Health Officer. Pag-istorya naton ang ining monkeypox nga sa din nagtugaman sa kakulba karon dito sa Europa. Bangod may aras ang local transmission sa sining sa isang virus diri sa aton sa Pilipinas kag probinsya sa Negros Occidental. Ano ang mga pagpanghanda nga ginahimo karon sa aton nga Provincial Health Office? Ibalo naton karon dugay-dugay pagaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdom, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
vegetables. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang Balik mga kabayanan, sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan, Bumbo Hanay Sauto, 42 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. Kaupo na natin subong si Dr. Ernel Tumimbang, ang aton nga Provincial Health Officer. Sa piya kalinya, Doc, mayong hapon. Hapon dan, kan sa pamati pa sa Bombo Radio. Oo, Doc, daw naghatugas ang alarma karon. Ilabi na dito sa Europe, nagpahayag to nga may aras ang local infection o kung local transmission sang monkeypox. No? Kag sa ila ganito naghambal sa daw ay man sang history nga may nakita sila nga may nag-travel from West Africa padulong sa ilang pungsod. Pero natingalas lang nga daw may aras ang infection sang monkeypox. No? So, diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, ano ang aton nga mga measures nga ginihimo subong para mapunggan aton ang pagsulod sang monkeypox virus sa probinsya, Doc? Well, ang number one na ginobrata, initially, an information campaign with regards nga kung anong status sang probinsya in regards sa monkeypox. As of now, ay pagidman sang monkeypox nga diri nakasulod sa aton. No, ang Department of Health gani nagpagwa naman gani isang statement nga there's no need to worry with regard sa monkeypox kay daw ay paman gid ni scientifically na proven kung on research pa man kung ano ni siya kadasig mag-infect daw kay parehas ni siya sang aton nga smallpox nga ano gani nga ang iya nga infectivity the viral ni siya man but as of now ay pagid sang threat nga gasulod sa Manila kag diri man sa aton sa Negros Occidental but just the same dan naka-set up naman ang aton monitoring sa any national news nga may tendency to be transmitted sa province of Negros Occidental. Hindi lang kay we take the information lightly but we again prepare and focus for monitoring
with regards sa entry sang any disease for that matter, most especially monkeypox. Gina-follow up tamaning status sa monkeypox. Okay. But ang national government will give us a cue kung hara na gidman sa aton ang monkeypox, then we need to, I think, focus more diligently sa monitoring sa monkeypox on entry diri sa province of Negros Occidental. Dok, amo ni siya ang monkeypox, amo ni ang ining nagabutoy-butoy gani nga kaangay man sa sulalob. The smallpox, yes. So bali ano ang sa base lang abi sa inyo lang abi available nga research subong ano kalala ini kay sa mga litrato abi nga na available nga nakuha namon base sa mga gin-forward sa amon nga mga litrato. Daw ka lalabla kayo ring mga may bata nga ang bilog niya nga lawas na tubuan niya sang butoy-butoy, guya, bibig, tanan do halos tanan nga parte sa lawas niya, Dok. Yes. Ang nakita ko nga mga retrato, this might indicate a severe disease na already. This one siguro ay ni siya makuts on the early stage of the disease, but during sang late na of stages sa diseases. So again, there are many factors that contribute sa severity ng diseases. One is ang imo nga status of cleanliness is one. Ang imo man status of nutrition is two. Ang immunity mo man is number three. So these are factors that may contribute in developing a severe disease. But just the same, ang early detection kang prevention sa disease of monkeypox or any disease for that matter is the key really of not getting into these silent symptoms early. Dapat ang detection ta. We are looking into the monkeypox every now and then and monitor sang status niya kay may threat man gid ni siya to infect mo. But as of now, there's no worry sa Negros Occidental. And again, we are receiving our cue or our information from the Regional Health Office and likewise from the releases of the National Office Department of Health on where are now we in regarding sa monkeypox. But just the same, it's a good information gina-share man sa Bombo Radio sa aton nga mga kasimanwa sa Negros so that they can be aware early. Para nga kuning kaso may haragid man ta threat, now they know how to take care of themselves. The same. Dan, siguro ang prevention is again is I think ang pag-do away sa persons identified with monkeypox, no? Then again, ang early detection is one, makadtugid ka mo sa inyo mga health personnel kay they are the one that can really diagnose or can introduce you to a medication that might alleviate some disease or prevent the severity of the diseases. Okay, sige. Kagina, Dok, ginambal ko gani nga dito sa Britanya may kahangawat to sila kay may ara sang local transmission nga wala man sang history nga may nag-abot sila dito nga infected sa monkeypox, no? So amo na kasi ko basi posible bla magtabo man sa aton diri nga matingalan lang kita nga may ara sa monkeypox nga daway man sang source daway man kita si may nakita nga ginhalinan. Sa imo na lang abi nga advice sa aton nga mga kulturan, ano ang dapat ngay muon? Halimbawa, ano ang posible nga mabatyagan sa isa ka tawo nga basi nga magsuspicious siya abi nga may amo na sili nga sa isa sang virus siya nga lawas agud to nga makakadto sa dayon sa pinakamalapit nga health office kag ma-informan na ikaw dira kag para nga matan-aw naton dayon kay ang early detection ang importante nimo. Yes, thank you Bobodan, no. The same ang aton system of reporting in place na siya. Ang aton referral system in place naman na siya. Ang aton gatekeepers, that means ang aton nga mga doctors and ang aton nurses, ang tanan nga health personnel down under sa aton LGUs, amo na siya ang refer sa aton hospitals. But
before going into hospitals, dapat ang aton nga pumuluyo should be aware nga they should go sa aton mga hospitals. When is the time that sa mga hospitals, sa aton nga mga health centers? When is the time that you should go sa inyo health centers? Well, ang pagkanto sa health centers, if makadevelop ka sang sign and symptoms, whatever sign and symptoms, nga that last for around 3 days. Kagway ga alibyo. So amo ni siya, don't wait nga ikaw masiling ka, basi monkeypox ni, basi dengue ni, basi COVID ni. Ang basi waay na siya sang kasiguruhan. It's better that when you feel sick and you have the sign and symptoms of fever, kag sign and symptoms of body malay, may sign and symptoms ka of rashes, then go directly to your municipal or city health office sa mga doctors nyo within your locality. Kay hindi na ni siya naton pagpadugayon pa. And they are the one who can really tell you kung what disease are you suffering. Remember, monkeypox man na siya, white threat subong. Definitely. Don't entertain monkeypox as of now, kay because white. But ang aton nga routine, ang aton dapat nga habit of visiting the city health or municipal health office when we feel ill, particularly with sign and symptoms of fever, body malay, or rashes, or got severe in matter of 2 or 3 days, you visit your health para at least sa early diagnosis and referral if need to be referred. Kay kung ma-manage mo lang sa aton nga munisipyo, kag syudad, they will be monitoring again your status and they are the one capable of referring you sa aton nga one hospital. No, I think amo lang dapat nga ubrahon ta. Don't worry about monkeypox. It's better nga ano ka mo sang Bombo Radio as of now, gina-inform ta kay because there is a threat. But subong way pa na sa Negros. Way pa man na I think sa Manila, kag way pa man na sa Iloilo and Cebu, kag sa adjacent nga provinces, way pa na sila. Okay. So don't worry about it. But ang aton habit of visiting our municipal and city health office for early detection of any form of diseases is dapat ang amo na obrahon ta once nga makabatsyag ta. Kag siguro ang aton gid nga proper hygiene siguro ang importante gid. Yes. Amo gid siya na. Oo. Kay daw ang transmission pag isinadi sa kung may close contact ka sa carrier mismo. Yes, sa carrier mismo. Galing kay why man sa reported nga carrier di sa aton. So ang importante nga maninlo lang kita sa aton nga kuan nga kalawasan kag kung may ara sang nabatsagan nga nagahilanat or palamuypoy lawas ta palanakit or ano man nga sintomas nga nagapakita hindi mayong kondisyon sa lawas ta, pa-check up kita dayon. Yes. Kay idan ang mga early sign and symptoms ng any viral or bacterial disease, kapalareos na sila mo. Amo gid ang initial nila may hilanat ka. No? May hara ang mga infection nga vector-borne nga may rashes ka, dengue. Remember, dengue tataad. Then may hara man nga rashes nga secondary to viral nga create rashes. May hara man measles is one nga may hara man mga sign and symptoms of that. So amo ni sila may ano ni sila mo ga overlap ang sign and symptoms. Amo gani kag hindi kita pwede maghumaom lang kay ang makasiguro na naya kun ano ang ibo ginabatyag ang doktor pagi sa patigal man sa pila ka mga laboratory test. Anyway, ang may na nga napreparahan ta lang ning monkeypox pero ang isa nga ginaatubang ginaton subong kay kumo nga daw nagtahaw na gid man ang COVID-19, amo naman ning dengue kay nagtigululan naman subong dok. Yes, ang COVID way pa matapos dad. Pero doon nagtahaw na. Not necessarily nga nagtahaw subong way ta cases. Okay. But we have a threat. Okay. We have a threat pagyapon sa COVID. Hindi ta na pagsiling nga nagtahaw na siya. But basi ko nagpawayway lang bla kagaway patatret because ang vaccination ta is Mayo. But kulang pa ta sa aton vaccination effort. Why ta lang tahaw galing kay now we are faced with the problem na nagdoble ang problema ta kay because ang aton nga dengue is gasaka.
Again, ang atong COVID ara pa, kinahanglan ma-vaccinate kita more para nga ang isa ka threat ma-eliminate ta. No? So amo na ang aton subong na kinaatubang sa province, and we are doing everything para ma-address ang dengue. At the same nga mapasaka ang aton vaccination sa province of Negros Occidental. Okay, so butsing ano na Dok nga apisar pa sang daw kadamo na sa nabakunahan, pero sa gyapon makasiling kita nga hindi pa sufficient enough nga mangin kampante kita nga hindi na kita ma-infect sang COVID. Yes, sakto na mo dan. Remember, may mga boosters pa ta. Oo. Kay tungod nga kadugay na sila nakakuha ta sang second dose of primary vaccine, mga pila na kabulan. So kinahanglan ma-first booster na ta. Kag may ara na ta gani second booster, but kinahanglan ma-first booster ta kay nga ang epekto sa aton nga duha ka primary nga bakuna gawin na magsiliko gawin, ang epekto ya sini madula na matamat. Ang antibodies ta manaog na kinahanglan i-boost ta nini. That's why terms ang booster is to boost your immunity again nga magsaka. Ti kung ang imo immunity why mo ma-boost kag nanaog na, may tendency ka nga ma-infect against ang imo nga COVID-19 kag base kung maka-experience ka sang severe disease pag ang imo nga immunity nag-wane na. Because why ka na sa antibodies to protect yourself. Okay, sige. So pa-intindihan tagid ang mga katawhan nga dapat gid kumplituhon ang booster, ang aton nga vaccination o kun nga vaccination naton, ang booster shots, no? Kag parang mangin gid lubos-lubos ang aton nga proteksyon. Sa sining pagsulod sa tig-ululan, Dok, nagtaas ang kaso sang dinggi ta sa probinsya? Well, remember nga every year may aragin man ta rainy season. Oo. Ang pamangkot da nga away siya magsaka sa 20 and 21. Nga 22 gid siya masaka kaya nga aton nga weather daw pala riyas ba lang for the 3 years. Well, ang aton nga trending dan is every 3 years mo. Okay. Sa dengue. The last time that we have an increase of dengue is 2019. And 3 years before that, for the past several decades, every 3 gasaka ang dengue. No, well, gadugang pagid na siya kay because ang weather ta subong is going na sa aton nga rainy season. But amo na gani nga once there is abundant of water, and there is abundant of stagnant water because of increased rains, may tendency the propagation of mosquitoes will increase. Particularly Albopictus kag Ejaptai. So amo na ang mga major causes. Number 1 is trending, and number 2 is again the presence of water because of the rainy seasons that we have. So amo na sa ang reasons why nga gasaka ang aton cases of dengue for this year 2022. So bali na daw nakakuha nyo na ginod, daw na master nyo ng pattern sang dengue, ba? Every 3 years. So bali subunggid ang year naman nga magataas ini. Ano aton nga preparation, Doc? Well, we have discussed this with Attorney Ray, ang aton provincial administrator, kay unhan gid man na siya. And nangatag man siya suggestions on what to do. Okay. And we started meeting our municipal and city health office yesterday for the purpose of updating sang status of dengue in each and every municipality sa Negros Occidental para nga makita man nila where they are now. And we have informed sa aton nga LGUs na hara na ta sa alert level. Subong nga gamboy ta sa May 24, that is why pa matapos ang year, sa first quarter pa lang ta, hara na ta sa alert level. That means every week ang aton cases gasaka. So what should we do? We should be proactive. Medyo late na tagani in 2 weeks time or 3 weeks time, or late na tayo na month.
kung kabalo na ta nga mananong saka siya, dapat may ara na ta proactive ano ganin siya na implementation. So again, we focus on preventive measures, looking for area where mosquito thrives, eliminating these areas, particularly stagnant waters. And again, i-start up ta lang atong dengue fast lane sa kada LGU. I-start na siya to implement. Then again, activate our dengue task force in each and every LGU if there is none. You better create a dengue task force to address the increase. This will be a whole year affair na. Don't wait nga uncontrollable na siya kay base kung kadamo na tas ang deaths. Subong we have 5 deaths na. And we don't want na mag-increase pa ang deaths ta because nga ang aton inaction with regards sa address sa pagsakal sa dengue. May ara kada sang data dok kung tiyang nambal mo buglang 5 na napatay sa mga pasyente subong infected sa dengue fever. Listadan sa where? Ang may listahan ka man dok kung pila ka bilog ang kaso gidya sa dengue magluwas to sang 5 ka mga nagkalamatay. Ang aton kaso subong sa dengue for the province as of May 24, 2022, comparing it sa the same period of last year, ending sa May 24, 2021, ang aton kaso ay compare ko for the reporting period of the same period January to May, may hara ta sa 2021 174 lang. Okay. Ang second, ang sa 2022 ta for the same period up to May 14, January 1 up to May 14, may hara ta 511. Okay. 174 kontra sa 511. Kadako gimano no. So mo gining siling mo galing every 3 years ga perti ka dako sang kaso. Kadang saka gid siya. Saka 193.68% ang increase ta. So makita mo nga ka-dramatic sa increase. Ara na ta sa alert level, hoping hindi pa siya magsaka going into an epidemic level. That's why we need to address this early. Hindi siya ka-wait. May harap at threat sa COVID, bakuna pa ta. But the same, pwede tani sila madungan man, no? Kaya mapabakuna ta. Again, we do our advocacy and looking for areas na stagnant waters where dengue might thrive. So, early detection ni siya ang aton sang areas for that. Amon siyang prevention ta, ginasiling taga 4S para nga ma-address tang in rise ng dengue. So, proactive ng aton mga LGUs na inform na sila and they have been doing this for the past several decades na Kabalo na ni sila. No, but if we can act fast and prevent that to increase for the second period, much better. Para at least ma-prevent ang deaths man bala. Amo nang gusto ko ma-prevent ang deaths nga secondary to dengue. Paano nyo ni Doc paano nyo ni atubangon ang tatlo ka mga ginatanaw naton nga threat sa aton ikayong lawas? Ang coronavirus ara pa sa gyapon may monkeypox kita kag dengue. Well, mambulubudlay siya dano. But because duwa ka disease entity ang ginatubang ta na may capacity to really be in epidemic proportion. Ang approaches ta is different. In terms sa COVID, kinahanglan makabakuna ta. That's why nga ang province during this time nag-initiate na sang provincial vaccination day sa month of June. Para nga subong pa lang hara pala ta sa first quarter nga ang dengue ta ginatanaw taman kang ginatutukan taman. I hope nga magsaka ang coverage sa vaccination so that we can do away sa problem sa COVID as early as this. Para nga kung masaka at ang aton vaccination,
we might address only one problem na lang ang atong dengue for the whole year. But it doesn't mean that we stop vaccinating. We will still continue kay may harapat ta booster doses to undergo. May harapat ta mga children nga we need to target sa COVID. But just the same pa sa kaon tagid ang atong vaccination, sige-sige ta na. By this June ang amon nga concerted effort sa provincial vaccination day as proposed by Attorney Ray and the governor. We're doing this with the support of the province, and we're asking likewise the support of the regional for anything that might help them, might help us. So amon ni siya nga amon nga ganano, gusto na ni namon kay makapoy na para sa health kag sa probinsya kag sa LGUs ang aton nga COVID. And for the last time tapuson ta na ni with the increase of vaccination sa aton nga pumuluyo. Okay. Sige, Dok, salamat gid si mong oras basi mayara ka panugyan sa aton nga mga pumuluyo. Well done sa Bombo Radio, man. Thank you sa gwapo nga gaangkor da. Thank you so much for this time. And I would like to thank all the municipal and city health officers. And of course, ang aton nga gobernador, ang aton administrador, kag all agency likewise ang province who has been proactive with regards sa address ang sa aton nga COVID for the past 3 years. And ang aton man again ang the same people who is again proactive in addressing sang dengue. Hoping that all our efforts will be going sa good output in addressing sang duwa. With God's help, we can do this, no? With the cooperation sa aton mga pumuluyo. Kaya ang key sini, both dengue and COVID, ang aton participation sa pumuluyo. No? Facilitators lang ta sa programs. But ang key gid is ang aton pumuluyo. So, thank you so much sa Bombo Radio. And sa gapamati sa Bombo Radio, keep up the good work and God bless and stay safe. Okay. Sige, salamat gid. Nabatian mga kaibigan si Dr. Ernel Tumimbang, ang aton nga Provincial Health Officer. May gina nga mismo sa aton nga Provincial Health Officer kita makabati sa mga panugyan, no, sa pag-counter naton. Sining ginapangatuban naton tatlo pa niya, ang coronavirus, way pa niya tapos ang COVID-19, ang monkeypox nga way man sang daw way pa man kuno kita sa problema pero maayo gid nga ma-remind kita sa pagpaninlo sa aton kaugalingon. No, kag ang ining dengue nga subong nagsaka naman ang kaso kag subong pagidya nga nagtigululan sa aton nga mga kauturan sa tagsa ka mga puluyan sa nagapamati subong. Kung may mga ara kamo sagwa sa inyo balay lang nga mga sulod ning pwede masudlan sa tubig nga nagakaya halimbawa mga mga kabo or balde or mga drum nga masudlan sa tubig sang ulan, iula nyo ginapirmi or pakulbon ninyo parang hindi na magstagnant ang tubig sa ulan kay amo ginang pinakaampay nga breedingan sang lamok nga may dala nga dengue. 9 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Banwa magabalik ang ini nga palatuntunan. Si Bombo Carla. Okay, sige, isunod na lang yung report ni Bombo Carla, may defensor sa piyag nga linya. Ining may kantanan sa report sa nga PNP Regional Office 6 o kag report sa nga PNP Negros Occidental Police Provincial Office sa sining isabong nga ginamonitor gilisubong sa pamunuan sang PNP ang ilaman nga hanay nga basi may mga miyembro sang PNP nga naga-involved sa isabong. Ti wala close na sa may na monitor. Ang na-involve lang sa drugsing, sa Iloilo to nadakpan to nga sa bypass operation, isa man ka police officer ang nangin suspitsado sa drug bypass operation. Wala labot sa sining monitoring nila sa posibleng involvement sa pila ka mga pulisan sa isabong. May drug testing pang ipatigayon sa NUPO o Negros Occidental Police Provincial Office. Kay sigurohon gid nga kinala ng mga kada isa
dapat ni isa ka pulis wala sing may makita dra nga nagagamit sa nga droga. Yari ang report, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombodan, susubong wala sa nga monitor ang katapos sa nga nopo Bombodan nga mga naga-engage sa isabong o kung illegal isabong imatawag na nga illegal gida Bombodan no kay tiging pauntat na ini nga online na sabong Bombodan so nang ano na ini no illegal na ini siya Bombodan so padang monitoring sa katapos ang kapulisan sa nopo sa mga naga-engage sa illegal isabong Bombodan. So far, susubong wala pa gid may namonitoran ang katapusang no po. At the same time, sa mga personnel man Bombodan, no, sang katapusang PNP o kon personnel sang no po, wala man ini sila sang na-monitor nga may pulis nga engage sa isabong Bombodan. Kiti naglingkad to bisan nga okay pa ining isabong ginapachekyar gid sa mga heads ng kapulisan na Bombodan nga kung mayara sa mga application na ila sini nga mga cellphone so dapat nga wala gid ini sila may na-installed nga online na sabong Bombodan so far wala ini sila may namonitoran subong nga pa-implementar na nga pagpauntat sini nga isabong so wala man sila may namonitoran nga may nag-engage nga kapulisan sa isabong Bombodan. So Bombodan pamatian nato na pakayagi kan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. As of this moment, wala man kita gakakita, especially focusing on our personnel sa PNP nga ga-engage in illegal sabong and we haven't received any reports also from the police station na reports about even civilians or aton locals who are engaging in isabong. As I mentioned earlier, wala man kita na monitor sa aton personnel na ga-engage. So amo na things like this, illegal sabong, it's not bringing any fortune sa aton table actually. The more we engage in that, the more man kita magpagwa sa aton kwarta and the worst that could happen especially to PNP personnel is they will be dismissed from the service just because they are engaged in illegal sabong. Bombodan, so mato nang pahayagi kan kay Police Lieutenant Abigail Donasco Bombodan regarding sa monitoring nila sa illegal isabong Bombodan. So Bombodan diri naman sa monitoring man sa katapos sa nopo sa mga kapulisan nga kung sino ang naga-engage sa illegal drugs Bombodan. So ongoing ang ila siniya nga ginapatigayon nga drug test Bombodan para at least nga malikawan ang pag-engage sa aton sini nga mga kapulisan sa illegal drugs Bombodan. So kay ti Bombodan na kung kaisa bisan ano pagikabantay base kung mayara pagid bala nga naga-engage gid bala Bombodan. So amo ning isa ka program sa katapos sa mga kapulisan ining ga-undergo ini sila sang surprise nga drug test Bombodan sa aton sini nga mga kapulisan. So far subong Bombodan ti wala pa ini sila may monitor nga mga pulis nga naga-engage sa illegal drugs Bombodan. Ti ako mag-engage ini sila ti panigurado nga pati ang lisensya ang ila pag ginakat ni ila sini nga pagserbisyo hindi na ini sila maka serbisyo sa pumuluyo bangod nga nakasala man ini sila Bombodan. So mapasakaan ini silang kaso. Kung gusto nila nga halitan ilang buwas damlag ti engage sila da. Yes, amo kita Bombodan ti useless ang ila sini nga pagbaka-baka sa pila ka tuig sa pagbaka-baka sang training Bombodan para makapasar nga mangin isa ka pulis. So mangin useless ini kung mag-engage ini sila sa illegal nga droga o kung maga-intra ini sila sa illegal nga droga Bombodan. So Bombodan na pamatian nato ng pahayagikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Guidance from our OIC ma'am as of this moment is we have things na ginamonitor na naton ma'am through our random drug testing kag ang aton mga targeted drug testing. So wala gid sila takas ma'am if ever they engage themselves in doing such things like involving themselves in illegal drugs. So there will be a lot of ways for them to be hunt down kag madakop gid sila ma'am. So instruction and guidance from our chief PNP OIC rather is to stop na doing this illegal drugs because ang baylo sina ma'am is ang ilang serbisyo. Once na mapamatud-an ma'am that you are engaged in illegal drugs kag mag-positive man ikaw sa drug test, the worst that could happen to you is ma-dismiss ka from the service and you will not be able to receive benefits kag wala ka mabaton man ma'am
miskin 1 peso. As of this moment, no, wala pa kita recorded. Ongoing man, ma'am, ang aton drug testing. Ongoing man as of this moment, actually, ma'am, may ara man. So, malalaman talaga, Ma'am Carla, no, if they will be engaging themselves into illegal drugs. Kay tanan man, ma'am, mag-undergo sang drug testing. Bangbadan, so mo ito na pahayagi kan kay Police Lieutenant Abigail Donasco, Bangbadan, ti ma-dismiss ni piso, wala gin may makuha, Bangbadan. Imagine mo na kung anong halit nga pagatugaon sa druga si mo kabuhi. Amo gin sakto gina Bangbadan, no, ti kuha ka na sa serbisyo, ma-dismiss ka na sa serbisyo, ti bisan pa siguro, Bangbadan, iban nga lubrahan kasi kung hindi ka na mapatol. Yes, Bangbadan. Atong nadakpan to ya sa drug by bus operation nga pulis sa Iloilo, tapos ginto siya. Kaya nag-positive yes. Sa drug test. Yes, sa Bambodan, no, ti atong nadakpan sa area sa Iloilo, ti ini sa Bambodan baka makapakatubang gini sa paglapas ang RA 9165 Bambodan. At the same time, dismiss gini ni siya sa serbisyo Bambodan kay tiging patigayunan gini siya sa by bus operation Bambodan. Okay, sige, salamat gid Bumbo Carla. Babada na mo yung nag-report, nagikan sa patrol, yun si Bumbo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla, may defensor, report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Nagdadulong siya sa oras, 16 minutos. Ang nakaligad sa tag na nga launa. Pagkabalik ang ini nga palatuntunan, pagkaligid gilabang sa pila ka importante nga mga panumdum. Standby! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga Pabalik na mga kabiyanan sa itong pag-alaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. 28 minutos na kiligan sa tag ng alauna. This time ko report di Bumbuan Sindol Sorilla. Samtang sa nasyonal ya Bumbuan, si Lini Robredo, si Isko Moreno, ang ibang pang mga presidential candidate, nag-concede na siya.
Hindi na kami mag-protest Mismo si Atty. Macalinta, lagamal siya, why naman di naman kami pasilabot sa inisipay sang canvas. Ang importante kung sino nagdaog, tiya mo na nagdaog mo na ginabuto sa mga pumuluyo. Tiwa niya problema. Pero di sa Bacolod may election protest kagin file. Si outgoing Mayor Vilio Bing Leonardia, ano ang mapayag sa kampo? Although nga sa aton nga Facebook page na sulat na ato man dito na post ang statement kagin pagwa ni incoming Mayor Albi Benitez, pero may pag isang statement diri ang spokesperson nga si Attorney Bong Dilag. Bumbuan, please come in. Bombodan, may paghahimuon man nga tikang no ang kampo ni Mayor-elect Albi Benitez, inaakon mabaton na nila ang official nga complaint abi sang kampo or ni Mayor Bing Leonardia bilang iyang electoral protest nga ginatawag Bombodan. Nga nibaluan naton gin-file ini sang tinalikdan iya nga Friday, May 20, ginhingagaw sa ikanapulo ka adlaw nga deadline kung ikaw iya kandidato nga luyag mo mag-file sang electoral protest. Kaya sunog gani Bombodan sa spokesperson ni Mayor-elect Albi Benitez nga si Attorney Bong Dilag, tun-ana sang ilang legal team if ever nga ara na no mahatagan sila sang kopya or kung ano ang ilaman nga paghahimuon nga tikang Bombodan. But as of this time, so amo na ang gina-reiterate abi sang kampo ni Mayor-elect Albi Benitez nga hambal niya kabalo ka, hambal niya budlay man batunon kung ano iya ang kamatuoran Bombodan. No, isa ina no gina-emphasize liwat ni Attorney Bong Dilag nga isa ina ka desperate move sang isa ka kandidato abi nga hindi magbaton sang iya sini nga kapyerdihan. Ang hambal dala ni Attorney Bong Dilag, hambal niya Bombodan, ang 171,000 more or less ka mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod ang nakahambal na, no, meaning ang ginbutar abi si Mayor-elect Albi Benitez. So dapat kung tani patunon na lang gid ini sa kampo ni Mayor Bing Leonardia or mismo ni Mayor Bing Bombodan. Apang ti ilaman ako no diretsyo kung hindi nila mabaton kag mag-file sila iya Bombodaniel sang sining ginatawag na electoral protest, no? So Bombodan sa dugang nga konfirmasyon kag pagpahayag pamatian nato ang Anton nga interview sa Bombo Radyo kay Attorney Bong Dilag. In futility, as we have emphasized, we deem it to be an exercise in futility, a baseless and frivolous complaint. Why? Because of the allegations, ang mga aligasyon nga there was a massive vote buying and a massive turnout of fake voters. Now, wala man sang documented or registered protest or objection sang ilang mga WhatsApp sa presinto, not we can recall of. And secondly, there was no evidence whatsoever, not an iota of evidence was presented na there was massive vote buying insofar as we are concerned sa ilan na protesta. So, it will not hold water. And even the COMELEC has affirmed its position that the election was orderly, clean, and honest election. Amoy na nga pagtanaw namon, daw wala na ini sa ang ginatungtungan nga solidong ground. No? For me, this is a question of acceptance of truth. The truth hurts. And daw himumugto sang nagatinga nga administrasyon nga ilisipon na lang ang inadlaw. Now, if this complaint is designed to maintain the relevance of the incumbent mayor insofar as the political conversation in Bacolod is concerned, then I don't believe that it will be effective. On the other hand, it will be useless and ineffective because, Bacolod is a small place. Everybody knows everybody. And at the end of the day, people will judge us, not by what we say, but by what we do. 171,983
1,000 votes. 171,983,000 votes. CAS gave Mayor Albi Benitez their mandate. Now, what more can you ask? It is an overwhelming and resounding affirmation for the call of change. The question now that confronts them is whether they believe that they were cheated or utterly repudiated. It's up to them to answer. Now, I pose this question also, assuming on the merits of the case, that the allegations are meritorious. Pamangkuton taman abi ang 4 ka upod nila nga nagdaog sa konsyal nga first 5 4 dira. Ano ang ila panindugan sa fake voters? Ano ang ila panindugan sa massive buying, including the vice mayor kay ila na. So pamangkuton nyo man abi sa media, anong panindugan nyo sina sa aligasyon nga may fake voters? And the people deserve to know. So that mabalansi man sa pumuluyo kay ginatinghuan naton nga sa aton pagtukod sa bag-o nga bakulod, hindi naton masarangan kung makitig ang aton panghuna-una. This is a challenge on our part to rise above political partisanship and take into account now the call for a united, let us be united rather than be divided. Kaya it is only on that basis where we can assure that we are going straight. We have no doubt that the people gave Mayor Albi Benitez the mandate, and he has promised us time and again, sa duwa lang kabagay, we will take back the city, tapos na, and we will turn the city around in 3 years. Now, let's hold our punches, let's help the new administration, and after 3 years, then you can pass judgment. We can pass judgment on whether the mayor have lived up to his promises, which, no doubt, being a very successful businessman and a very decent figure, mind you, in 3 years, in 9 years as a congressman, not one case of involving integrity has been filed against him, and nothing has been raised against him as the head of the Visayan Bloc for congressmen. This gives us enough faith in his brand of leadership. So now, attorney, may himuon ka mo nga any legal action or whatsoever, or you just wait for the result of this electoral protest? Well, of course, the moment we receive the copy of the complaint, firstly, we respect the democratic right of the incumbent mayor to avail of whatever legal remedies afforded to him by law. Kung ano man da ang ginahatag sa kasuguan siya, respetuhin nato na amo inang demokrasya. However, nonetheless, in answer to your question, in the event na mabato namon, then our legal panel will also take into account, will study it, and vigorously raise issues in the proper forum if it does need to be answered. Okay. So now, lastly, attorney, with this complaint or electoral protest na gin-file ni Mayor Bing, anong imo mahambal as a spokesperson of Mayor-elect Albi Benitez sa mga pumuluyo sa Bacolod? Sa ato pumuluyo, pinalangga naton nga pumuluyo sa Bacolod, iglabi na sa 171,983 nga sagrado nga buto nga mandok nga naghatag, hindi na kamo magsapak sang sina nga mga subilanon nga kung ano makapugong ina sa pagpungko ni Mayor Albi Benitez. Masyado kabakod kag kahugot ang inyo pamatbat. Respetuhon ina sang kasubuan, respetuhon ina sang nagakaigo nga dalangpan sa gobyerno, kag hindi na kamo magkahangawa nga makadala pa ini sang kasablagan o kung upang. Sanglit kita, nagdaog na, naproklamar na, amo nang pinakamaimportante, naproklamar na, and nothing can stop us from having a power shift, a peaceful transfer of power. Nga sabihin, makita naton ang liderato ni Mayor Albi Benitez sa kalabuton ng mga inadlaw. Bumbuan. Ti ano na proklamar na. Ti ano pa? Ang mapungko niya si incoming Mayor Albi Benitez, kung may protest na, may kaso man dati, kinamatarong na nilang mag-file. Ang pamangkot kung magdaog o kung hindi. Kung hindi magdaog, ti wala mahimo. Kung magdaog, san o madesisyonan ayhan basi tapos na ang termino. Yes, no? So, buta malon bombudan ati ano ginaya masige
ang mahimo no ang pagpungko kay by noontime of June 30 mabulos na iaabi ang bag-o nga administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez. No? So, Kaya Bongo naman Daniel, kay ginahikutan naman ang transition team daw kwa naman piho Hitso naman ilang ginaubrada daw Yes. naman guro sa vlog. oo, sige naman na ang ilang transition na team Bombodan no, sa karon no kay ti amo na samtang before ang noontime of June 30 dapat mahitso na ang dapat ma-plastar naman sang transition team kaya muna ang mga hilikotonan nila antes magpungko ang incoming Tumbuan? administration. Yes. Sa subong niya kung mapirdi ka sa eleksyon kag mag-akusar ka sang vote buying. Ti basi inabalang kabudlay bala pamatud-anaw kay pareho man sa hindi mo pamatud-an nga ikaw man nga nag-akusar nag-vote buying ka man. Oo. Oo. Sino So, walang abi amo na- ang wala nagakuanaw kay wala nagapamakar sang buto kung nagabayad abi nagapanagtag bisan sa ding lugar sa bilog nga Pilipinas nagakatabo na. That's why gani nga ang kasami dayon nga mabatian tayong istorya padako-dako sang duhol. Oo. May isa ganito ka nagdaog man nga kung way niya kuno mahingagaw sa par ang nga pilato ka butante daw mapirdi gid siya. Oo. So, amo na Bombodan. Amo na ginahambal. Amo na ginahambal nila nga. Sa pagsapar bumbuan. Bombodan? Anong busing anong sina nga may nangikay nasapar sa ano nga pagi naman? Ambot man gani Bombodan. Ako na nang ila nga pagi nga mga nasapar nga inha, no? Nasapar, nahingagaw. Oo. Ti may aran Nahingagaw. na siya ti kay gamay kay Birkwan kulang ang gin-deliver. Ano pa pirdi? Ti ang busing anong gali kun insakto ang gin-deliver nagdaog man. Ay na ano nga. Amo nang ginahambal iya Bombodan nga daw ngin na kabahin na nasang kultura sa Pilipinas yung mga akusasyon nga ina ang ginahambal nga yung mga binaklanay iya sa nga boto. Although tinagambal ang COMELEC ang makatapos ang kapulisan at iway mas lamay nakitaan Bombodana no during that time Hindi sa nagaliya sa election. kinasiling nga padako-dako buto. Padako-dako pundo. Kung mag-amo na ang istorya, way matay nagapasibangod, no? Kali kayo mga nagagulo ablang istorya nga siya nagperdi to siya kay gamay ang gin-deliver. Wala labot nga gamay ginkupitan pag nga may ara gimang delivery bumbuan. Amo na gani no mga pila iya sa mga akusasyon sa katuya nga mga kauturan Hindi no. mo pamatudan kay kurti ya pamatuod lang man ako may ara gid sa mabakon nga ebidensya ti daway man. Oo, correct no. Ang korte mangita gid na sang ebidensya no. Mm. So Bombo Daniel amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangaragad sa bombohanay sa udto. Kini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilla. Ti ini nga mga sugilano ni nagwa man ni sa palibot, hindi man guro naton makita ang aso kun wala sang kalayo. May nag-aso kay may kalayo, may nagabagada. Kag ang ining istorya nga kinamangay siya dumanika bantugon sang nagligan nga eleksyon. Siya ti nakamangan nga muda. Tagpila tong kinamangay ito. Ang kwanda yun ang ginambal dayon ang tinaga nga pila mo. Siya pila to ang kinamangay to. May pilang daho sa imo to. Subot siya doon na kwan gid ay padamo-damo. Kay kung damo imo maduhol, damo man imo nga buto. Ay, oo. Sige lang, maayo na kun ang nagduhol to nako nga nagdaog. Maayo man ang iyang performance, no? Kay makasintati, way man ta maginulsol nga nagbaton ta sa kwarta na padaog tani nga ini nga kandidato kay maayo man ang iyang serbisyo. Pero kung magpalsong serbisyo ti amo ginasiling nga way na ta sang dapat masulon kundi ang aton kaugalingon. 43 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Kung kaysa makasiling kita mga kabayan sa isa ka politiko nga mag-akusar sang massive vote buying, daw makasiling man kita nga ti dinang imo yang moral ascendancy nga mag-akusar ka sang vote buying kay basi ikaw gani involved man sa vote buying.
Danay kita buwas sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan,
ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit. Kaminutos ang nakalipas sa takna launa sa hapon mga kabombo. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Maayong hapon sa aton sinigang mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton sinigang suki sa mga nakatunin na. Sa aton sinigang sigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa mga radyo. Hello, hello, hello and good afternoon sa mga suki na naton dira ayho, sa mga nagalantaw na dira karon sa aton sa Facebook Live. Hello and good afternoon. Sa malabutan sa aton sa paguragwag at the same time. Wala labon sa Facebook, mayra kita sa YouTube channel sang DYWB Bombo Radio Bacolod. No, kung wala dira Facebook, kadto kamo sa YouTube channel sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Kung wala YouTube, kadto kamo sa Facebook, no, sa sa Facebook Live sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Okay? Kag syempre pa sa aton siniyang traditional way of enjoying our programs. Of course, ara gid ang aton siniyang radyo. Aton siniyang radyo nga pwede gid madaladala sa bisan diin. Ang radyo naton diriya nga ginapanghatag, ginapang baylo, ang radyo nga normal nga pwede gid maliso, no? Ang kun maghambal kita sa nga normal nga radyo ya, ang radyo ya amo na siya yang radyo nga pwede maliso mo, no? Normal ina nga klase sang radyo. Pero ang hindi normal nakalansang sa isa lamang ka
estasyon, no? Just like sa AM station. That is why panawagan kita sa gihapon mga kabombo, no? Sa aton siniya nga mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki nga pwede kamo diri gihapon makapabaylo sa imo siniya inyo sini nga radyo, no? Kung ang radyo ninyo dira no maginhatag sa inyong radyo nga nakalansang sa isa lamang ka estasyon just like AM station, no? Isa lamang ka AM station, no pwede kamo diri kakadto basta importante nagaandar, okay? Ko pwede kamo diri kakadto ibayluhan namo na inyo sini nga radyo with 1,000 pesos na cash at the same time. Okay, how about that mga kabombo, no? So sa mga wala dira sang wala dira sang may mahimo kay ti ginlansang sa isa lamang ka AM station na inyo sila nga radyo kadto kamo dire, no? Kay basta gaandar lang, no? Hindi pwede guba kinahanglan nagaandar, no? Importante gaandar lang kay kadto kamo diri ibayluhan namon sang sini nga klase sa radyo nagainaw-inaw sa kabaguhon and of course no may 1,000 pesos cash nga igahatag sa inyo, okay? So sa nagapamati na dira karon sa aton sa 630 kHz 630 sa lisuan sa inyo si tag sa kamaradyo sa malabutan sa aton siya pagwagwag hello and good afternoon. Si nanay kag si tatay nga ara da subong sa radyo ay ho no nga nagapinamati, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa aton sa mga suki nga mga kabombo. Sa mga naga-comment sa aton siniya nga Facebook Live, kag sa aton siniya nga sabahin, no? Sa aton siniya Facebook Live kag YouTube channel, no? Do idunganon ko na lang kamo nga gina-welcome diri. Kag gapasalamat kita sa inyo sa mga mensahe. But I cannot read it anymore. Okay? So, ara lang kamo dira, mensahe lang kamo dira, kay personally basahon ko lang na iya. Kag thank you so much sa inyo sining mga mensahe sa pag-upod, no? Sa aton diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa aton sining mga suki, mga dabarkas dira sa YouTube channel and of course sa Facebook Live. Hello! Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Siyempre pa sa mga nagapamati man sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming, no? Sa patanan nga mga nagapamati dira karon sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming, hello and good afternoon. Kag siyempre pa no sa tanan man nga wala pa naka-download download kamo dira sa aton si Bombo mobile app. Ang mga kabombo agud nga ma-enjoy ninyo kami no pinaagi sa aton sini nga cellphone. Ang cellphone naton kinahanglan well equipped ina. That is why we have our Bombo mobile app, no? Aton si Bombo mobile application para nga ma-downloadan ninyo ang inyo siniya nga cellphone sa aton si Bombo mobile app agon nga makapamati kamo. Crystal clear nga live audio streaming. Wherever you go, whatever you do, no aton siniya nga Bombo mobile app ara kinahanglan sa aton sini nga cellphone para nga makapamati kamo at the same time. Philippine Standard Time alauna or 1 minuto na ang nakalipas sa takna ng alas 2. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa liwat ini inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo kasi siningapon mayara na makita sa pamatian nga isa ka matahom nga ambahanon and of course ang aton sininga pagpanumbalik sa makadali sa maragta sa aton siniyang pungsod Pilipinas kung may dalalag ko kag bugos sa kalibutan. And syempre pa mga kabombo, no? Ang aton siniyang pinaka-menu, aton siniyang main menu, ang inyo siniyang mga kasaysayan. Pero antes mangyari aning aton siniyang pagdulong sa inyo, sa aton siniyang pambukas nga bahanon. Produkto sang Bombo Music Festival mga kabombo, ang aton siniyang ginapabugalgid. Kaangay ni Sir Edgardo Miraflor Jr., ang aton siniyang ipabati sa inyo, mga kabombo, taga Bacolod man, no? Isa siya ka Bacolodnon, isa ka Bacolenya, na nagahingalan kay Justice Marie Canoy. Ang iya sining gin-interpret nga bahanon isa man ka Ilongga, no? Cookie Zamora. Si Cookie Zamora, famous ini siya mga kabombo, di ba la? Sa tawag ng tanghalan, no? Vocal coach from Bacolod City, Miss Cookie Zamora, mga kabombo. Yari ang aton sining pambukas nga bahanon
Ginapabugal tagid produkto sang Bombo Music Festival 2016, taga syudad sang Bacolod ang nag-compose, taga syudad man sang Bacolod ang interpret. Ang ini nga bahanong ginatiguluhan, Ikaw na Kaya. Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas. Sa takna ang alas 2 sa hapon mga kabombo. Amoy atong aton si pambukas nga mahanon para ged sa aton si mga pinalangga nga matag plamati. Sa aton si masuki no, sa mga nagapamati na dira karon, nagalantaw no pinaagi sa aton siniya nga Facebook Live kag YouTube channel. Nagapamati via our Bombo mobile app. Sa inyo si tag sa kamang cellphone. Nagapamati pinaagi sa aton siniya nga 630 kHz. 630 sa lilusuan sa inyo sinitag sa kamang radyo. Sa malaputan sa aton si paguragwag, hello and good afternoon. Sa sining hapon ti syempre may ara kita sang
espesyal gid nga kasaysayan man mga kabombo. So pwede kamo kapadala sa inyo si mga kasaysayan. All you have to do is to write it sa aton sini nga paborito nga papel ang yellow pad, no? Pwede gid sa aton sini nga yellow pad mga kabombo. Just like we have the yellow submarine. Oh, yellow submarine. Di gani. Oh, tie a yellow ribbon down the old oak tree. Yellow pad, mga kabombo. It's my personal favorite, no? Kay may linya. Kag klaro ko na yung makita na inyo sini nga handwriting. Basta dakuon nyo lang. Kag iklaruhon ang inyo sini nga handwriting, mga kabombo, no? Agod nga okay gid, no, ang inyo sini nga mga handwriting dira, no, kag mabasahan ko klaro. Okay? So ipadala ina sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. I-care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Again, aton sini iyang address, care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. By the way, may nagapinamangkot, Miss Jazz, katahom sa imo sini nga backdrop. Of course, isa ina sa mga ginapabugalta nga mga tourist spots, no? Diri sa may Negros Occidental, ang The Ruins. Ba, doon na dumduman ko. So, una, hindi pa na amo ng duag sang ruins, no? Yara sa likod ko. Hindi pa na siya among duag. Original gito ya, very raw. Mga kabombo, kay dra kami nag-prenup. Wala pa to ya, daw puros na to ito sa wayang, kag natural gito nga natural ang The Ruins, no? Dra kami nag-prenup sa akon sila nga husband now, nga si Sir Dennis, inang The Ruins nga na. Subong ati, mas ginpatahom pagid, no? Ang inang one of the tourist spots, no? Sang Negros Occidental, no, lapit lang diri sa may syudad sang Bacolod. Ang The Ruins, pamangkot gid, pwede ka gid kadto. You can visit us, no? Visit kamo diri sa The Ruins kay para nga ma-experience niyo ining beautiful naton nga backdrop, mga kabombo, no? Aton sini iya nga mga matahom nga mga tourist spots, no? Landmarks, no, sang Bacolod City kag Negros Occidental. Philippine Standard Time, 11 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Mga kabombo, by the way, ang aton sining ambahanon to, may nagapamangkot man no, si Jenjen, siling ni Jenjen. Mes Jazz, ang ambahanon mo nga ginpatukar, ginatiguluhan ina nga ikaw na kaya, no? Produkto sang Bombo Music Festival 2016. Nagapamangkot siya kung sino ang Bacolenya nga nag-compose. Amo ini siya si Justice, no? Justice Marie Canoy. Kagin interpret ang gi-compose si Justice Marie Canoy nga taga Bacolod City. Gin-interpret ni Justice Marie Canoy ang ini nga o kung gin-interpret sang taga Bacolod man, no? Isa kag vocal coach sang gikan diri sa may syudad sang Bacolod. Ang ini nga mahanon ni compose ni Justice Marie Canoy, no? Ini siya si Cookie Zamora, mga kabombo, no? Amo to siyang nabatian naton bag-o gid lamang ang ikaw na kaya, no? Ikaw ay han, no? Ikaw na kaya, no? Ikaw ay han para gid sa akon. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di wakas. Tahom, no? Kanami sa siningabahan, no? It's all about love sa gihapon. Ang paborito naton bala nga mga topiko or subject sa kung mahimo kita sa mag-compose kita sa mga bahanon, ang love, paghigugma, no? Be it nga nagasugod-sugod pa lang,
Kag samtang nagapinamangkot ikaw nga, siya nagid man ayhan? Ikaw nagid man ayhan? Ikaw na kaya? No? Bisan ang simple nga yuhom ko kay isa ginatagaan ang kolor. Ay, nagyuhom siya sa akon. Wow! Giggle ka man dayon eh. Nakakakilig, no? Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong dala. Isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsay babalikan ka. Nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya. Ikaw na ayhan, no? Sa mga nagapinamangkot, dira kung ara ka mo sa stage nga knowing each other, no? Sa mga nagapanugod pa lang sang nakakakilig nga love story, amo na ang mga mensahe diri sa gin-compose ng aton siniya nga composer from Bacolod City nga si Ma'am Justice Marie Canoy. Siyempre pa, with gusto ang pag-interpret sa isa man ka vocal coach from Bacolod City, no, naga-entra na siya gani sa tawag ng tanghalan ni si Cookie Zamora with a very powerful and very beautiful voice, mga kabombo. Cookie Zamora. Ti compose na kamo dira kun sana sinin ko nagay kun paghigugma ang paghambalan nung aton siniya nga kun paghigugma ang paghambalan, swak na daya do naga-overflow lang na iya mga kabombo. Paliw ko dagani isang akon siniya nga mic to, no, kay daw ka overmode sa iya. Kung paghigugma ang paghahambalan, daw kaanugid, wala gid sa problema, daw naga-overflow lang mga kabombo, no? Ang aton siniya nga pagbalay sa mga mga lyrics, pagbalay at the same time, no, sang mensahe nga luyag ta ipalabot. That is why ginintiguluhan ini nga ikaw na kaya, no? Produkto sang Bombo Music Festival 2016. Ginapabugal ta ginaya kay kaugalingon ina nga produkto sang kaugalingon man nga paindis-indis sa pagkompose ng original beautiful song sang Bombo Radio Philippines. Isa ka platform nga pamaagi mga kabombo. Agud nga kamo ang may tsansa nga matukiban, madiskobrehan, no? Isa hindi ka pamaagi sang serbisyo publiko sang Bombo Radio Philippines kay may ara kamo nga pamaagi, no? Kung sa diin makapaambit kamo kag magdaog pa kag with all the exposures even until now, and that's gonna be forever. Once nga inyo siniiya nga ang inyo siniiya nga bahano naging compose madala sa top 12, that's gonna be forever, no? Mabatian forever sa airlines, mabatian kamakitaan forever sa aton siniiya nga fully digitalized Bombo Radio Philippines via our Facebook Live and YouTube channel. Di bala, mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag palawati. So, ano pa din ang inyo si ginahulat? Aber, compose ka mo sa inyo sini nga maambahanon. Butangan ninyo sang matahom nga lyrics and hulat-hulat kita kay ang aton si Bombo Music Festival. No nagpa higad-higad alay sa makadali, it's because of the pandemic. Okay? No, sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga matag palawati, sa aton si Masuki. So, that is heartily dedicated sa aton siniiya nga mga kabombo, no, nga nagapahuway-huway, naga-relax, no? Kilala maka-relax kita ya kada adlaw-adlaw nga tanan. Sinulang na iya ang maka-control sa imo sini kaugalingon nga kinahanglan you have that particular time to really relax, no? Take it easy. Don't overthink, no? Samtang nagapamati ka diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Upo diri sa kay Miss Jazz. Ikaw na iyang maka-decide. Ikaw na iyang makaparelax ang kaugalingon mo, no? Pero kung i-allow mo ang kaugalingon mo nga hagay ka lang da imo iya ka trabaho physically, mentally, emotionally, dugay-dugay, imo sinigwa, musdok.
Anhon talang aton si trabaho, anhon talang aton sini nga manggad, anhon talang sa aton ang aton sini iya nga mga good life kon ang aton sini kaugalingon nga lawas mamusdok. We cannot enjoy it, mga kabombo. So better, we should take good care of ourselves, of our human body. Ang ginhatag ina sa Dios sa aton, no? Kag ang aton sini iya nga lawas ya may hangganan. So kinahanglan samtang ari kita diri we should enjoy sa aton sini iya nga ginhatag nga lawas sa Dios sa aton, kag we should take good care of it. Mga friendly reminder lang, no? Pampag-good vibes ni Miss Jazz para sa aton sa mga pinalangga nga matag palamati sa aton sini iya nga mga suki. So relax dira ha. Ang mga kabombo, mag-relax gid anay. Naka-relax na kita sa aton sini iya nga pambukas nga bahanon para gid sa aton sini nga mga listeners dira, no? But before anything else, ari anay pila naton ka mga panumdom. Magabalik naton palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ay sa katawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo-bala ka mo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka
tatak na ang alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa liwatin ng inyo alagad si Miss Jazz Bao, ang nagayuhom-yuhom ginang aton siniiya nga mga nagapinamati ay ho. Sa manabutan sa aton si pagwaragwag, no? Kaysa sining nga hapon, ang aton sining nga letter sender, no, nagapakilala lamang sa kay Carling, no? Si Carling is 73. Si Lolo Carling, 73 years old sa siyudad San Cadiz. May ara man si Lolo Carling nga ipaambit nga sini nga kasaysayan no kay aton gini siya nga suod gid kag maukod gid nga tagpalamati gali si Lolo Carling ay ho. Pero antes pa man yari anay ho ang aton siniiya nga matudtuod nga kahapon lamang. Ang gina-inject na diri bala nga matudtuod gid nga kahapon lamang sang istorya sa aton siniiya nga pungsod Pilipinas kung may dalalag ko kag bugos na kalibutan. No, pinaagi sa aton sini kahapon lamang today in history. Ang matudtod nga kahapon lamang sa aton sini pungsod Pilipinas. Let's go this time sa aton sini nga Philippine history. Kinanglan sa aton sini bagong henerasyon makahibalo, makahisayod bala kag at least may kilala man sila, especially sa patag bala sa ginakabig naton nga mga national artists of the Philippines. Kaysa siniga adlaw mga kabombo, aton ginadumdum ang death anniversary. In fact, this is the golden death anniversary sa aton siniginakabig isa sa mga national artists of the Philippines, mga kabombo, no? Ika 50th death anniversary, silingon golden death anniversary sa isa sa aton sininga ginakabig nga respetado, no? That is why nakaangkon siya, ginbutang yan siningangalan, kinatagan siya sa pasidungog ang aton sininga national artist for fashion design, mga kabombo. With matching, kung hindi ka mo kilala, may mga memorabilia kita dira nga ginapakita, no, sa aton siniiya nga kahapon lamang program sa aton si Facebook Live kag YouTube channel, no? Aton sini memorabilia kung sino kag kung ano ang itsura sang aton sini nga national artist for fashion design nga ginadumdum subong ayan sini nga 50th death anniversary. Sa kaangay nga petsa subong adlaw mga kabombo, Mayo 25 sa tuig 1972. 72, 69, 17, 1, I was only 3 years old. Kamo na bata na kamo sini? 1972. Sa mga wala pa, at least no, may baluan kamo. Na may ara kita sa national artist of the Philippines. Kag ini siya, mga kabombo, amo si Ramon Valera. That was May 25 of 1972 sa nagtaliwan ang ining kapita-pitagang, no, artist of the Philippines, national artist of the Philippines, respetado, Ramon Valera. Nagtaliwan siya sa kaangay nga petsa subong adlaw, Mayo 25. That was 1972, 50 years ago. Si Ramon Valera, mga kabombo, sa nasiling ko na isa sadto ka ginarespeto gid, no, nga Filipino designer, no, ining si Ramon Valera. Humalin sa tong 1930s, tubtob 1960s. Inibangod sa iya sininga kinaadman sa pag-design, mga kabombo, mga creations bala niya, no, sa patag sang aton sininga panapton, no, mga elegant, no, katama gid ka elegante nga mga gowns. Kag famous ini siya, mga kabombo, sa ginatuwag bala nga terno, anong Filipiniana pagid, no? Elegant gowns and ternos. Si Ramon Valera among isa sa mga pinakauna nga nangin male fashion designers diri sa Pilipinas, mga kabombo. May ara man na si Pitoy Moreno. Tamo pagid, pero ini siya ang pinakauna nga nangin male fashion designer sa Pilipinas. Pagsubo man pinakauna ginatagan sa pasinugog bilang national artist in fashion designing, mga kabombo, no? Pila sa mga kilala
nga naging kliyente ni Ramon Valera, mga kabombo, no, isa sa mga kliyente na diri amo ang mga first ladies, no? First ladies of the Philippines. Do halos tanan nga mga asawa sang nagpungko bilang presidente sa aton sining pungsod, ang mga first ladies ang nagapahimo sa iya, mga kabombo, sang panapton bangod kay kanami gini saya magdisenyo, mga kabombo, no? Kag isa sa mga first ladies nga nagpatahi kag suki gid, number 1 clients gid ni Ramon Valera sa ini siya ang buhi pa, mga kabombo. Amo ining si nangin first lady nga si Aurora Quezon, no? Ang tiayon sa aton sining presidente nga si Manuel Luis Quezon, mga kabombo. And of course, no, ang terno niya na bala nga Filipiniana na bala, mga kabombo. Ang nagpasikat pag ginaisada tira si former First Lady of the Philippines, Imelda Romualdez Marcos, of course, no? Number 1 na siya nga client ni Ramon Valera. Kalakip ng aktres nga si Gloria Romero, no? Si Gloria Romero, grabe man ang iya sini nga ginapatahi nga mga gowns sa kay Ramon Valera. So si Ramon Valera ano yung pinakauna nga Filipino nga ginatagan sa National Artist for Architecture, Design, and Allied Arts, sukon National Artist in Fashion Design, mga kabombo, sa itong 2006. So subong adlaw ginadumdum ang iya nga 50th Golden Death Anniversary. Sa uligin tawag na ni siya nga si Don Ramon Oswald Valera, sa kompleto sini nga ngalan. So ato ni baluon sa makadali aya sini iya nga kahapon lamang. Diin ini siya nabunag, san ini siya naging bata, no, diri sa Pilipinas. By the way, grabe ang panaguob, no, do may power interruption kita bangod sa panaguob kag ginunahan sa kilat and then panaguob, no. So by the way, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati, mag-ulo andam kamo ha. Hindi gid anay magpasayang-sayang kabase bala may kaso naman kita sang igo sang kilat, no. Unfortunately, ang isa to sa mga naigo sang kilat nagtaliwan gid, mga kabombo, no. So sa aton siniyang background na, no, Bombo Bombo Harold, no, sa aton si background sa bahin sang aton siniyang nga ginahatagan subong sang tribute ining si Ramon Valera. Ini siya nagtaliw or ginbunag sa tong August 31 of 1912, no, sa may Abra. Kag nagtapos siya sa iya sining primary and secondary education sa Lasal, mga kabombo. Pero nanging drop out siya, no, sa iya sining first year kay nag-college ini siya sa FEU, no, mga kabombo, bangod sang financial problems, no. So na-drop out, isa siya sa mga drop out sa itong mga kabombo. Sa nag-eskwela siya, first year pa lang siya sa may FEU. So wala, kung hibaluon naton, wala sang formal training, no. Ang aton siniya nga gina feature diri nga si Ramon Valera, wala sang formal training sa patag sang fashion design. Apang iya siniya nga hinimuan, iya sini nga works ang nangin standard, no, sang fashion students. Bangod sa iya sini nga intricate nga sewing, iya sini nga mga embroidery, kaya sini nga handiwork. Well, kung ikaw yung may abilidad ya, God-given talent na yung mga kabombo ya, wala niya problema. All you have to do is to enhance and enhance and enhance. Eh pila kaadlaw daw kaangay nga may ara ka man sang formal training. Pero sa tutud lang ya, imo na iya kung sa ano pa ya na base sa imo experience, no. Pero iba niya may ara gid nga formal training nga naga-eskwela gina sila yung mga kabombo, no. Si Ramon Valera wala. Bungod lamang sa iya sini nga God-given talent, no. Kung sa diin ang iya sini nga obra maestra ang mga matahom nga mga bayo, mga kabombo. Isa sa to ka best gin interview ang
isa sa mga hinablos, no? Ni Ramon Valera, si Patching, kag subungan si Aton Valera. Ila gin mention ngang ila siniya nga ginakabig or ginatawag bala nga si Ramoning, no? Si imbes nga si Tito nila panawag nila Ramoning. Hindi na siya gusto ya nga tawgon nga designer gali. Suno pa sa iya si mahinablo sa Sanday Patching kag Aton Valera. Sina gusto ko ya nga isa lamang ako ya ka artist, no? Mas dalom pagid, no, kung kumpara sa tawgon na siya, wow, famous designer na siya. Pero kaya yan duna, no, duna kag innate ay sining abilidad sa patagsang fashion designing, mga kabombo, no? So gusto niya tawgon siya nga artist. That is why sang uli kinatagan siya sang award pasidungog bilang National Artist of the Philippines. Ramon Valera would put high value on manners and propriety and would not think twice to call out their attention when they did something inappropriate. Kung may mga, like for example, may himuon na siya nga disenyo, kag bayo, kag para sa iya may mga diferensya, you're free to do so, no? Hindi ka maghambalda or magkumod-kumod kung may mga may mga reklamo ka sa iya sini nga himo nga bayo nimo kay sino pa sa iya pwede gina nato niya mapalagas, no? So si Ramon Valera, mga kabombo, no, famous ini siya nga ginakabig bilang high priest of local fashion, no? Upo na sa guro ni Pitoy Moreno, mga kabombo, no? High priest of local fashion. Kag ang iya sini nga mga creations siya ginakabig kun sa una sang heydays ni Ramon Valera, kung ikaw isa ka public figure kag nagasuksok ka sang creation ni Ramon Valera, I would like to thank my gown from Ramon Valera, no? Grabe na ginadayo ng pagtanaw sang tao sa imo. It is considered already as an honor. Bugal ni mo nga nagasuksok ka sa mga creations ni Ramon Valera, no? He was the only male counter his contemporaries had, and he would do the designing. Siya na iya nagatakos, siya na iya nagakat, siya man na nagapasting, siya man nagatahi. All by himself, mga kabombo. Sa una, di bala kung famous ka na, may mga, of course, may ara siya sa mga tinawo, no, sa isa nga shop. Pero as much as possible, siya ginaya, especially kung mga kilala, no, siya ginaya, hands-on na siya, bisan kilala na siya sa famous na siya, may ginapahimo sa iya nga isa ka famous public figure man, all by himself siya na iyang matahi. Hindi siya gusto nga mahuyan. So, makabig siya nga fastidious worker. Ining si Ramon Valera. Regarding nga ikaw ano ka lang, simple ka lang, o kung may papel sa susyudad. Amuna kung nga ang hasta nga nagtaliwan lamang sa edad nga 60 anyos si Ramon Valera, aya sini iya nga mga kliyente by heart nagapangita gid sa iya sini nga hinimuan. Ginitudo si Ramon Valera ang pungsod Pilipinas, sila binagid ang sosyudad sa ginatawag niyo isa sa mga famous niya nga hinimuan. Amo ining diretso bala nga bayo, one-piece terno. No nga gina-fasten sa likod, pinaagi sa zipper, kag nag-transform sang traditional Maria Clara outfit into a wedding gown with a bell sleeves. Amo na si former First Lady Imelda Marcos, aya sa nga terno, no, nga may Filipiniana Maria Clara. Amo ginaya ang isa sa mga paborito ginahimuon ni Ramon Valera. Siya na pakilala sa bugos nga Pilipinas, sa bugos na kalibutan sang beautiful terno, no? Maria Clara outfit into a elegant gown.
mga kabombo, with bell sleeves, no? So muna, mga kabombo, ang isa sa mga hinimuan ni Ramon Valera kung nga ini siya ang ginatagan sang pasidungog. Damo pagid nga mga pasidungog ang nahiangko ni Ramon Valera. Binagid sang siya ang buhi pa. Although gin pamatud-an ni Ramon Valera nga bisan wala siya sang may tinapusan nga edukasyon or wala siya nagpaidalon sa formal training, no? Ramon Valera proved that having a college degree or formal training in a field is not necessary for one to be successful in life. It's the other way around, no? Bisan wala ka sang college degree o kung formal training, sa imo siging pili nga patag or sa imo sini nga endeavor in life, sa imo sini career, nga para sa imo dra kaya may abilidad. Sa uliya, mangi successful ka gidya. All you have to do is to focus on it and be good at it. So amuli ang yasin iya nga mga creativity, no? Imagination. Kag sunod pagani sa iban, isa ini siya sa mga ginakabig Philippines' most treasured artists. So sa nag-abot ang tuig 1972, nagtaliwan si Ramon Valera sa edad nga 60 and was proclaimed National Artist for Fashion Design by the then President Gloria Macapagal Arroyo sa tong 2006. So, amo na mga kabombo, no? Ang aton si paghatag sang pasidungog sang kilala, respetado, Filipino fashion designer, kinatagan sa National Artist of the Philippines Honor, Ramon Valera. Sa iya subong Golden Death Anniversary, ika-50 katuig nga pagdumdum sa iya sini nga kamatayon. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Aboyad to ang aton sini kahapon lamang. Today in History. Matudtod nga kasaysayan, mga kabombo, no? Ang matudtod nga kasaysayan sa isa sa mga ginakabig Philippines national artists. Ginapabugal tagid na si Ramon Valera. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Yari na kita sa aton sining nga main menu, mga kabombo, no? Inyo sining nga mga kasaysayan. Sa nasiling ko lang aton sining nga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Carling. No? I'm sure may naghambala, Carling na siya, kay ang yasin ni iya nga matutun nga ngalan si Carlos. Pero dra ka mo nagsala. Ang yasin matutun nga ngalan, ang first name niya si Carlito. So, si Tatay Kaling man, di ba? Kaling lang galing si Tatay Kaling, no? Carlito Malunes. Aton si paborito nga dramatista. Aton si artista diri sa Bombo Radyo. Ini siya si Carlito man, hindi siya si Carlos, no? May nagamin sa Miss Just ang tutuin niya ngalan si Carlos ay Carlito. Si Lolo Carling, nagapanganuigo na karon sang 73 ano sang syudad sang Cadiz. Well, ang kasaysayan ni Lolo Carling iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon, Inday Jazz, sa imo siniya nga mga kaupdanan dira sa Bombo Radyo. Kag sa mga tagpalamati,
maukon nga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Inday jazz, sang buhi patong akon si asawa nga si Loling. Upod gid kami ng aduha ang nagapamati sa Bombo Radyo kag paborito namon. Ang mga drama ninyo kag ang mga kasaysayan ang ginabasa mo dira sa imo nga program kahapon lamang. Isubong ako isa na kabalo mga 15 anyos na ako mas just nga nabalo. Una nga bayaan ang kalibutan sa akon sini nga pinalangga nga ti ayon nga si Lolita o kon si Nanay Loling. Miss Jazz, sang una pang hagaray namon sa akon sini nga asawa nga magsulat, magpadalaman sa amon sini nga kasaysayan. Isadto daw lain niya ang iya sini nga kasaysayan nga gusto nga ipambit. Parte niya sa amon sini iya nga love story. Sadto Miss Jazz, nadumduman ko pa nga may ara ikaw sang promo to nga nagapangita ka sang kasaysayan parte sa paghigugma sa mag-asawa nga madugay na nga nagaupod bilang mag-asawa. Ti dugay ko naman ginakulit sadtong akon sining asawa nga si Loling, si Nanay Loling kay gusto ko man ipaambit ang amon sini iya man ni agyan daw kaangay bala Miss Jazz ang romcom. Ang amon sini iya nga kasaysayan may romansa kag may komedya. Di mo na gusto sang akon sing asawa that time nga ipaambit sa imo palatuntunan kahapon lamang. O galing kay medyo huluyaon ang akon sining asawa Miss Jazz sang buhi pa. Ti ginakulit ko siya kag ginatagan ko siya sang tsansa balangat sige na bala kay ako lang ang magasulat sang aton sini kasaysayan. Ti wala gid siya nagpasugot. Hasta nga nagtaliwan siya Miss Jazz, mga 15 katuig na ang nakaligan. Kung sa sulod sang 15 katuig, may nagakahanabo. Sa ako nakabuhi bilang balo, kag nag-isanon, kag madugay na ako Miss Jazz nga ti. Madugay man ako, pila man katinuig nga nag-adapt. Sa akong sitwasyon nga wala sa akong tupad ang akong sing asawa nga si Loling. Para sa akong mabudlay gali Miss Jazz no kung unahan ka abi sa imo sini nga partner in life sa pagbiya sa sini nga kalibutan kung unahan ka mabulubudlay gali Miss Jazz no kaya mo man na ang akon pero okay lang na kung ang imo si makabataan may ara kami sang 5 ka makabataan sang akon si asawang nagtaliwan si Loling. Sala siling ko na Miss Jazz kabudlay magpangabuhi nga ginunahan ka bala sa imo si partner kaangay sa akon sini nga wife ka si Loling. Kay para sa akon insakto na ginahambal sa iban nga mas manami nga ikaw ang mauna. Sang sa ikaw ang mabilin. Iti syempre Miss Justy ako ang nabilin. Ti salo mo gid bala ang epekto ang konsekwensya sa iya sini nga pagtaliwan. Ara balang nasubuan ka, nagtangis ka, kag padayon ikaw nga nagakahidlaw sa presensya sa imo sini iya nga nagtaliwan nga partner. Kaya mo na Miss Jazz, tuod gid na kay ako yang nabilin, ti ako tanan na nagsalo sina kabisan asa subong. Mahambal ko Miss Jazz nga ti ang kahidlaw ko sa akon asawa, kag hindi ko mapunggan nga magpugok man ang akon sinadughan. Lord kay ti sino balang luyag nga mapatay ang imo siya partner in life. Pero ti, wala kita sa may mahimo. Kaya hasta na lang dito ang yasin iya nga kabuhi. So sa sulod sang 15 anyos kaningin balo ako Miss Jazz. Sana siling ko na mayara kami 5 ka mga kabataan. Ang masubo-subo lang diri, hindi ko ya pag ipaambit ang amon si kasaysayan ni Loling nga gusto niya tong love story bala. Nga may komedya kag may romansa. Ang amon sini iya nga kapon lamang sa patag sang paghigugma. Ang gusto ko ya Miss Jazz kay ipaambit sa imo sini kang ipalabot sa imo nga palatuntunan kahapon lamang. Gusto ko Miss Jazz balangati nakapautwas. Sa edad ko karon ng 73 anyos Miss Jazz sa prangka nga sugilanon daw ako mismo ang nabudlayan. In fact, ang akong sini nga sulat
nagpamulig ako ni sa amon siniiya nga isa sa mga apo ni Loleng, kay isa sa mga nangin close gid namon nga apo ining babayi, Miss Jazz, nga si Diday. Close gid siya sa amon sa iya sini nga lola, kag isa man ni siya sa mga apo nga nabudlayan gid sa nagtaliwan ang ila sini nga lola Loleng. Nagpatudlo ko, Miss Jazz, kay kung kaisa hindi ko ka focus kay nagapugok ang dughan ko. Di ko isang hambal anda sa lo anong idason ta dire, ano ang gusto mo nga mensahe dire. Di ba kapilagi na ka beses, Miss Jazz, kag kabay pa kung mabasahan mo, mabalaan mo da kay lain-lain ang handwriting sa akon siniiya nga ipadala nga sulat. At kabay pa nga matagan mo man sang panahon nga basahan mong akon sini nga sulat. Sa sulod sang 15 anyos nga wala nang akon sing asawa nga si Loleng, diri niya, Miss Jazz, nga daw nagka-problema kami sa akon sinilima ka mga kabataan. Of course, lunsay na sila may mga pamilya. Kag ako ya, Miss Jazz, naka-inchendigid. Sa itong time nga buhi pang ila sini nga Iloy, 4 to silang may mga pamilya. Kag ang isa nga kamanghuran, kaya mo na diring nabilin sa balay. Palangga gid ako sa mga kabataan ko, Miss Jazz. Palangga gid kami sang amon si mga kabataan. Kay tigin padako manamon sila iya, Miss Jazz, nga may kahadlok sa Dios. Ginpadako namon sila nga ti puno sang pagpalangga, ang pagrespeto sa isa kag isa, ang pagpalangga manila sa amon bilang mga ginikanan nila. Kaya nabatsagan ko gid, Miss Jazz, sa 5 ko ka mga kabataan. Wala man kami sang may ginapasulabi, nga mga kabataan. Wala kami sang paborito. Wala sang issue sang favoritism sa amon sini nga mga kabataan, Miss Jazz. Pero ang problema ko, ang naging problema ko, amo ang mga nagtalalapik. Kag ang malain diri, Miss Jazz, ang ila sini nga napangasawa kag napamana, ang malain diri kay ang ginhubog bala namon sang akon sinagtaliwan nga asawa nga si Nanay Loleng nga pamatasan daw nagabag-o kay daw nalatnan bala sa mga in-laws nga ginatawag. Masakit man, Miss Jazz, pero amo ini ang kamatuoran. Sa sulod sang 15 anyos sa nagtaliwan ng akon sini nga asawa, daw kaangay naman bala, Miss Jazz, nga nag-isahanon ako. Although nga tigapasalamat ako kay may mga kaapuhan ako, especially ining paborito namon nga apo, nga diri ginagdako sa amon. Amo ni siya ang tuy-tuy man sa akon, si Inday Diday. Purti hasta san-o nga magtiner na siya diri kay mayara man siya sa kaugaling nga kabuhi kag kun mamana na inianon ko na lang. Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, may mga kabataan ko nga para sa akon niya nangin mabuot ka nagaulikid sa amon ni nanay nila sadto sang buhi pa. Pero sang time nga nagtaliwan si nanay nila kag samta nagadugay, kay ako na lang diri bilin sa amon sini iya balay diri sa may Cadiz. Miss Jazz, nagabag-o na sila. Hambal sang akon sini nga apo nga nagaupo diri sa akon siya, lo basi bala nga sensitive ka lang. Kung nga amo nang kay ang akon bala, Miss Jazz, sige na otosan kung akon sini iya nga apo nga nagalain ang buot ko sa pila ka mga kabataan ko. Hindi man sila limagid tanan, akon di mayara lamang nga may nakatapik or ang iya sini nga bana daw hindi man nami mayara sa hindi man nami nga batasan nga nalatnan siya. Kamayara man ako iya sang bata nga lalaki nga nakapangasawa nga daw hindi man manami ang batasan si asawa. Ang nagbag-o man, Miss Jazz, kung kaisa nagasakit ang buot ko kay diin na to ang kabataan ko nga mga but-anan kag nagaulikid sa ila si mga ginikanan. Miss Jazz, samtang ginasulat ko ini may mayara ako sang duha ka mga kabataan nga ginalainan sang buot. Kaya sa subong sa malawig na nga tinuig, sa subong wala gid sila nagapakig-angot sa akon. Kaya ang pinakarason kag ang ginhalinan
kung nga naglain man ang abot nila sa akon. Para sa akon niya, Miss Jess, sa subong niya, wala pa na yan na natadlong. Kay ako'y na kay balugig ko nga bangod sa ila sini nga nangin partner na sa karon. Nga amo nagasulsul. Kaya nagaparikot sa mga istorya to the point, Miss Jess, nga ti naglain man ang buot sang akon makabataan sa akon. Nga ang Dios na kay balo wala kuya sang sala. Amo ina, Miss Jess, na ginasakitan gid sang buot ko. Sa edad ko karon nga 63 anyos, wala na kuya, Miss Jess, nagahandom pa sang kun ano man dira makakaon na kami sang apo ko sa makatatlo ka beses sa isa ka adlaw. May inugbakal lang kuya sa akon mga bulong kay ti, Miss Jess, grabe nang akon sing ginaantos nga mga balatian. Ang balatian ko ni Miss Jess bala sa akon sini iya nga mga sa akon bala nga likod. Nga nagahapdi ka nagasakit, Miss Jess, ang mga kalutalutahan ko. Di may ara ako, Miss Jess, nga mga mga bulong nga ginabakal ko. Mayo lang kay ang tatlo ko ni kamakabataan, labi na gid ang kamanghuran, nagaulikid sa akon. Kagula Manila ako abiya ginapabayan. Kung ano ang mga kinahanglan ko, although layo sila, Miss Jess. Kalabanan sa mga kabataan ko ining tatlo ara Miss Jess sa Luzon. Kag ang ining duha nga may issue sa akon abi. Ari man lang da diri. Although nga ti layo. Ari kami di sa Cadiz, the opposite bala, Miss Jess, sa ila sini iya nga lugar. Pero kung lantawon ti pwede gid ja, Miss Jess. Pwede gid sila diri makakadto sa balay. Wala man ako iya nagapangayo sa ila nga magkadto sila diri sa balay, may dalon sila. Ila na lang na iya kabubuton kung may dalon sila sa kay tatay nila o kung sa kay lolo nila sa ila sa mga kabataan. Masakit, Miss Jess, kay kamagulangan ko nga bata nga babayi. Amo ni siya ang amon gid apple of the eyes ang akon si taliwan nga asawa nga si Loling. Tibut-anan man ini siya, Miss Jess, pero nagbago, naglain ang iya batasan. Kaya do hindi kami nanamian, especially ako, Miss Jess. Do hindi gid ko nanamian sang batasan sa esini na pamana. Pero wala ako yan nagbalabag kaya kundi niya happy kag kung anong desisyon sa bata ko na nagpakasal siya, wala ko yan nagbalabag. Kaya para sa ako niya kung sino ang palangga sang akon sining anak. Wala ko siya mahimo. Didto siya Antes mo lang, Miss Jess, yan na may hinulong hiuring na nainga daw ang iya sinibatasan daw hindi amo. Amo gid. Prangkahon ko, Miss Jess, sa pagsiling. Nanalat na ng akon sini iya nga eldest nga bata nga babae. Sa subong ni isa katawag, wala gid nakatawag sa akon. Amo nang ginasakitan sa akon si buot. Ay kaduha ko naman yung Miss Jess, bata ko nga lalaki nakapangasawa man sang daw hindi man amo. Ini tatlo na lang niya, Miss Jess, ang akon sini iya nga ginasaligan kag wala ako sang problema. Nintindi ko yang ako wala di sa kakadto, kabalo ko yang ati bangod man sang natabo nga pandemic. Pero ining duha nga diri man lang gani nga amo ni silang pinakamalapit sa akon. Ahay. Do pinabayaan nila ako, Miss Jess. Sa karon, Miss Jess, ang akon sila ginahimo ginapangamuyuan ko na lang gid akon si mga kabataan. Naghimo sila bala, Miss Jess, sang kalain sang buot sa akon nga wala man ko sala. Amo ni gani gusto ko yung Miss Jess nga maano sila, makaistoryahanay kami. O galing kay sa edad ko naman bala, Miss Jess, hindi na ko gusto nga mag-travel. Kag kung may pagpalangga pa silang nabilin sa akon bila ila sini nga amay, ila kabubuton kadto di sila sa akon. Kaamo ina, Miss Jess, ang akon gid nga ginapangamuyuan gid nga kabay pa nga makamarasmas sa mga kabataan ko. Kaya wala naman wala na kuya issue sa ila, wala kuya gut-gut. Una best, wala kuya sang sala. Dugin dabuk-dabukan lang sa ila siniiya nga mga nangin partners sa kabuhi. Miss Jess, amo ni ang akon sinigaw
hinanakit gid bala. Kung nga nagsulat ako, kung tani ang sulaton kong party sa amon siniiya nga love story sang nagtaliwan ko nga asawang si Luling. Amon ni sadtong amon sini nga plano nga igapaambit sa mayara ikaw sang promo parte sa love story sang mag-asawa. Ugaling kay ti amon ni subong akon sa sitwasyon. Mas just gusto ko lang magpautwas kagkabay pa nga ti mabasahan mo. Tubtub lamang diri mas just na akon sa pagsaysay. More power sa Bombo Radyo. Isagid ako sa mga avid listeners ninyo diri sa may syudad sang Cadiz. Ang tagpadala si Tatay Carling, Lolo Carling, 73 years old, sang Cadiz City. Well, Tatay Carling, una sa tanan salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan, no? Nanamian gid ko kon ang mga letter sender kuya mga may edad na. Kay kun may edad na gani damo na naya kasaysayan, no? Kung isa-isahaw naton guro ang chapter sa ila sinikabuhi. Bauti, tag isa ka semana, nobela. Mga kabombo, no? Sa kay Lolo Carling, dira, Tatay Carling, oh, happy listening. Kaya rin na, nabasahan ko ng imo sinikasaysayan sa mga Cadiznons, no? Sa mga ano naton, mga kasimanwa dira sa Cadiz, ngayong hapon. Ahay, daw kasakit man, no? Lolo Carling sa imo siniiya karon nga gina-experiensya. Samtang nga ikaw yara sa sa twilight years, no? Sa imo si pagpangubuhi diri sa kalibutan. Although wala man nato niya na Lolo Carling ginapangayo nga kwaon ka na sa Diyos. Pero at the age of 73, although it's already an extra nga regalo sa Diyos kung makalabot ka sa pang-idaron nga ina, no? 70s. You're now 73. Pag-gross mangguro si Lolo Carling, sa nga Cadiz. Pero ti isa sina nga mga ginatawag naton twilight years. Ang mga kabataan ay akong tani mangin sensitive sa imo, no? Sila ay mag-reach out, sila ay mag-dumdum sa imo. Who knows? So wala naton ginapangayo ti sa edad mo nga na kinahanglan mo nagidya ang ila sini nga presensya. Bisan gani tawag lang, no? At least sa 5 sila may duha lang nga daw naglisa, no? Lolo Carling. Kung siling mo ti ginapa sa Diyos mo lamang ini. Kay tigin pa dako man mo man sila ni Lola Loling nga magmangin maayo, no? Magmangin mapinlanggaon, respeto sa isa ka isa. Ugaling insakto na bala mga kabombo. May ara na ko ka isa issue bala nga nagalain. Insakto ginalo kabati ko na iya. Ado ginalatnan ka sa imo sini iya bana or ginalatnan ka sa imo sini nga asawa. Kag ang nagahambal sina ang imo sini nga mga pamilya. Nga lain na siya subong kay nalatnan asang bana niya. O lain na susubong kay nalatnan asang asawa niya. Amo ginano tuod na. Ahay. Kabay pa, no? Lolo Carling, kabay pa. Nga makamarasmas sa imo si makabataan. Kagkabay pa kung makamarasmas sila, hindi na too late para sa ila. Nga nang, I'm sure, wala tamang ginapangayo, Lolo Carling, kamaturan nga naghambal, kung ginahaya ka na dira, I'm sure mapuli gina sila. No? Ag dira na da sila maghilibion sa imo sini nga haya. So kabay pa nga as early as this nga samtang buhi ikaw, Lolo Carling, no, isettle ini tanan-tanan. In the first place, wala ni sila sa kalibutan kung wala ka imo sini iyang asawa, no? Sa ila sini nga nanay. Ang masakit lang nagaling kay ti amo na brang hurubaton nga ang mga kabataan makabatas sa ila si magidaran. Pero nungka ang mga ginikanan nga makabata sa ila si maginikanan. No? Kaya muna, subong nagkakatabo. Lolo Carling, kabay pa, continue ka lang to pray for your 2 children. Ang imo sa eldest kang nagapangaduha nga, kabay pa. At masettle ninyo ini in the first place, wala kaya sang sala, no? Mga miscommunications, nga gindabukan lang. Wala ta sa may mo ti ila na iyang mga partners, kag may mga apo ka na da, I'm sure, no? Ma-miss mo na, na-miss mo ng mga apo mo, kaya wala na kulukadto-kadto sa imo. No? Kung nagapamati ka mo dira, nga amo na ang basi bala mag-gets nyo man, kaya ari man lang ka mo diri, no?
ipaiway na lamang ina. Samtang may panahon pa, ang inyo sining amay nga si Tatay Carling, ara lang sa syudad sang Cadiz, nagahulat sa inyo. No? Forget about everything sa ngalan sang ginatuwag balangati. Amay nyo ni. Nagapugok ang dughan kay wala lagi kamoy kapulo pauli ni hi and hello ni tawag wala lagid, no? Grab this opportunity nga okay pas ang inyo sining amay nga si Lolo Carling. Why taman ginapangayo, God forbids, no? Ti pila ka adlaw madula na siya diri sa kalibutan at the age of 73, huyang na. Pero ti kabay pa nga si Lolo Carling ati suno sa iya sining may mga ginabatsyag na siya pero pag-gross pa si Lolo Carling no? Ara na siya subong nagapamati sa mga syudad sang Cadiz, no? Kabay pa nga makamarasmas kag masettle ang tanan-tanan. What is family? Anong ginatawag nga pamilya? Although wala sang perpekto nga pamilya, pero ang ginatawag bala nga isa lamang ang ginhalinan ninyo, isa ka iloy, isa ka amay, kamo nga makabataan, mga apo sa tuhod hasta magdamo, ang inyo sini nga clan, ang inyo sini iya nga family, no? What is family is all about? Ara na dira ang ginatawag nga isa lamang kadugo ang nagapanalaytay sa inyo si tagsa ka mga ugat. Botsilingon, bisan suli-sulion pa, balis karon, topsy-turvy ang tanan, mabalik kinagyapon niyang kamaturan nga isa lamang kamo ka pamilya. Dapat magpinatawaray, dapat mag-uliay buot kung may mga nagkalabugras nga relasyon kaangay sa duha ka makabataan ni Tatay Carling, oh. Sinugid di dapat ang mag-reach out ang mga kabataan, no? Kaya ti amo na ning edad ni Tatay Carling. Family is family. Kagkabay pa, no? Makamarasmas ang duha nimo ka makabataan. Samtang hindi pa ulihi ang tanan. Family should have this so-called love and respect sa kada isa ka isa, no? You should support one another, no? Ulo inaway kamo da lainay kamo buot natural man na kay wala sang perfecto nga pamilya. Pero kabay pa nga ipangibabaw ang dapat nga pangibabaw sa isa ka pamilya. Pagpalanggaanay, pagrespetuhanay, pagsuportahanay, etc. etc. Kag kon may lainay sa buot, ready to forgive, no? Ang pagpinatawaray. Forgiveness is very important sa isa ka pamilya. Wala kita sa panahon mga kabombo is bye-bye time na. Salamat gid Lolo Carling, Tatay Carling, 73 years old sa Cadiz City sa imo si kasaysayan. Kung kamo mayra man sa kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid ipadala. I-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon but before that, ari-ana aton sino words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible, no? You know what? You are so special in the eyes of God. Si Lolo Carling nga special giniya nga bata sang Diyos. Ako very special man ako. I am a princess. Ang mga babae, we are all princesses sa tubangan sang Diyos, no? Ang mga lalaki, they are all princess man, no? Plural sang princess man sila sa tubangan sang Diyos, no? Because dira sa Salmo kapitulo 139 versikulo 14, no? Psalm 139 verse 14 dira nagasiling, I praise you for I am fearfully and wonderfully made. Hindi kaya palagpat na gintuga din sa kalibutan. I'm sure may rason ikaw, may calling ikaw, may papel ikaw sa sininga kalibutan. Kung nga ang again tuga ka sa Diyos. Never ever think nga, wala, palagpat lang ko guroy nga ari ko dis kalibutan nga daw wala gid sang mihura ang kabuhi ko. No. You are fearfully and wonderfully made, no? Wonderful are your works. My soul knows it very well. Kanami, no? Kanami sa sining dinalan sa balaan kasulatan sa Diyos. We are always praying that God help me
nga mangin matinlo kag my peace kag everything akon sa tagipusoon. Search me, O God, and know my heart. No? Another a beautiful verse from the Lord. Philippians 139 verses 23 to 24. Search me, O God, and know my heart. Test me and know my anxious thoughts. See if there is any offensive way in me, and just lead me in the way everlasting. Kaisa wala ta kabalo, may nagatubo na nga hindi amo, no, nga naton si tagipusoon. May nagatubo nga green monster. It's because nga the power of jealousy, no? Kalaway mo na sila nga nagakaibog kaimo iya, no? Lord, search me and renew a right spirit within me. God knows all about you and God knows all about me. No, wala ta sa maitago sa Dios. Kay bangod kay kita ang iya sining obra maestra, no? So sa Psalm 139 verses 1 to 3, you have searched me, O Lord, and you know me. You know me when I sit and when I rise. You perceive my thoughts from afar. You discern my going out and my lying down. You are familiar with all my ways. Di kitaya kapalagyo sa Ginoo. Kung sa tao pwede kitaya makapalagyo kag pwede ta naton ma-full ang aton sisig kapareho. Pero tubangan sa Dios nunca, hindi gid. Because His eyes are busy. He sees to and fro, no? Ano na yung mata sa iya sa mga kabataan, galantaw. So kung wala, abi mo wala sa mga galantaw sa imo, may ara gid ang Dios naton sa ibabaw. Be it kung sakto imo sige himo o kung malain man. Always remember that God sees us all of His life. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Inisagyapo niyo ang lagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kag kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic,
Mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet o kon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod o kon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man o kun moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kulapo! Hindi kita! Hindi siya pag isulod sa sako kag ihaboy sa suba! Natak-an lagi ako sa bata nga ini. Awa mo lang itong isugo ko, hindi masagyapon makaibalo. Ay, nakadasma ako! Nalipat ka sa ginpabakal ko sa imo. Pero kung pamangkuton ka gani, kung pila ka klase sang damang, makahibalo ka! Maayo kay masanag ang bulan. Amo gining akong gusto kong mag-duty mo bilang tanod. Makita ko sang mayong pugaran sang manok. Wow! Kung makita ko sang mayong hinigtan, ano to? Inali lang nagpalanindog ang akong balahibo ba? May nabatian ako nga tingog sa likod sang tanom nga ina. Nagaugayong? Ara naman. Wala. Maligno balay na? Ngadaan nga ugsad ang bulan? Papel! Papel! Papel kuno? Basi kung maligno ina kag nagakinanglan sang papel? Hatagan ko siya sang papel. Basi kung hindi ko siya paghatagan, maakig siya sakon. Kagbuhatan niya ako sa hindi mayo. Mangita ako sang papel. Papel! Ari. May papel ako nga nakita. Ari, dalon ko dira sa may likod sang tanom. Aring papel, iduhol ko da. Ay, salamat! Bah, naglinong. Wala na ko makabati sang ugayong. Kaya natagan ko sang papel ang maligno. Salamat, Kito. Wala kaso Ay, salamat. Nakatapos gid man ako. Dire pa ako abinabtan sang sugo sang lawas. Bah, si Chuamboy? Wow!
last, nasuksok ko gid ba ng akong pantalon nga inutang ba? Uy. Malakat ako sa banwa. Ipasundayag ko ini nga pantalon. Patod nga mamudlo gid ang ilang mga mata kung makita nila ang akong dilargo. Total, wala man sila kabalo nga wala ba ni maimpas. Yung nga makanuan, maanado ng uma. Madi off ko anay orli ah. Mang chicks ko anay ah. Ay nga hindi nga kay Mania haw. Hindi. Magkadto gani di siya karon hambala nga wala ko diriya. Kay may ginlaktan ako. Bokapi. Lain gid man kun class ang imo pantalon ah. Feeling mo nagadugang imo bala ka matso how abaw ah. Uy, ato si Islaw ho. Anay ka bala. Ipadayaw ko sa iya ining akon bag-o nga pantalon ah. Ari na siya oh. Hello Islaw. How are you today? Oh, baba. Ay, today? Oo. Naglabay kay na si Ode. Madulom ang mga mata sini. Kinanglan nga matalupang dani ang akon pantalon nga bag-o. Islaw. Nakasukso ka na bala sang amo sini nga pantalon sang chimpo mo? Ha? Chimpo hapon? Ay, kadamo to bulas to sang napatay. Malaka talaga ni ako. Dira ka na, Tio Islaw, ha? Ambot si mo. Ay, kabudlay kung magpadayaw-dayaw ka sa dulong mata, ah. Bah, may masugata ako. Ay, si Uray. Nagabaligya naman siya utan. Oh. Kalupate! Oy. Kalupay! Amarguso! Bulong sa kubin! Baba. Mayo kay ari si Uray. Uy, sa katapusan. Matalupang dan gid man ang akon pantalon. O ara, ginatulok niya ini. Ay, Juan! Kapikit sang pantalon nga ina sa imo. Kay sino mo ina ginhulam? Oy, Uray, wala ko ni ginhulam ah. Gin bakal ko niya. Ay, diin mo ginbakal sa kawatan? Kabalo ka, Juan. Ginkawatan kagabi ang balay sang isa ko kasuki. Ay, diri ka lang ha. Kay pahibalon ko siya. Ngara sa imong ginkawat sa ila. Stoy, Uray, balik di, dali lang. Uy, hala, ato na siya ho. Nasahipan pa nga ginbakal kong pantalon nga ini nga kinawatan. Ay, mapuli na lang ko ah.
Base kung marimalaso pa ko iya. Ay, sino man ay ang nagasunlog sa ido man? Oh, hala. Ang amon ido. Ginasunlog sang bata nga laway. Ginahana niya nga si Paon. Dason, malikaw ang ido. Malakat naman siya. Dason, lagson siya sang ido. Dason, baliko naman niya. Kaghanaan nga si Paon. Ay, sinong bata nga iniman? Kalaw ay sa iya ho. Hoy bata! Ginano mo na nga mon ido! Doon ako kag! Nugay na! Ikaw ang nagasunlog sa iya! Kagalabay ko, nataguli ako. Nugay na! Kaina pa ako nagapanilag. Ikaw ang nagasunlog sa amon ido. Hoy sa liwat ha! Hindi mo na pagsunlogon ang amon ido ha? Kay mainit gani ko karon. Padilapan ko sa imo ang plato kag tasa. Sige ay! Hatagi kong lapulo kay madilap ko. Oh, ari ang pulo. Abi? Uy! Pulo to ka piso, sir. Ote, dilape na. Bah, nagdilap ka sa pulo ka piso? Oh, ara na. Nakadilap na ko. Diya ka na. Salamat. Hoy! Nga sa piso ka nagdilap! Sa plato kag tasa ka dilap! Aray ka. Kasakit sa akong tutunlan, haw. Do sa trangkasuhon ko. Matan! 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 Wala. Napaus ko. Hutik lang nagagawa sa baba ko. Oh, Nelson? Nano ka? Nado nagawaog ang liog mo? Jo, tagoy. Napaus ko. Hindi. Kalain sang tingog mo, Nelson. Daw sa nagalin sa idalom sanduta. Ano ko, Jo, tagoy man. Pakonsulta to sa doktor. Kasi madayunan nga mapaos ka kung pabayaan mo lang ina. Alakat ko, Jo, tagoy. Oo,
Amo na ning klinika sa doktor. Manukto ko ah. Oh, ara. Huy, ginbuksan sa matahom nga babae. Ara ang doktor. Wala pa. Oh. Sugod, kalitan nato na ang timpo. Samtang wala pa siya. Aba. Nga wala ka makaabot ka gabi, ha? Oh, hala. Nasaypan ako sang babae nga ini. Mas short time lang kita. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo! Para sa damit na ka-bloom! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa
Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad, amo na lang gid ang akon pagkabalaka sa natabo kay Joselito. Kag hindi man ako makasulod sa iya kwarto sa ospital, tungod ba damo sang pulis nga nagabantay didto. Kag nagapasalamat gid kami nga nag-ayo na si Joselito. Kag sang nagsugilanon kami nga duha, ginpamangkot niya ako kung sin-o gid ang tuod niya nga ngalan, apang wala man ako makahibalo. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ginadoptar ka lang namon. Nakita ka namon nga wala na sang animo, kag pilason. Kag agi ini sang bala. Apang wala kami sang kwarta, agod nga madala ka sa ospital. Kag bisan paano, nag-ayo ka sa amon pagbulong sa imo. Sang mag-ayo ka na, nagpamatod si tatay mo Rustiko nga maghalin sa lugar nga ato. Kag diri kami nagpadulong. Ang trabaho namo ni tatay mo Rustiko, amo lang ang pagpamulot sa mga salsalon kag basura para nga mabuhi kami. Kita mo naman ang balay naton sadto. Isa lang kabarong-barong nga human sa basura. Sinugi ba lang matudtuod ko nga ginikanan, ay? Ambot, anak. Wala man kami makahibalo ni Rustiko. Ano kay wala man sa may nagapangita sa imo. Kag hindi ka namon pwede nga mabilin sa amo sadto nga kahimtangan. Dali nga gindala ka na lang namon eh. Nga gintawag kay Joselito. Hindi ayan ang matuod ko nga ngalan. Amo si Jumari? Jumari? Nga nga nakahambal ka man sina, anak. Amo bala inangalan mo? Amoy na ngalan nga nadumduman ko, nay. Amoy na ngalan nga masami ko nga madumduman. Si Jumari. Jumari. Amo inangalan mo nga nadumduman mo. Nagasulod na sa akon kaisipan. Nabatihan ko ang tingog sa kababae nga nagasinggit. Kag ginatawag ako nga Jumari. Inasigitan niya ako nga magdalagan. Nga lawason ko ang akon kaugalingon. Nay, sugiri ako. Sa diin ninyo nga banwa ako nakita. Malayo ato nga banwa, anak. Apang base si tatay mo Rustiko, basi ko nakatanda pa siya. At pabay ilang, kay hambalon ko siya karon, kag isugid ko sa imo. Ang lugar nga sa diin nakita ka namon, amo ang lugar nga malapit sa suba.
Kag ang suba, nasakop sa banwa sang Senyor Salvador. Senyor Salvador? Di na, tay? Malayo ina anak. Sa madason pa ina nga banwa. Ang amon pangita sadto, nagapamulot kami sang mga butilya kag mga karton. Kani nakalambot kami sa duog nga to. Kag didto kami nagpaligad sang gabi malapit sa suba nga to. Kag didto ka namo nakita. Pilason ka kag mataas kayong imo hilanat. Gani gintabunan ka lang namon sang trapal. Kag ginkabig ka na lang namon nga anak ti Tasya. Sang masunod nga adlaw, naglakat na kami dire. Kani dire na kami nagpatupling kag nagpamasura. Kag dire ka naman nagdako Joselito. Sa lugar nga ini sa diin may payag-payag pa kami. Kag bangod nga wala ka man makahibalo kung sino ngalan mo, gintawag ka na lang namon nga Joselito. Kag dirhi nag-ayuhan ka anak. Nakatapos ka sa pag-eskwela bisan paano. Kag tubtob nga nangin mayor ka. Apang hasta subong, wala gid kami makahibalo kung sino gid ang matuod mong ngalan. Kag nga nakita ka namon didto sa amo sadto nga kahimtangan. Migudas, mabakasyon na ako. Kag hindi ako gusto nga may makahibalo kung sa din ako nagbakasyon. Ang makto nga mayor amo ang akon vice mayor. Mabayo na ako sa akon pilas. Mabalik na ako galing kung maayo na gid ako sa lubos. Sa din ka ba na mabakasyon, Mayor? Paibalong ko lang ugaling ikaw. Nagaplano si Jose nga magbakasyon. Apang hindi niya iniipahibalo kung sa diin siya nga lugar mabakasyon sa pagpadayon ko pagit. Nay, tay, may katuan ako nga tamagig ka importante. Kag madula ako diri sa pila ka adlaw. Kag nay, tay, hindi na ako magbalik dito sa balay nato na. Magpabilin ka mo diri. Hindi ako maluyag nga may malaing nga matabo sa inyo. Nga aman Joselito. Sa diin ka bala makadto? Hindi ko na ipag-isugid sa inyo, nay. Sa sina. Mapalayo ka mo sa katalagman. Apang importante ini. Apang mabalik man ako dayon. Anak, maghalong ka? Maghalong ka, kid. Sa itsura ko ngayon, wala sa makakilala sa akin. Makadto ako sa syudad nga ginhalinan ko. Sa syudad nga sa diin, dito ako ginkuha ni Tatay Rustico. Kag ining ginasakyan ko nga jeep, daanin ni kayo. Amoy ningin bakal ni Tatay Rustico. Barato lang ini pero nagarakat pa. Mapakuno-kuno ako nga mamakal sa baboy kag kanding. Sa sina, makalagaw ako dito sa Mayo. Kalapad gali sang duta nga ini ho. Amoy ning lugar nga ginatawag Senyor Salvador. Kagalos siya nang tagiya sang lugar nga ini. Amoy nang akon
nabasahan. Sa unahan, madulog ako. Dala ko ibilin ang salakyan ko kay ini. Dala sa mahandong nga bahin nga ina. Dala sa nagayung-yung nga kahoy. Oh. Bah, may lalaki ako nga nakita. Nagapungkos sa idalom sang kahoy nga to. Kaya nagabantay sa mga kanding. Madamo galing mga kanding sa unan. Bakiro sa siguro sang kanding. Manawa ako diri sa jeep. Kagpalapitan ko siya. Oh. Hindi ako makilala sa bisan sino. Nagabayo lang kung nga daan sang t-shirt nga daan. Kag maong nga daan man. May gisi pa. Kag nga akon buhok, ginlugom ko inisang maputi nga kulor. Kag nga tipara ko, di kulor man. Mapalapit ako sa iya. Mig, mayong adlaw. Mayong adlaw man. May kinahanglan ka. Oo, Mig. Mamangkot lang ako sa imo. Ano ina? Kay sino mga kanding inao, imo? Aba hindi. Iya ini sang akon bata. Nagabantay lang ako sini. Kay man nagaobra ang bata ko sa pabrika sang bihon. Amo gali. Ginabaligya ba lang mga kanding nga inamig? Aba ginabaligya ini. Nga aman, babakal ka. Oo, Mig. Nagapamakal ako sa mga sapat. Kag hindi lang kanding nga, may baboy man, o hindi gani baka kagarbaw. Gapamakal man ako sina. Ay, kanding lang akong ginabaligya. Pero kung gusto ka gid nga magbakal sang karbaw kag baka, makikita ka lang sang ikargado ni Don Salvador. Sa di ng balay ni Don. Ibang dako ng mundo, pansamantala po tayo nga titigil sa ating regular programming upang bigyan daan pa rin makasaysayang hapon po sa buong Pilipinas at doon sa ating nanonood at nakikinig din sa pamamagitan nating 102.7 Star FM. Ito po si Bombel Maracol at binabati din natin ang ating mga viewers sa pamamagitan ng ating official site sa ating mga social media accounts ng Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa mga oras na to ng makasaysayan yung hapong ito. At nakatagdang deklara na po ng joint session ng Kongreso itong pagiging President-elect nitong si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at itong Sara Duterte Carpio bilang Vice Presidential-elect. Sa mga oras na to ay natapos na yung ginagawang pag-canvass ng mga boto sa mga election returns sa iba't ibang dako ng ating bansa. Kaya naman ay pansamantala silang tumigil na rin dahil sa nasa sesyon na rin ngayon ng plenaryo itong bagong presidente ng Pilipinas, President-elect at Vice President-elect. At tugnay ng balitang yan, makaki-update tayo as we speak at this moment. Anong sitwasyon ngayon dyan sa Kamara de Representantes? Ang tawag dito, batasang pambansa nung luma pa, dyan sa may bahagi ng Quezon City. Bombo Dennis, paki-update kami sitwasyon ngayon dyan sa batasang pambansa joint session ng Senado at ng Kamara, Bombo Dennis. Yes, maraming salamat Bombo Elmar at sa ating mga taga-subaybay dito sa Batasan Complex kung saan tayo nananatili sa kasalukuyan ay kapansin-pansin na umigting na ang pinaiiral na seguridad sa loob at labas ng complex, lalo na sa gusali. Pero kanina ay bahagyang nagkumahog yung ilang mga tao rito sapagkat tumunog yung fire alarm at pinai-evacuate yung ilang mga tao dito sa isang gusali. Ito yung legislative building na katabi ng main building. Dito nag-uupisina yung mga kongresista. Pero agad naman itong naisaayos ay nakita lang na usok, Bombo Elmar, at balik na doon sa preparation. Hindi naman naapektuhan yung canvassing process na kanina ay natapos na ito, Bombo Elmar, at sa mga oras na ito, sa mga pagkakataong ito ay dinadraft na yung report ng National Board of Canvassers na binubuo nga ng both houses of Congress. Ito yung Senado at Kamara. Gumagawa na sila ng kanilang report at ito yung isusumiti sa plenaryo, and then afterwards
ay ipapatawag itong iimbitahan sa podium itong sina presumptive President Bongbong Marcos Jr. at presumptive Vice President Sara Duterte Carpio, at dun sa puntong iyon ay idideklara yung kanilang panalo, sapagkat dito nga, Bombo Elmar, sa latest count na ginawa kanina ay lumalabas na itong si presumptive President Bongbong Marcos, yung final vote na kanyang nakuha batay dun sa canvassing ay 31.6 million votes. At yung pumangalawa sa kanya ay nasa 15 million votes para naman dito kay Vice President Leni Robredo. Sa pagka-Vice Presidente ay nakakuha, mas mataas yung bilang ng boto na nakuha ni Mayor Inday Sara Duterte Carpio na siyang presumptive Vice President with 32.2 million votes mahigit. At yung pumapangalawa sa kanya, 9.3 million ang nakuha naman ni Senator Francis Pangilinan. So dahil nga doon ay deklarado na doon sa canvassing process na ito yung resulta. Pero yung proklamasyon ay mamaya-maya, anumang oras mula ngayon, Bombo Elmar, at nakita na nga natin si President-elect Bongbong Marcos nasa loob na ng gusali. Pero mas naunang dumating sa kanya si presumptive Vice President Sara Duterte na nanggaling pa ng Antique. At sinasabi na kaya nagpunta ng Antique itong si Duterte Carpio ay para dalawin yung nasawing taga-suporta nila ng BBM Sara Tandem doon sa bahagi ng Western Visayas na kanyang pinuntahan. At kanina ay dumating ito sakay nga nung chopper at sinalubong naman ni Pampanga Congresswoman dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at kasama niya ito si House Majority Floor Leader Martin Romualdez na pinsan naman itong si presumptive President Bongbong Marcos. So nang dumating itong si presumptive President Bongbong Marcos, kasama niya yung kanyang pamilya at maging si dating First Lady Imelda Romualdez Marcos ay nandito na sa Batasan Complex, Bombo Elmar. Batid nating lahat na may karamdaman ito, pero mukhang tumaas daw yung energy ni dating First Lady Imelda Marcos. Batay nga doon sa kumpirmasyon ng kampo nitong si Senator Amy Marcos, ay talagang excited yung kanyang nanay na pumunta dito at mag-participate, makita yung gagawing proseso ng pagproklama sa kanyang anak na si presumptive President Bongbong Marcos. How's that, Bombo Elmar? So yan, Bombo din. Gusto ko lamang marinig talaga yung mga salita mo. So kumpirmado na, mga kabombo Kasar Nation, nasa loob na po ng Kamara de Representantes ang President-elect Marcos at Vice President-elect Carpio, kung saan ay ilang minuto na lamang inaantay natin dito, Bombo Dennis. At interestingly, nabanggit mo si dating First Lady Imelda Romualdez Marcos. I assume talagang Maria Clara na naman ang kanyang estilo. Ikilala siya dyan, Bombo Dennis. Kanina, yung pinapakita mong video kanina, pagdating itong si Marcos, ay President-elect Marcos, ay nakabarong Tagalog siya, Bombo Dennis. Oo, at ready. Lamang, simple lamang itong suot naman na kulay red. Itong na parang yung native, si Mayor Sara Duterte, Bombo Dennis. Oo, gano'n na nga. Actually, sabi nung nakausap natin mula sa kampo ni presumptive Vice President Sara Duterte, baka raw magbihis pa dahil galing nga ito sa lalawigan ng Antique. Yung suot niya, yung ginamit niya doon sa biyahe, baka raw magbihis pa. Pero kanina, nagkita na actually itong si presumptive President Marcos at presumptive Vice President Duterte Carpio at nagyakapan sila, Bombo Elmar, nung magkita doon sa executive lounge. Dito yan sa bahagi ng loob na ng Batasan Pambansa. Dito sa gusali na mismo. Halos karugtong lang ito, Bombo Elmar, ng plenaryo. Ilang hakbang lamang ang distansya.
So, yan Ayan, yung kaninang pinapakita senaryo. mo. Bomboy, pinapakita mo ngayon dyan sa ating bid, nagyakapan pa Yes. itong dalawa. So talagang kumpirmado, wala nang makakapigil dito, Bombo Dennis. Itong holding room ang I understand, nandun yung dalawa ngayon, holding room, Bombo Dennis. Tama ka, at nagpasagawa na rin sila ng picture taking. Ito historic to, makasaysayan, Bombo Dennis. Dito magsisimula ang kanilang pag-upo sa pwesto at balik Malacanang ang pamilya Marcos sa Bombo Dennis. At tulad ng binabanggit mo, agaw pansin muli ang dating First Lady Imelda Romualdez Marcos. Sa kanyang edad na yan, Bombo Dennis, kinakailangan niya siya talagang alalayan ng gusto, dahil sa maedad na rin ang dating First Lady na si Imelda Romualdez Marcos. So sa mga oras na ito, Bombo Dennis, ano pang inantay ngayon dyan sa sesyon? Meron na bang pagbang dyan ng cable o pang simula na ang programa para sa proklamasyon ng President-elect at Vice President-elect, Bombo Dennis? Yan ang mga susunod na inaantabayan na natin, Bombo Elmar. Lalo't ito ay, kumbaga, bahagi ng proseso, nakatalayan sa batas kung anong mga proseso gagawin. And of course, yung customary procedure. Pagka mga ganitong pagkakataon, napaka-importante nung pagtatas ng kamay. Sa proseso kasi ng eleksyon sa Pilipinas, kahit sinasabing nanalo o kaya naman sa bilang ay lumalaman, pero napaka-importante dito sa Pilipinas. Pagka dumaan sa eleksyon, kinakailangan, ayon kay Commissioner George Erwin Garcia, na itaas talaga ng authority ang kamay. At sa pagkakataong ito, ang authority dito sa bilangan, ang tumatayong NBOC o National Board of Canvasser, sila yung both houses of Congress. So kinakailangan yun na mangyari yung pagtatas ng kamay at iimbitahan mamaya sa podium ng batasan itong dalawang bagong opisyal na ito na maluluklok sa pinakamataas na pwesto ng ating bansa. So ganun ang magiging proseso, Bombo Elmar, at mag-reconvene muna at nakaano lang ito naka-break lang para i-draft yung kanilang committee report para doon sa ginawang canvassing process. And afterwards ay aakyat doon sa podium yung dalawang leader ng kapulungan, si Senate President Vicente Tito Sotto III at itong si House Speaker Lord Alan Velasco. Pero ang kakaiba dito, Bombo Elmar, at sinasabing medyo magiging awkward kaya dahil alam mo natin na lahat na si Senate President Tito Sotto nakalaban niya sa eleksyon. Itong si presumptive Vice President Sara Duterte Carpio. So paano kaya magiging sitwasyon? Hindi kaya ma-awkward kung sino man sa kanila dahil magkalaban sila. And ngayon, yung mismong kalaban, yun yung magtataas ng kamay ng nanalong Vice Presidente, Bombo Elmar. Talagang ganyan sa politika, Bombo Dennis, magkalaban, magkatindi yung batuhan ng mga lahat na lang ibabato sa magkabilang panig, pero pagkatapos nito ay dapat magbatian na, Bombo Dennis. Isa siguro sa naging agaw atensyon at naging highlight nitong ginawang canvassing, record-breaking, Bombo Dennis, mga kabombo, na mula kahapon hanggang yun ay matatapos na kaagad yung pag-wave ng mga abogado, mga lawyers, na mga presidential candidates na wala ng pagtutol. Hindi katulad yung mga kinover mo noon, Bombo Dennis, na mabusisi bawat election returns yung canvas, inisa-isa yan, Bombo Dennis, kung inonote ng presiding officer kung meron silang mga protesta. Ngayon wala ito talaga, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar. Kung natatandaan nyo yung mga magic word dati na may mga noted. Yun, oo. At tapos meron pang shut up Mr. Speaker, ay talaga naman. Ibig sabihin matagal na kayong nagko-cover o nakikinig, sumusubaybay dito sa proseso ng Kongreso sa mga ganyang aktibidad, Bombo Elmar. At isa pa sa makasaysayang inaalala namin kanina, habang kausap ko yung mga nandito, mga senior na rin dito sa legislative, yung pagbubuhat ng mga ballot boxes nung si Congressman Mano. Oo, talagang aktual na binubuhat niya, nakikibuhat siya sa mga helper. Ganon ang ginagawa dati, Bombo Elmar. Ngayon, hindi na dahil electronic way na at napakabilis. Actually, ang natapos ngayon, para lamang sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay, 171 certificate of canvass ang iprosesong maikanvas. May dalawang hindi na natapos, Bombo Elmar. Ito yung galing Buenos Aires. At ang pinakahuling na bilang naman, para maitala sa kasaysayan, ay yung certificate of canvass galing sa City of Manila.
Ayan. So, yan yung pinakahuling na canvas kanina bago sinabi na tapos na ang kanilang canvassing process. Bakit nga ba hindi na sinama yung sa Buenos Aires? Dahil nga nagkaroon ng problema doon, pero nung tiningnan yung figure, hindi na ito makaka-apekto, Bombo Elmar, sa pagitan o agwat ng nanalong o nakakuha ng pinakamataas na bilang ng boto at yung pumapangalawa sa kanya. Ganun din sa pagka-vice presidente, hindi na makaka-apekto yon. So, tuloy ang proklamasyon any moment from now. So ang ibig sabihin niyan talagang ayos na ang boto-boto, Bombo Dennis, at wala na makakapigil dyan sa Kamara de Representantes. Kanina nga off-air tayo, binabanggit mo rin ilang kalakaran na nangyari dyan sa Kamara de Representantes. Sinabi mo pa kanina, nagsagawa na rin dyan ng pagrekisa, yung ating mga otoridad. At understand, meron pang nag-ikot dyan na bomb sniffing dog, para matiyak yung kaligtasan. Of course, ito yung next president ng Republic of the Philippines. They have to take care of his security, Bombo Dennis. I understand, nagsagawa na rin itong bomb sniffing squad dyan sa paligid nitong plenaryo ng Kamara. I'm just wondering, Bombo Dennis, punong-puno ba yung Kamara ngayon? Ito ba ay masasabi na kasi nung nakalipas kahapon, karamihan dito via virtual, siguro ngayon, gusto nila makasaksi at maka-photo opportunity dyan. What about the situation, yung mode ngayon dyan, Bombo Dennis? Ay tama ka dyan, Bombo Elmar. Actually, nung pagbukas ng session, joint session, present naman yung mga mambabatas. Then pagkatapos ng attendance kahapon, unti-unting nawala yung mga kongresista at yung ibang senador din. Kukunti yung natira. Tapos hanggang kanina, kukunti naman yung tao. Pero nung na-i-announce na any moment ay magbabalik na doon sa plenaryo, ngayon napuno, Bombo Elmar. Balikan yung namutiktik namutiktik. Oo, namutiktik ngayon actually. At kanya-kanyang kumpulan, usap-usapan, at kitang-kita natin mula dito sa ating posisyon yung presensya nitong mga mambabatas natin. Lalo kung ano yung mga nagiging sentro ng kanilang mga pag-uusap, kasi very obvious naman na mangyayari na yung proklamasyon batay dun sa pronouncement ng leader ng dalawang kapulungan. So pag umakyat na yung dalawang leader ng Senado at ng Kamara, yun na yung hudyat ng pagsisimula nitong parte na ito ng pag-anunsyo, pagproklama kung sino nga yung nanalong presidente at vice-presidente dito sa nakalipas na eleksyon. Ibig sabihin niya ng Bombo Dennis, walang tigil at walang humpay, walang poknat dyan ng mga picture taking, photo opportunity. Of course, parte na rin ng kultura nga ng mga Pilipino, itong kudakan, Bombo Dennis. Mula siguro sa pagbaba dyan ng presumptive president at vice president incoming elect, itong si Mayor Sara, talagang walang humpay, yung ating mga leader, mga politiko dyan. Siyempre, Bombo Dennis, for posterity's sake, siyempre, kailangan may pagmalaki mo rin yan, pati doon sa iyong mga kababayan pagbalik sa mga probinsya. Bombo Dennis, nabanggit mo kanina na kailangan may taas yung kamay ng isang nanalong presidente at vice-presidente. So, nangahulugan to, Bombo Dennis, ay babasahin muna yung total nilang nakuha ng mga boto at yung resolution na binabanggit mo kanina. Kailangan pagtibayan mo na to ng... So, both houses na rin to, Bombo Dennis. Yung mga senador, iisang bubungan lang sila ngayon, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar. Ito ay parte ng kinakailangang proseso. Yung draft na ginawa kanina, actually, sabi nga kanina, ginadraft pa. Ewan ko kung tapos na. Pero sabi, yung draft resolution na yan, yun yung babasahin sa plenaryo para aprubahan. Ano lang naman to. Yes or no lang ito, Bombo Elmar. At aprobado naman na talaga kasi nandun din naman sila nung kinakandak ito. Kumbaga, yung mismong wordings, kung ano pa man. Pero usually, wala nang nababago dyan dahil naka-template naman na yan, Bombo Elmar. Yung mga ganyang forma ng dokumento na binabasa, printed na actually yan at ilalagay na lamang sa folder, yung special folder na ini-award o binibigay, tino-turn over pagka ganitong proclamation day. Doon nakatala, Bombo Elmar, kung anong detalye ng pagkapanalo ng isang president-elect and vice president-elect, and saka itataas yung kamay. May pagkakataon din katulad nung sa NDOC COMELEC
na tinataas ng mga commissioner yung kamay. Dito naman, ang magtataas ng kamay ay yung Senate President at yung House Speaker, Bombo Elmar. Okay, so ano nang sitwasyon ngayon ng Bombo Dennis? Wala pa bang bumababa dyan? Itong si Presumptive President Marcos at Presumptive Vice President Sara Duterte dyan sa lugar mo sa plenaryo ito, Bombo Dennis? Sa ngayon, Bombo Elmar, ay ganun pa rin ang senaryo dito. Nakaabang pa rin tayo. So, ano naman, magbibigay pa rin tayo ng mga update hinggil dyan. Dahil wala pang ganong paggalaw yung mga miyembro ng kapulungan dito. So, inoobserbahan din natin yung kanilang movement, lalo't hindi na po pwede yung mga bisita na sabi nga niya, maglagaw-lagaw doon sa gitna ng plenaryo. Dahil ito ay pagkakataon o trabaho ng mga miyembro ng mataas at mababang kapulungan ng Kongreso. So obserbahan natin hanggang mamaya pa, Bombo Elmar. Right, bago tayo mag-aantay at mag-hook up dyan sa gagawing mga kasaysayang proklamasyon, gaano kahigpit pala dyan, Bombo Dennis, dyan sa media din, pag-cover dyan sa loob. Kaya understand, nung nakalipas na araw, kailangan pa natin maghingi ng accreditation para dyan. At sobrang higpit, Bombo Dennis. Oo, gano'n na nga, Bombo Elmar. At tama yan, may kwento lamang natin ng konti, ay dumaan tayo sa angkop na proseso naman. At para makakuha ng accreditation at yung team coverage team ng Bombo Radio at yung mahigpit na seguridad, talagang kitang-kita natin yan. Kanina na-observe natin. Hindi lang dito sa Batasan Complex. Mga 5-10 kilometro mula dito, mahigpit na, Bombo Elmar. In fact, may mga area dyan sa Commonwealth Avenue, yung pinakamalaking kalsada sa buong Pilipinas, ay may mga nagtatangkang pumasok na naman na mga magkikilos protesta at naharang na sila. Doon pa lang sa may unahang bahagi, Bombo Elmar, hindi na nakalapit pa rito. At may mga tauhan ng PNP nakadeploy north side, southern portion, ganun din. At may mga pulo-pulutong pa ng mga pulis na nakadeploy. Any moment, pwede silang mag-conduct ng dispersal kung may mga magsasagawa ng anumang aktibidad na makakaantala o makaka-apekto sa ating mga kababayan. Yung daloy ng trapiko ay naging mabigat dito sa may area ng Batasan Hills, Bombo Elmar. Pero may ginawang special lane. May ginawa dito ng special lane. Kasi lamang, one way lang ito. Pero special lane ito para sa mga kabahagi dito sa canvassing and proclamation process. So binigyan ng isang lane especially made para doon sa mga kabahagi dito sa aktibidad. Tapos yung ibang mga motorista, pinaiikot muna, Bombo Elmar. So hindi muna sila dadaan sa mismong harapan ng Batasang Pambansa o sa Batasan Complex. Hindi muna sila po pwedeng makalapit. Iikot ng ilang kalsada, ilang block malayo dapat doon lalabas na sa may kabilang area na lagpas na dito sa compound ng Batasan Complex. Ganon yung ilan lamang sa mga pag-iingat at talagang may mga inspection kahit doon pa lang sa pagpasok sa may Sandigan Bayan. Ganon lang kahigpit ng sitwasyon, Bombo Elmar. And of course, pagpasok mo dito sa complex ay mas matindi yung seguridad dahil may mga, tama yung sinasabi mo kanina, may mga bomb sniffing dogs na naka-deploy dito, mga K9 units. At doon sa bawat pintuan, meron pa uli at may mga reserba pa na auxiliary force kung sakasakaling kakailanganin. Meron din fire truck, Bombo Elmar. Hindi isa yung fire truck na nakita natin. May ilan ditong fire truck na nakakalat na rin. Kung sakali, pwede daw gamitin sa rally kung talagang may matinding kilos protesta o kaya naman kung may kakaroon ng sunog, yun talaga yung kanilang prioridad. Pero awan ng Diyos, wala naman, Bombo Elmar. Maliban doon sa kanina ay nagkaroon ng usok doon sa second floor ng legislative area pero hindi naman nakumpirma na sunog kundi may umusok lang na isang bahagi at hindi naman ito nagdulot ng anumang epekto doon sa proseso ng batasan o nung canvassing process para dito sa pagproklama mamaya
ng susunod na presidente at vice presidente. Bombo Elmar? That's right. Ito talagang mabusisi talaga nangyari dyan. Pati ikaw, congrats at ikaw ay negative dyan ha. Bago ka pumasok dyan sa kamera. Tama yan, Bombo Elmar. Antigen test ha. Oo, Pati yung ating cameraman dyan ha, si Bombo June Puentes, talaga naman ay sumilalim dyan sa mga health protocols. Bago ko bigyan mo rin ng pagkataon si Bombo Dennis, kaugnay pa rin ng mga sitwasyon dyan, ito muna yung pag-recap sa total canvas votes para sa presidential candidates na natapos na. So tapos na ngayon. Although binabanggit ni Bombo Dennis, meron pang ilan pa lamang na natira hindi pa na canvas pero hindi ito makaka-apekto na. So far, yung mga na-canvas ngayon ng Senado at Kamara in joint session, sa katatapos lamang, ang boto na kanilang nabilang umabot sa 53,815,484. Yung mga boto naman sa mga probinsya ng mga cities ay umabot siya ng mahigit 53 million. At yung mga deprived of liberty votes, ito yung mga inmates, umabot sa 102. Yung mga boto dyan sa mga barangay sa BARM, itong Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao, 63 barangays ito, umabot sa 64,846 yung kanilang mga na-canvas. Sa local absentee voting naman, dito sa Pilipinas na isinagawa, umabot sa 73,668 yung na-canvas na. Sa mga overseas votes naman, yung mga na-canvas ngayon ng mga senador at mga congressman na tumatayo na Board of Canvassers, umabot sa 650,622. Ito'y lumalabas na 98%, 19.84%. So total, yung mga na-canvas na 171 out of 173 mga certificate of canvas, okay naman ay election returns, 171 out of 173. So dalawa lamang yung hindi na canvas, dahil sa may mga problema, pero magsi na lamang ito, kukunti na lamang doon po naman sa mga boto, kaugnay po naman ng pagdeklara any moment from now bilang president-elect na itong si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at gina rin itong presumptive Vice President na si Mayor Sara Duterte Carpio. By the way, going back kay Bombo Dennis, nababanggit dito ng kapatid ng papasok na bagong presidente, na-awkward daw na sana hindi daw President Bongbong, hindi raw presidentiable ang tunog. So, baka mag-iisip daw sila ng magiging pangalan, President Bongbong, parang hindi raw presidential ang sound, Bombo Dennis. So, pag-iisipan nila dito kung President Ferdinand, Bombo Dennis, medyo mahaba naman daw. May pangalan pala doon sa pamilya ng mga Marcos, Bunggit, Bunggit pala ang pangalan itong si BBM. Actually, Bombo Elmar, ang tawag sa kanya, kahit nung kinocover ko siya dyan sa Senate, naabutan ko pa ng konti yung kanyang termino. Bongits ang tawag sa kanya. Bongits. Siya yun. Kaya lang, ang problema, pag sa Senado, ang daming bong, Bombo Elmar. Okay. Oo, may bong Revilla, may iba pa mga bong. Ngayon may bongo. So, yun. Kaya ang ginagawa, tulad nila Governor ngayon, ay Senator-elect Chis Escudero, tawag sa kanya talaga, bongets. At yung iba pang mga malalapit talaga sa kanya, Bombo Elmar. Ganun yung, kumbaga, nickname na kumbaga ginagamit sa kanya. Kaya lang, lalo namang nagmukhang bagets sa Bombo Elmar. Naalala ko dati yung dating presidente Bombo Dennis, may ano siya, Pinoy, Pinoy. Pinoy. Ito naman, bongits pala, ha? Okay, so Bombo Dennis, ito na, may video nang pumapasok dito, Bombo Dennis, mula dyan sa inyong lugar. Abay, tamang sabi mo, nagbihis pala itong si Mayor Sara Duterte from doon sa native niya. Ngayon ay parang barong, style siya na parang, Bombo Dennis, yung Pilipiniana. Pilipiniana style, si Mayor Sara Duterte, Bombo Dennis. Mapasok na yata dyan sa plenary. Any moment from now, we are waiting yung formal na proclamation niyan, Bombo Dennis. Please go ahead. Actually, hindi naman sila agad-agad sasampa sa plenaryo. Sa podium, dahil may kinakailangan pa. May customary procedure na kinakailangan gawin. At yun ay yung pagbasa kung ano nga ba yung content nun at kung ano nangyari sa canvassing process. Ipapaliwanag din ng mga mambabatas kung bakit hindi na kinumpleto yung kabuuan ng pag-canvass doon sa 173. Take note, 173. Pero yung na-canvass, 171. Okay. Oo. Kasi nga, yung sa Buenos Aires ay hindi na nakasama pa doon sa naiproseso dahil may mga kulang-kulang. Kanina nga, pati yung COC galing sa Mandaluyong, hindi mahagilap, Bombo Elmar.
ito yung ilan lamang sa mga naging cause ng pagkaantala ng ilang minuto, pero nakapagpaliwanag naman yung mga COMELEC officers at yung iba na COC na para dito sa presidential and vice presidential, doon napunta sa COMELEC, doon sa mga COC para sa mga senador. Kaya nagkaroon ng kalituhan, pero dahil nakapag-provide naman ng soft copy at napanumpaan, naipaliwanag din via virtual, ay tinanggap naman ng NBOC na itong both houses of Congress yung paliwanag ng mga COMELEC officers na yan at nakanote din naman na ganun nga yung nangyari, Bomboelma. Okay. So at least may mga assurances pala dyan. Itong balikan ko yung ginawang proseso dyan, Bombo Dennis, kagabi sinuspindi pa sa akala ko 24 hours batay doon sa naging panayam ng Bombo Radio kay Secretary General Mark Leandro Mendoza, Bombo Dennis, pero hindi pala natuloy ang 24 hours. Ano nangyari, Bombo Dennis? Well, ang paliwanag dito ni Congressman House Majority Leader at sinasabing susunod na Justice Secretary Boying Rimulya. Si muna ang nagsabi, si Majority Leader Martin Romualdez. Sabi niya, kailangan din naman magpahinga ng mga mambabatas para daw yung appearance nila kung matutuloy yung proclamation maayos. At ganun din yung sinabi ni Congressman Boying Rimulya doon sa naturang kumbaga nagkasundo-sundo kasi sila na ganun yung mangyari. So nasuspend dito bandang alas 11 ng gabi at nitong umaga na lamang, mga alas 10 na nakapag-resume uli, Bombo Elmar. Kaya unang schedule is 9 o'clock. Kaya lang may mga kinakailangan pa uli na isa ilalim dun sa mga proseso. Nandiyan na yung antigen, nandiyan na yung security check, nandiyan na yung iba pang setup. Siyempre, yung security check para sa mga tao at security check para sa area. So yun yung konsiderasyon. Kaya nagkaroon ng ilang adjustment sa schedule at naging alas 10 nga ng umaga yung resumption and tuloy-tuloy na yan hanggang sa nakumpleto yung kinakailangan bilang at yun nga natapos alas 3:30 nitong hapon ang pagbilang o pag-canvass ng mga boto para sa presidential and vice presidential race, Bombo Elmar. Just to add din siguro, Bomboys, kampante din siguro sila katulad ngayon na matatapos pala ng maaga. No? Malaking break talaga yung nangyari kahapon, deklarasyon ng mga abogado na yung mga presidentiables na hindi na sila tututol pa o bubusiin pa, Bombo Dennis. Sabi nga nila, you have to respect, katulad nitong si Vice President Leni Robredo, yung will ng nakakaraming mga mamayang Pilipino sa kanilang paghatol sa bayan sa kanalipas na halalan. So nakita rin natin kayo na, Bombo Dennis, doon sa video sa ating pinapalabas dyan sa ating social media account, ang Facebook, ang YouTube channel, at binabati yung ating mga viewers natin dyan ay tila bumaba na rin yata sa kanyang podium. Nandiyan na rin si ang House Speaker Alan Velasco, Bombo Dennis, itong mga majority floor leaders ng both houses. So it seems they're just awaiting, Bombo Dennis. May oras bang binibigay sa inyo dyan? Kung anong eksaktong oras talaga, Bombo Dennis, dyan sa inyong informasyon? Meron ba? Sa ngayon, Bombo Elmar, walang eksaktong oras na sinasabi. Pero nakabase tayo dun sa, sabi sa atin ng PSG, ay tingnan na lang yung gesture mula dun sa kanilang panig dahil yun na yung hudyat pagka gano'n na yung mga movement at hindi na i-anunsyo pa yung eksaktong oras dahil pabago-bago Nag-anunsyo dati ng oras na late afternoon, may nagsabi 5 o'clock, pero iba-iba na yung deklarasyon. So wait and see mode na lamang, Bombo Elmar, para safe dun sa magiging takbo itong proclamation na para sa nanalong presidente at vice-presidente ng ating bansa. So doon sa ating mga viewers, mga listeners, abay, wag po kayong bibitaw dahil sa yun yung pong naririnig ngayon. Ito po yung makasaysayang may tatala po sa pahina ng ating kasaysayan, yung magaganap po na proklamasyon ng bagong presidente at vice-president. Although, Bombo Dennis, mga kabombo kay Star Nation, hindi pa talaga ito yung panunumpa dahil sa mangyayari pa yan sa June 30. Pero this is part of the process bilang isang demokrasyang bansa sa katatapos na halalan, Bombo Dennis. Ito'y proseso na kung saan nga ay magiging sandalan na ang tawag dito kay Marcos ay magiging President-elect na, Bombo Dennis, at President-elect Vice President Robredo, Bombo Dennis. How's that? Magiging Vice President-elect naman si Mayor Inday Sara Duterte ngayon. Ngayon ay mayor pa siya.
pero magiging Vice President-elect na siya mamaya pagkatapos na itaas yung kanyang kamay at yan ay parte nga ng proseso na sinasabing maliban sa ito yung nakatakda na mangyari batay sa batas, ay ito rin yung ino-observe na sa kasaysayan ng Pilipinas kahit sa mga nakalipas na panahon. Ganun din yung nangyari even during yung mga nakalipas na administrasyon, ganun pa rin ang ginagawa, Bombo Elmar. So ganun din ang ating antabayanan ngayon. Ang pagkakaiba lang, ito'y record-breaking. Yun yung pinaka-importante doon kumpara doon sa mga nakalipas na canvassing process na ating natunghayan sa pagko-cover natin ng eleksyon. Ako siguro, personally, ay nakapag-cover na ako ng nasa 21 years na iba't ibang eleksyon, Bombo Elmar. So na-observe natin yung mga pagkakaiba-iba. So ngayon ay alam natin, ito yung pinakamaikling panahon na nakapag-canvass at kung sakasakali, makakapag-proklama ng susunod na presidente at vice presidente, Bombo Elmar. Tama ka dyan, Bombo Dennis, dahil sa yung nakalipas na mga panahon din kasi mano-mano yung halalan, ano? Ito ngayon ay electronic, Bombo Dennis, at gamit itong mga VCM, vote counting machines, kaya ganun kabilis, ano? Dumating tayo sa punto na pinaka-high-tech na. Kung kaya dyan sa Kamara de Representantes, ay di na rin pinahirapan yung kanilang sarili, Bombo Dennis. Sabi nga rito, kung natuloy-tuloy sana 24 hours, ano, but because of the events din na wala nang mga pag-wave na ang ginawa ng mga abogado na magkakalabang partido, kaya lalong bumilis pa. Kasi Bombo Dennis, ang alam ko yung schedule nila para sana bukas pa o kaya sa Biyernes, pero it's happened na itong mga developments ay nataon na ng Miyerkules, so talagang inaabot lamang ng mahigit 24 oras sa Bombo Dennis, although nag-break sila kagabi tulad ng binabanggit mo ng almost midnight, Bombo Dennis. Ganun na nga. Kung tutuusin nga, itong canvassing process na dalawa na ito, kung susundin yung pagbibilang sa oras, hindi aabot ng isang buong araw at magdamag, Bombo Elmar. Hindi aabot talaga. Kaya mainam na rin ay tinigil nung alas 11 ng gabi para sabi nung mga mambabatas na nakausap natin, para daw makapag-ayos naman sila ng itsura nila dun sa appearance pagka nakaharap na nila ang susunod na presidente at vice-presidente ng ating bansa. Kasi kung nagtuloy-tuloy, tapos later on nagproklama, sabi nila, nakakahiyan lumapit. Yung iba yung mga puyat, o hindi nakaligo. Oo, hindi nakaligo at medyo haggard na yung mukha o medyo stress na sila. So, hindi presentable. Kaya sabi nila, mas mainam ay tigil alas 11 ng gabi and then resume na lang uli sumunod na araw para at least refresh ang lahat. Alam natin, ang i-expect natin ngayong araw na ganun nga, ay puproklama na ang mga bagong susunod o yung mga bagong leader ng ating bansa. May mga proseso pa naman na gagawin. Pero very exciting itong kaganapan na ito, Bombo Elmar, dahil yan ay panibagong tala ng ating kasaysayan. Mabilis nilang natapos yung kanilang trabaho. At sa part din ng COMELEC, kinukongratulate nga nila itong NBOC, both houses of Congress, dahil mabilis yung kanilang naging handling dito. Kasi kahit nandyan na, available na lahat ng dokumento, lahat ng certificate of canvass, election returns, etc., pero kung marami mga pagtutol, alam mo naman dito sa Kamara, Bombo Elmar, may isang sentence lang na pinagdidebatehan, pwedeng abutin niya ng 2 linggo, 1 buwan, minsan 3 buwan, para sa isang sentence lang yan. Ganon katindi. Sa Senado nga, yung 1 Senate minute, hindi natin alam kung ilang oras yun. Dahil may mga pagkakataon, nagkaroon ng 1 Senate minute break. Pwedeng abutin ng 5 oras yun bago mag-resume uli. Ganun ang nangyayari sa ilang mga pagkakataon. Pero, iyon yung brinake nila dito sa canvassing process na ito. Lahat ng mga posibleng objections ay na-waive na. Lahat ng posibleng mga aberya na paghanda na. Sabi ni Senator Juan Miguel Zubiri, ang majority leader ng Senado, napag-aralan na daw kasi nila noong 2016, noong 2019, siguro naman ngayon, right time para i-apply yung kanilang mga nadiskubre na pwede naman palang madaliin ng transparent pa rin at nasusunod pa rin yung proseso pero wala nang gaanong abala. So yun yung ginawa daw nila. Kaya naging mas mabilis yung proseso ng canvassing ngayon, Bombo Elmar.
At least may mga natutunan tayong lesson diyan, ano, Bombo Dennis. Ang isang punto pa rin kasi dito, Bombo Dennis, alam na lahat, ano, ng taong bayan, lumabas na rin, ano, maging yung mga initial na mga pag-audit, ano, maging ng Parish Pastoral Council, Bombo Dennis, yung PPCRV, maging yung ginagawang initial na report, ano, ng COMELEC doon sa kanilang RMN, ba ang tawag ito, Bombo Dennis? So far, wala sila nakikita, ha, na may mga discrepancy, Bombo Dennis. So kung kaya't alam na rin ng taong bayan, yung lumabas na doon sa Operation Quick Count, walang mga pagdududa doon, liban na lamang kung doon kung kinses, anong mga opinion pa yan na lumalabas sa Bombo Dennis. Yung kaya't siguro naging madali sa lahat yung proseso. So ngayon na Bombo Dennis, kumusta na ngayon? Di pa ba nagbababaan dyan? Kanina nababanggit mo, full force dyan, mas marami na mga mambabatas ang dumadalo ngayon at marami ang nagagwapo at mga nagagandahang mga congresswoman, Bombo Dennis, at mababango na, ha? Kahapon kukunti lamang, ngayon talagang bumuhos na. So dito makikita natin ang walang humpay nga na picturan ng mga mambabatas sa Bombo Dennis. Pagkatapos nito, yung proklamasyon, kailan magsasara ang Kongreso, Bombo Dennis? Hanggang next week pa yung kanilang trabaho, Bombo Elmar. May 1 linggo pa silang gagawin. Dito naman ay matatapos pa nila yung mga pending bills nila. Pero few days ago, nung Lunes actually, ay marami nang naipasa sa third and final reading. Kumbaga yung iba dun, formality na lamang, Bombo Elmar, lalo't na pagkasundo na sa mga nakalipas na araw kung ano magiging takbo dito sa remaining session days na ito. But usually sa mga ganitong pagkakataon, yung mga remaining days ng session, ang mga tinatakel dyan, mga local bills, Bombo Elmar. Ito yung mga pahabol, pagbabago ng pangalan ng eskwelahan, pagbabago ng pangalan ng kalsada, pag-iiba ng mga katawagan sa ospital at iba pa. Yun, mga minor bills na tinatakel. At mas mabilis naman itong maipasa, mailusot, Bombo Elmar, dahil wala namang pondo na kinakailangan para sa mga ganyan. At yan ay mabilis na inaaprubahan ng dalawang kapulungan kasi lalo na yung mga kinakailangan ng counterpart bill doon sa panig ng Senado at ng Kamara ay nagiging mas smooth na itong daloy, Bombo Elmar. Kaya't ganun ang mga pahabol na bills. Pero kung may mga importante man na mga naiwan, yan yung mga ginagawa o may mga ginagawang paraan para kahit papaano maihabol naman itong mga controversial bills na ito. Kaya lang, siyempre, dahil remaining days ito, pagka ilagay mo sa dulo yung mga importanteng panukala, baka matabunan at mapabilang doon sa mga hindi matatapos. Sayang naman yung pagtakil ng ilang buwan doon sa mga mahalagang batas. Kaya kapansin-pansin kapag mga remaining session days, lalo na ngayon, 18th Congress, yung mga natitirang araw. So next week, meron na lamang 3 araw, Bombo Elmar, na session para matakil pa yung iba. Yun ay ilalaan para doon sa mga local bills at kung may ibang pahabol, yan ay ilalagay sa bandang unahan yung mga araw ng Lunes, Bombo Elmar. Alright, Bombo Dennis, pumapasok na rin yung mga video mula dyan sa iyong lugar, mula dyan sa plenaryo. Pumasok na rin itong si dating First Lady Imelda Romaldez Marcos. Actually, naka-wheelchair ito, mga kabombo. At saka, she's already 92, 92 years old. You can just imagine, Bombo Dennis, 20 years siya naging First Lady. So after sila mapatalsik sa pwesto, ilang taon din, yung aftermath niyan, dumaan ang EDSA People Power, bumalik siya sa pagka lokal na opisyal, naging mamabatas pa dyan sa Kongreso, Bombo Dennis. Itong si Mrs. Marcos, So nandyan ulit siya ngayon, parang deja vu, parang balik tanaw nung panahon niya na naging kongresista siya, Bombo Dennis. 92 years old na si dating First Lady Imelda Romaldez Marcos, ang ina nitong si presumptive President Bongbong Marcos. So you can just imagine yung atmosphere dyan, Bombo Dennis. Paghalo-halo ng iba't mga politiko at na rin itong mga showbiz. Si Bongbong Marcos ay 64 years old, Bombo Dennis. Mas bata siya kay Amy na 66 years old. So sa kanyang ina ay 92 years old. So talagang mahaba yung buhay, Bombo Dennis. Can just imagine. Pero siguro nagre-respond pa si Mrs. Marcos. That means talagang kung buhos ang mga picture taking dyan at mga nakikipagkamay sa kanya,
Actually, naka-face mask si Ms. Marcos sa Bongbong Dennis. So that means ay makikita pa rin yung responsive pa rin siya at maayos pa rin yung kanyang pag-response doon sa mga gusto makipagkamay sa kanya, Bongbong Dennis. Yes, Bombo Elmar. May describe ko lamang itong si Mrs. Marcos, si former First Lady Imelda Marcos, ay may nakaalalay din naman sa kanyang doktor at nurse kung sakasakali at ano man, Bombo Elmar, bilang konsiderasyon sa kanyang kalusugan. So inaalalayan siya dito habang siya ay naka-wheelchair, madami ding lumalapit sa kanya. Naka-face mask nga ito, kulay puti yung kanyang face mask na suot-suot at nandito siya. May mga kausap ngayon na ilang miyembro ng kapulungan. Mga nakikiselfie, alam mo ba, Bombo Elmar? May mga nakikiselfie dito kay Madam Imelda. No? Yung lumalapit din, actually sa kasalukuyan, ganun pa rin. Paunti-unti may mga dumadating na miyembro naman ng kapulungan. Kaya ang katabi niya dito si incoming First Lady Lisa Marcos, Bombo Elmar. Yung asawa ni Presumptive President Bongbong Marcos. So yan, yung katabi niya, naka-Pilipiniana din pero darker yung kulay kumpara doon sa suot ni Madam Imelda. At andito sila nakaabang kung anong mangyayari dahil wala, nakatayo pa yung karamihang mga mambabatas dito na nakikita natin sa kasalukuyan. Kanya-kanyang usap-usap yung ilan pero wala pang gaanong movement para masabi na magre-resume na yung kanilang proseso para sa proclamation na, Bombo Elmar. Oo, parang sa aking pagkakaano, ko kung tama yung pagkakakita ko dito sa aking pananaw sa video, no? Parang sort of may pagka-pink, yung suot itong Filipiniana inspired na damit itong si dating First Lady Imelda Romualdez Marcos na para sa proklamasyon ng kanyang anak at naka-wheelchair, Bombo Dennis. Yun ang aking tingin lamang. And otherwise kung ano yung tingin ng ibang mga kababayan natin. Oo, ganun din tingin ko, Bombo Elmar. Medyo gray naman yung kay Miss Lisa, yung incoming First Lady. Okay, so ganyan yung senaryo dito. Parang sabi nga, waiting mode ang kapulungan. Halo-halo dito, may mga senador, may mga kongresista, naglalakad-lakad yung iba dahil medyo tumatagal na rin yung kanilang paghihintay dahil kanina pang 3:30 natapos yung canvassing, kaya lang may mga prosesong kinakailangan gawin at yun na nga, yung pagsasapan tatapos nung draft kung anong detalye nung kanilang ginagawang draft at ito naman ay nakatoka para doon sa mga miyembro ng Senate and House contingent na nagsagawa ng canvassing process at ang kumakatawan din sa kanila yung kanilang mga leader, si Senate President Vicente Tito Soto III at si Speaker of the House, Lord Alan Velasco. Yan ang kasalukuyang sitwasyon dito, Bombo Elmar. So mga kabombo, inantay pa rin natin yung formal na pagbubukas nitong proklamasyon ng programa. Diyan po naman sa Kamara de Representantes, makulay talaga itong batasang pambansa, Bombo Dennis. Ito yung naging piping saksi ng malalaking kasaysayan ng ating bansa, pati yung mga SONA. Instead of the nation address ng Presidente tuwing taon-taon Bombo Dennis ng pagpasok ng bagong Congress. Ngayon 18 Congress ngayon. So 19 Congress ang papasok, Bombo Dennis. June 30 ang panunumpa. In punto, alas 12 ng katanghalian ng susunod na buwan na yan, Bombo Dennis. May mga impormasyon na ba kung kailan at saan magsasagawa ng kanyang pag-oath taking at panunumpa itong si Presumptive President Bongbong Marcos, Bombo Dennis? Well, ang sabi sa atin ng kampo, actually ang kausap naman natin ay galing sa opisina ni Senator Amy Marcos at kapatid naman ni Presumptive President BBM Bongbong Marcos. Sabi nila, mas naka-focus muna yung kanilang attention dito sa proclamation. Bago na, saka na lamang daw isusunod yung mga plano para doon sa aktual, yung panunumpa na bilang presidente ng ating bansa. Yun sinasabi mo, yung paglilipat na ng kapangyarihan o pagtanggap naman para sa panig ni Marcos ng kapangyarihan na babakantihin si Pangulong Rodrigo Duterte, Bombo Elmar.
Okay, so wala pa talaga, ano? Kasi kung doon naman sa kabahagi ng Quirino Grandstand, Luneta, naging tradition yan, Bombo Dennis. Although dapat isa lang alang din nila, Bombo Dennis, dahil sa meron pa yata dyan na hospital dyan para sa mga COVID-19 cases. Pero si si Pangulong Duterte dyan sa Malacanang ginawa niya, Bombo Dennis, ano? Si Pinoy dyan sa bahagi ng Quirino Grandstand nga. So siguro anyway may time pa naman sila na magproseso niyan kung anong gagawin nila. At after this proclamation, ang sabi ng kampo rin ng bagong administrasyon, dito na papasok yung kanilang seryosong pag-uusap na ng bawat departamento, Bombo Dennis, yung pag-turnover, yung transition from the next administration pagkatapos nitong hapong ito, Bombo Dennis, o kinabukasan na. How's that? Kailangan makumpleto din yung parang first family na bubuo doon sa gabinete ng Marcos administration. Ilalabas din yan bago yung araw ng State of the Nation address. Kung nagkakaroon man kasi ng delay na hindi pa agad nakukumpleto, nangyayari din naman sa mga nakalipas na panahon. Pero dapat sa araw ng SONA, yun ay papatak ng 25 ng Hulyo o kaya naman ano ba sa kalendaryo ngayon? Papatak ito ng Hulyo, yung SONA ng susunod na leader ng ating bansa, dapat kumpleto na yung kanyang miyembro ng gabinete. At doon sa period na yon ay iuulat naman niya yung kanyang mga plano. Ayan. Pero sabi ni Senator Amy, masyado pang malayo yun. Yung SONA, pag-usapan muna natin yung proclamation. Pero ganun talaga. May mga in charge naman na mga personalities para doon sa planning. Isa na nga dyan, yung sinasabing susunod na Executive Secretary, si Attorney Vic Rodriguez na tagapagsalita ni Presumptive President Bongbong Marcos. Sila yung in charge sa mga ginagawang pagpaplano at paghahanap kung sinong angkop para doon sa mga posisyon na babakantihin na parte ng gabinete ng susunod na administrasyon. So sabi nila, may mga kinausap na, may mga tumanggap na ng kanilang offer at merong mga kinukonsidera pang iba pang personalities. And sabi ni Attorney Vic Rodriguez, ito yung sinasabi na pangako para sa unit team o yung pagkakaisa, kaya wag na daw magtaka kung galing sa ibang grupo yung ilan sa mga pinagpipilian para sa mga posisyon para dito sa gabineteng binabalangkas, Bombo Elmar. Okay. So siguro pagkatapos ito sa mga susunod na araw, Bombo Dennis, ay maraming mga pagbabago na nating makikita pagbuo na ng gobyerno na papasok. Dahil sa ito yung inaantay ng sektor ng ating mga investors at mga negosyante. Bombo Dennis, parang nasa wait and see mode sila, Bombo Dennis, at malaga daw ito para doon naman sa kanilang pamumuhunan sa ating bansa kung ano yung magiging plataforma di gobyerno lalo na doon sa ating pang-ekonomiya. Dahil sa mahalaga ngayon yung pagbago ng ekonomiya mula pa naman sa pagkakalumok rito po naman sa dala nitong pandemya na siya namang nagbigay ng malaking krisis sa iba't ibang dako ng mundo. Sa ngayon, Bombo Dennis, meron na bang mga pagbabago dyan kung matutuloy na itong proclamation any moment from now? Dahil sa mula kanina sa ating pag-aantay, we're just wondering kung ano pang inaantay nila as of this moment para magtuloy na itong proclamation dyan, Bombo Dennis. Sa ngayon, Bombo Elmar, mas dumami pa yung mga tao sa plenaryo. Mas dumami pati yung pa? gallery, pati yung gallery, may mga tao na rin galing doon sa, yung support staff ng mga mambabatas at ganun din yung iba pang pinayagan, spectators, pinayagan dito para makasaksi ng live kaugnay doon sa aktibidad na inaabangan din naman talaga natin mula pa nitong mga nakalipas na araw. At ngayon nga, yun yung kumpirmasyon, tuloy na ito. So kahit abutin nito ng gabi, kung ano man yung mga paghahanda pang ginagawa, kailangan daw kasi masunod yung angkop na proseso itinatakda ng ating batas. Kahit medyo excited yung iba, hindi daw po pwedeng ganun madaliin ang ilang bahagi nitong proseso na ito dahil kinakailangan alinsunod pa rin yan sa ating konstitusyon, Bombo Elmar. Okay, nababanggit mo ito na dumami pa yung mga tao dyan sa kinalagay mo sa plenaryo. Itong si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ay namataan din daw kasama itong si Narvacan Mayor Chavit Singson. Ito yung kilalang kaalyado ni Marcos Jr.
ipapunta na rin sa plenaryo ng Kamara Representante. So talagang mga supporters, malalapit na kaibigan, talagang present ngayong hapon. So talagang makikita mo dyan, Bombo Dennis, maghalo-halo din lahat dyan. Iba't ibang mga personalidad, Bombo Dennis. At, tama yan, Bombo Elmar. Oo, actually, tama yung sinasabi mong halo-halo na. Nakita ko pa lang dito ngayon, no? Yung mag-asawang si Tony Gonzaga, tsaka yung kanyang asawang direktor. Nandito din, Bombo Elmar, nakita na natin. Present din sila. So, may artista, may politiko, may mga dating opisyal, at may karaniwan din na mga tao na bahagi dito sa programa na ito, Bombo Elmar. So talagang matatawag nating buo na. Kumbaga, kumpleto na yung cast. Hudyat na lang ng pagsisimula ang kinakailangan, Bombo Elmar, para makapag-start na itong mismong proclamation, Bombo Elmar. That's right, Bombo Dennis. Siguro pati yung mga showbiz, nandiyan na mga personalities sa Bombo Dennis. Siyempre, ang nilang palampasin yung pagkakataong ito, Bombo Dennis. Sabi mo nga, ang laki ng pagbabago sa kukunti kahapon ng mga tao ngayon ay talaga namang mas tumindi pa yung dami. Ewan ko lamang kasi kayo katulad sa inyo dyan, Bombo, dumaan kayo sa antigen. Ito siguro, ewan ko lang, baka kung sa dami ng tao dyan na pumunta, baka yung iba wala ng antigen. Iyon lang assumption ko, Bombo Dennis. So, paano mo yung fairness. Oo. In all fairness naman dito sa pamunuan ng Kongreso, ang ginawa nila, Bombo Elmar, nung kami, yung pumapasok, isang lugar yung pinupuntahan. Pero ngayon, dinagdagan nila yung antigen setup. So maraming lugar na pwede kang mag-undergo ng antigen test. So yun, para mabilis yung proseso. Meron sa North Wing, meron sa South Wing, at madami na mga nurse, mga medical staff ang qualified na mag-officiate ng antigen test. So yun yung ginawa nilang habang para mabilis yung proseso. So siguro ay sumailalim naman sila, I assume, dahil yun naman talaga yung kabilin-bilinan para kahit pa paano maingatan yung kalusugan, para matiyak na sila nga ay qualified na pumasok dun sa plenary. Yun naman talaga yung kailangan, Bombo Elmar. So, ang ginawa nila, ginawa din nila yung magkakandak ng antigen test. Ayan, para mabilis din. Kahit libo talaga yung tao ngayon dito, Bombo Elmar. So, dose-dose na naman yung nagkakandak ng antigen test. Kaya na-accommodate pa rin naman yung mga pumunta dito sa kasalukuyan. Siyempre, ang gagara ng mga damit na yan, Bombo Dennis. So, hindi na siguro dadaan pa sila dyan sa mga antigen test at iba pa. As long as meron kang ikaw may vaccine card sila dyan, Bombo Dennis, Oo. Ganon din naman tayo. Nag-provide tayo, meron tayong vaccination card. Andito, 2 vaccination card dahil 2 initial na turok. Tapos andito pa, may booster shot pa. So, kumpleto, Bombo Elmar. Tapos, siyempre, ang Bombo Radio naman, compliant naman tayo dito sa mga proseso na ito para din sa kasa natin. At yun, sumailalim tayo sa antigen test bago tayo nag-cover mismo dito sa kaganapan para na rin panatag yung ating kaisipan. Wala tayong agam-agam kung sakali man dito sa halubilo man tayo sa kanila. Where nakasuot pa rin naman tayo ng ating face mask na prescribe nga para dito sa mga ganitong aktibidad, Bombo Elmar. Sa mga senador, sila nakikita mo na dyan, Bombo Dennis, dahil sa 23 sa mga senador, Bombo Dennis, at meron pang mga nanalo. So sila incumbent pa naman dyan, yung mga nagtapos na, Pero yun, ilan lamang ang tiyak naman ng dadalo. So sino ang ilan dyan na lagi may presensya dyan, Bombo Dennis? Yun, nakikita ko dito, natatanaw ko dito, si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. Siya ay may fresh mandate din na manungkulan sa panibagong 6 na taon. Siyempre, hindi mawawala. Hindi papayag mawala dito. Si Senator Amy Marcos. Andito siya kanina po. Napakaaga pa, Bombo Elmar. Nakikita lang natin. Tapos, nakikita din natin si Senator Bong Revilla, Senator Lito Lapid, sino pa bang mga
karamihan naman dito syempre baluarte ito ng mga kongresista, kaya napakarami dito kongresista. Pero andito din sila, present din yung mga senador, Bombo Elmar, at halos kumpleto naman yung kanilang bilang. Sabi nung Senate staff na mga nakakausap na natin kanina pa, kaya lang yung iba wala pa dito sa plenaryo sa kasalukuyan dahil may holding area din para sa mga senador dito naman sa kabilang building para makapag-ayos din sila after ng aktibidad kanina na medyo matindi rin yung naging ginumpan ng mga miyembro ng kapulungan, kaya nag-retouch yung iba, Bombo Elmar. Nag-retouch sa Bombo Dennis. So ngayon wala pa talagang oras. So anyway, para doon sa ating mga nag-aantay, mga listeners natin, mga viewers, pasensya na po at tabay lamang kayo. Inyo pong nakikita ngayon itong live na re-report nitong si Bombo Dennis at gina rin itong live feed ngayon itong mula po mismo dyan sa Kamara Representantes. Yung inyo nakikita rin na video, dito yung makikita rito yung dami ng mga tao dyan sa loob ng Kamara. At nasasaksihan din natin dito yung mga kaganapan. Although, sabi nga ni Bombo Dennis hanggang ngayon, wala pang oras, wala pang oras kung ano ba talaga ang eksaktong petsa. Pero yung report natin tagap kayo ng latest, nagpalitan ng damit itong si presumptive Vice Mayor Sara Duterte mula sa kanyang pagdating mula sa chopper ng helicopter. At itong nakabarong din, itong si presumptive President Bongbong Marcos ay nakabarong din sa mga oras na to. At nasa plenaryo na rin ang kanyang mga kamag-anak at mga lalapit na kaibigan. Naging bahagi ng kanilang campaign team ay nandyan na rin. So kung mapapansin natin, lalong bumuhos na yung tao dyan sa plenaryo, lalong dumami pa. At makikita rin yung iba't ibang mga personalidad sa mga oras na to, nandyan na rin. So we just assume na talagang any moment ay magkakaroon na ng pagsisimula ng mga programa sa lugar na yan na Bombo Dennis. Okay. Bombo Dennis, go ahead, Bombo Dennis. Yes, maliban doon sa mga personalities na binabanggit natin, pati yung naging talagang dikit na dikit sa kampanya nitong si presumptive President Bongbong Marcos na si Tony Gonzaga at ilang mga celebrities. Okay. Andito na din, nakita ko na din yung mga kaibigan natin sa COMELEC, Bombo Elmar, itong mga commissioner at si Chairman Pangarungan, dito rin, namataan din natin sa kasalukuyan. Pumasok sila dito sa entrance at magkakasama din itong mga opisyal ng COMELEC para makibahagi dito sa aktibidad na ito, Bombo Elmar. Hindi naman sila kompleto pero nakita ko dito ay bali 3 opisyal ng COMELEC yung namataan ko kanina, unless may nauna nang dumating o may late pandarating mula sa kanilang panig, Bombo Elmar. Nakita ko itong sina Chairman Pangarungan at si Commissioner Bulay dito din and yung iba pang mga opisyal ng call body. Talaga? Kasi kanina sa report kanina nating kasama, nandyan pa sila sa may bahagi ng Philippine International Convention Center, Bombo Dennis. So full force na rin pala ang COMELEC dyan, Bombo Dennis, nandyan na rin sila. So all set na rin siguro any moment from now. At from you, Bombo Dennis, maya-maya ay kukuha tayo ng audio at saka video. So manggagaling mismo doon mismo sa Kamara Representantes. Ang nangunguna pala rito yung dalawang majority leaders ng both houses. Can just imagine the past days, mapansin natin Romualdez din. Although kasi si Congressman Martin Romualdez, siyang majority leader dyan. Na siya naman kamag-anak ni Bongbong Marcos, Bombo Dennis. Gano'n na nga. At si Mig Subiri, Senator Mig Subiri. Si Senator Mig nasa kaliwa nitong si kung titingnan, nasa kanan itong si Senator Migs. Kung yung pwesto niya nasa kanan, nasa kaliwa naman itong si Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez na Majority Leader naman ng House. So yan, dalawang Majority Leader ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang present din dito, Bombo Elmar. At ganun din, yung iba pang mga opisyal ng Kongreso na mata na natin si Senate President Vicente Tito Soto III, pero wala pa siya doon sa pinakang pwesto na kalalagyan mamaya pag proclamation process na, Bombo Elmar. Okay, sige. So pumwesto na nga itong dalawang majority. Minsan tawag yun sa inyo itong mga madyo, Bombo Dennis? Madyo. Madyo, Pero siguro, Bombo Dennis, itong sinyalis din siguro to na maaring any moment from now
ay mag-start na rin sila, Bombo Dennis, yung lugar na yan. Yung kumusta pala yung gilid ng ano ba to sa mga upuan diyan sa taas, Bombo Dennis, napupuno na rin ba yan? Bombo Dennis? Yung Come again, Bombo Elmar, medyo... Yung mga upuan diyan sa gilid, Bombo Dennis? Yung gallery. Gallery pala, gallery. Oo. Yeah. Yung gallery, meron na. Kanina pa, may mga naka-standby na dito. Na ito ay mga staff. At yung iba, mga inimbitahan din noong mismo noon pa. So, present sila dito. Yung kasing ibang imbitado, hindi naman pwedeng bumaba sa plenaryo. Kaya doon lang sila sa gallery, mag-aabang. Pero meron silang special pass. Tulad natin, meron din ako ditong pass na ginagamit. May QR code dito kaya hindi pwedeng mapeke basta-basta. So ako lang talaga yung makakapasok doon sa area na yun. Kumbaga nakaregister sa kanila na pag may pumasok na tao dito, ito lang yung mga qualified. Ayan. Ganun ang proseso sa amin. So bilang lang kami dito na po pwedeng makalapit hanggang kung gaano ang distansya. Ganun din naman yung mga bisita kung hanggang saan lang sila po pwede. Hindi naman sila ma-accommodate doon sa iba pang parte ng Batasan Complex. Kahit sa ibang building, hindi naman sila makapasok kung wala sila ng mga pass na color-coded, Bombo Elmar. Pero yung ating access ay sinecure natin, tiniyak natin na meron tayo nito even ahead of time para kahit paano ay mapunta natin yung mga kinakailangang tunguhin sa mga itong pagkakataon, Bombo Elmar. Alright, siguro any moment from now, Bombo Dennis, ay may audio na tayo, may video. Baka magsimula na. Bombo Dennis, go ahead. Yes, sa kasalukuyan, itong mga, nakita ko na din si ito na, Bombo Dennis. House Bombo Dennis? Secretary. Okay, and the accompanying resolution of both houses. Those who are in favor of the approval of the Joint Committee report and the adoption of the resolution of both houses, part of the Senate, please say aye. Those against, say nay. The ayes have it, ladies and gentlemen. On the part of the Senate, the Joint Committee report is approved with the accompanying resolution of both houses is adopted. On the part of the House, may I solicit the approval of our members of the Joint Committee report on the canvass of votes for the presidential and vice presidential candidates in the May 9, 2022 elections and the accompanying resolution of both houses. Those who are in favor of the approval of the Joint Committee report and the adoption of its accompanying resolution of both houses, please say aye. Aye. Those against, say nay. The ayes have it. On the part of the House, the Joint Committee report is approved and its accompanying resolution of both houses is accepted. The House Secretary General and the Senate Secretary are directed to submit the Joint Committee report and the accompanying resolution of both houses to the joint public session immediately after the members of the Joint Committee have signed the report. Thank you very much, my dear co-chair. On the part of the Senate, before just an announcement, right after we adjourn this joint committee meeting, we will resume our joint session of Congress. So on the part of the Senate, the joint committee meeting is hereby adjourned. On the part of the House, the joint committee meeting is adjourned. Okay, Bombo Dennis. Yes, iyan yung joint committee meeting pero hindi ibig sabihin na maghihiwa-hiwalay na sila dito. Magre-resume naman sila, magkukonvene naman sila para doon sa pagsasagawa na ng proclamation bilang tumatayo na National Board of Canvassers, Bombo Elmar. So yun yung susunod na proseso dito, batay nga sa patakaran ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Nagkamay itong dalawang majority leader, si majority leader from the House, Romualdez, and si majority leader from the Senate, si Senator Mig Zubiri,
pagkatapos nitong joint committee meeting na ito. Sapagkat kinakailangan din yan para mapagbutuhan yung committee report. Yun lang naman yung pinaka-purpose dito, Bombo Elmar. Kaya ayes and nays. Baga, sabi nga niyan, palakasan ng ingay lang to, Bombo Elmar. Ng Kamara Representante. So talagang mga supporters kung saan ka papanig. So, ayes have it. Ibig sabihin, yung pumapabor ay yun yung nanaig mula doon sa iba pang kung may tutol man. Pero mukhang wala namang ganong tumutol, lalo na doon sa panig ng Senado. E narinig tayong sumigaw kanina, kaya lang ay hindi naman yata bahagi ng mga kinakailangan na bilang. Kumbaga, hindi sapat yung naturang sigaw para masabi na nakuha ng nay o ng negative ang naturang boto para sa joint committee report na kanilang binalangkas para dito sa isinagawang canvassing process. So, napagbutuhan sa pamamagitan ng Viva Voce. Yun yung palakasan ng ingay kung sino ang nakakuha ng suporta para sa anumang posisyon sa isang bagay na tinalakay ng Kongreso. Bombo Elmar? So ang mangyari na Bombo, so committee lamang yung nag-adjourn. Ang susunod dito ang papasok na ang joint session na, yung both houses na, Bombo Dennis. Palang mga formality na lamang for the sake, Bombo Dennis, na mag-joint proclamation na sila for the next President-elect and Vice President-elect, Bombo Dennis. Ganun ba? Ganun na nga. Pero ngayon, wala nang matatawag tayong legal hindrance sapagkat nasunod na ang proseso, napagbutuhan na rin at kinilala ng body yung committee report na kanilang binalangkas para dito sa canvassing process na kanilang isinagawa, Bombo Elmar. So, tama, nasunod ang proseso. So, ang hinihintay natin ngayon, yung pagsasalita ng dalawang leader ng Kongreso. Both houses of Congress aakyat sa podium itong si Senate President Vicente Tito Soto III at si House Speaker Lord Alan Velasco para ibang yung gabel at hudyat naman na ipagpapatuloy na yung kanilang ginagampanan tungkulin at ipoproklama na yung susunod na leader ng ating bansa. So talagang ganun talagang proseso. So pag ganyan, Bombo Dennis, hindi na rin mag-aalisan yung mga tao dyan, Bombo Dennis. Kung ikaw ay nakapwesto ka na dyan, nag-adjourn na yung komite, pero inantay nila yung joint session na ng both houses, wala na rin alisan yan, Bombo Dennis, ha? Wala na, oo. Stay na dyan, stay put. Stay put ka na. Pati yung audience, hindi na sila pwedeng mag-alisaw-lisaw dito, maglakad-lakad kung saan-saan, dahil pagbabawalan na. Nakasara na yung pintuan ng gallery. Hindi na pwedeng, unless may emergency. Pero meron naman ditong mga in charge na nakatoka. Kung may emergency, meron naman ditong clinic, meron naman ditong tutugon sa anumang emergency situation dahil may mga rescuer naman. Pero kung hindi naman ganun ka-urgent, ay manatili ka sa pwesto na kinalalagyan mo para maiwasan yung kung ano pa man na sitwasyon. Dahil pwedeng hulihin ng House Sergeant at Arms, yung mga tauhan nila, at ng Senate Sergeant at Arms. Nakabantay din sila dito, Bombo Elmar, kung magkikreate ng anumang ingay o gulo ang isang tao mula sa gallery o sa limang parte nitong batasan complex, pwede na silang damputin dahil may kapangyarihan yung dalawang set ng security personnel itinalaga dito, Bombo Elmar, maliban pa doon sa auxiliary force na yung mga men in blue na mga security team na namamahala naman sa mga gate itong batasan complex. And of course, present din dyan yung mga tauhan ng PNP kung talagang may security threat sa sitwasyon na kanilang makikita batay sa kanilang assessment, Bombo Elmar. Okay, alright. So mga kabom, we're still awaiting doon sa magiging proseso nga. So ang papasok na ito, ang joint session na. So proklama na ang formal. At matapos naman ang naging trabaho dito ng Board of Canvassers na tumayo. I-understand, Bombo Dennis, sa mga kabombo, 7 dyan sa Senado, 7 rin sa Kamara, at mayroong 4 na mga alternates na siyang bumusisi dito sa 171 na mga COCs, mga Certificate of Canvass out of 173 na siyang tinalakay nila sa mga nakalipas naman na 24 oras o higit pa
at kung saan nga ang naturang komite ay nataasan na siyang magtrabaho. So I just want to recap yung naging trabaho nitong mga komite dyan sa Senado, komite sa Kamara. So ibig sabihin, hindi naman ito yung although nag-join session, pero mga komite yung natasang magtrabaho. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang Yan po si Mr. President, on the part of the Senate, I move for the consideration of the report of the Joint Committee and its accompanying resolutions of both houses. Number 1, proclaiming the candidates obtaining the highest number of votes for President and Vice President. Is there any objection? Chair hears none. Consideration is in order. Majority Leader is recognized. Mr. Speaker, on the part of the House of Representatives, I move for the consideration of the report of the Joint Committee and its accompanying resolution of both houses. Number 1, proclaiming the candidates obtaining the highest number of votes for President and Vice President. Is there any objection? Chair hears none. The motion is approved. The Secretary General is directed to read the title of the report of the Joint Committee and the resolution of both houses. Number 1. Report of the Joint Committee for the canvassing of votes for the presidential and vice presidential candidates in the May 9, 2022 elections. Resolution of both houses. Number 1, entitled Resolution of both houses approving the report of the Joint Committee declaring the results of the national elections held on May 9, 2022 for the office of the President and Vice President and proclaiming the duly elected President and Vice President of the Philippines. Thank you. Majority Leader. Thank you very much, Mr. President. May be recognized to sponsor the said measure. Majority Leader is recognized as Chair of the Joint Panel. Mr. President, Mr. Speaker, distinguished colleagues in the Senate, the House of Representatives, ladies and gentlemen, what we have witnessed in the last national and local elections, for me, was one of the most credible, orderly, and peaceful in our elections history. Don't just take it from me, as this is reflected in the assessments of different media outfits, election watchdogs, and civil society organizations, including the Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Just more than 2 weeks after the May 9, 2022 elections, we are about to proclaim the duly elected President and Vice President of the Republic. Quite fast indeed. The result of this election is historical in several ways. First, it has the highest number of votes cast in our nation's election history, with an 82%
voter turnout, totaling 55,197,306 votes. Second, Mr. President, since the 1987 Constitution, this is the first time that we elected a majority president and vice president. A phenomenon indeed in a multi-party system under a presidential Republican government. The duly elected president garnered a total of 58.77% of the total votes cast in the last May 9, 2022 elections. And the duly elected vice president gathered a total of 61.53% of the total votes cast. And third, the canvassing of Congress in joint public session took only 2 days to finish. And I would like to take note that this canvassing is the fastest in our nation's history of elections. Another milestone for Philippine Congress. However, we would like to emphasize, we did not sacrifice transparency and the authenticity of the results for a speedy count. The process was hastened due to several factors. Early on in the canvassing of the Joint Committee, we appreciated the manifestation of the counsels of several presidential and vice presidential candidates. Notably, the counsel for Vice President Leni Robredo, a presidential candidate who manifested that they have a continuing manifestation that they interpose no objection for the canvassing of all COCs brought before us in this body. The same manifestation was made of record by the counsel of Vice Presidential candidate Senator Kiko Pangilinan and Presidential candidate Mayor Isko Moreno. That, ladies and gentlemen, was a magnificent show of statesmanship on their part, and we sincerely thank them for that. It shows the importance of uniting as a people and healing the emotional wounds brought about by this very emotionally charged election. The Joint Committee consensuously examined the certificates of canvass, both the manually transmitted and the printed copy of the electronically transmitted COCs, and painstakingly determined their authenticity and due execution, as required by law and by our rules. The canvassing went on smoothly, except for some instances when the manually prepared certificates of canvass were not found in the ballot boxes submitted to us or submitted to the Senate President by several provincial election supervisors and city election officers. Thus, under our rules, we summoned the concerned provincial election supervisors and city election officers to explain the non-inclusion of the COCs in their submission to the Senate President and asked them to locate the COCs and bring them henceforth to Congress. I have in many times in public expressed my frustration for such failure during the proceedings of the Joint Committee. Mr. President, Mr. Speaker, in this juncture, I would like to urge the Commission on Elections to take remedial steps to ensure that these glaring mistakes would not happen again, hopefully in 2028. For the record, the Joint Committee did not want to sacrifice the accuracy and the count, nor disenfranchise any province nor LGU from this historic process. That is why we even waited for the results of the special elections of Lanao del Sur and several overseas absentee voting areas to complete the canvass of votes. Another factor which truly helped make the canvassing of votes so efficient, Mr. Speaker, Mr. President, was the masterful handling of my co-chair, the Honorable House Majority Leader Martin Romualdez. I would like to say this, ladies and gentlemen. He never left his post throughout the proceedings,
Not even for lunch, not even for dinner, not even a bathroom break. He truly leads Congress by example, and I salute you, sir. I would like to also take this opportunity to thank the hardworking members of this joint committee, my colleagues from the Senate, Senator Nancy Binay, Senator Franklin M. Drilon, Senator Amy Marcos, Senator Ralph Recto, Senator Grace Poe, Senator Pia Cayetano, and our alternate members, Senator Lito Lapid, Senator Risa Ontiveros, Senator Coco Pimentel, Senator Ronald Bato de la Rosa, and our colleagues as well from the House of Representatives, Congressman Jesus Crispin Remulla, Representative Abraham Tolentino, Representative Christine Singson Mihan, Representative Sharon Garin, Representative Manuel Manix Dalipe, Representative Juliet Ferrer, and alternate members, Representative Juan Pablo Bondoc, Representative Johnny Pimentel, Representative Alfredo Garbin, and Representative Stella Kimbo. With that, Mr. President, Mr. Speaker, it is my distinctive honor and privilege to sponsor the report of the Joint Committee on the canvass of votes for presidential and vice presidential candidates in this historic May 9, 2022 national and local elections. The Joint Committee, Your Honors, canvassed a total of 171 COCs from provinces, highly urbanized cities, local absentee voting, overseas absentee voting, and found all of them to be authentic and duly executed. The results, Your Honor, of the canvass shows that Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. obtained the highest number of votes for the position of president, garnering a total of 31,629,783 votes. With a lead of 16,594,010 votes over the second placer. On the other hand, Madam Inday Sara Zimmerman Duterte obtained the highest number of votes for vice president with 32,208,417 votes, with a lead of 22,879,210 votes over her closest opponent. Allow me to add, Mr. President, matagal-tagal na rin po ako sa politika at maraming eleksyon na rin po ang aking napagdaanan, both local and national elections. At ngayon lang po ako nakakita nitong dalawang kandidato kapag nagmo-motorcade ay kilo-kilometro po ang taong nag-aabang. Sa kainitan ng araw at hindi alintana ang init. May mga rallies din po kami na kasaganan ay nag-uulan at nananatili po ang tao. Yan ang masasabi natin, umulan na tumaraw man ay kasama pa rin po natin ang ating mga kababayan. May mga kaugnayan po tayo na pamilya ang nag-aabang at nagdadala pang sariling baon para sa kanilang tanghalian. Mga galing sa kanayunan, Mr. Speaker, Mr. President, talagang nakakamangha at ngayon ko pulang nasaksihan na ganyan na pagtanggap sa ating mga kababayan sa ating dalawang kandidato. In this election, truly, Mr. President, Mr. Speaker, President-elect Bongbong Marcos and Vice President-elect Sara Duterte were truly rock stars. However, the greater task of the victors today is to unite our countrymen for nation building. That begins today. This weighs heavy on their shoulders. Mr. President, Mr. Speaker, Ecclesiastes 3 says, there is a time for everything. For everything there is a reason and a time for every matter under heaven. Today, let me urge our kababayans, sa ating mga kababayan na nakikinig po na yun, that it is a time to heal from this divisive campaign. It is a time to respect the will of the majority of our electorate. And most importantly, it is a time to unite
for the welfare and progress of our people and rally behind our flag and our country. Mr. President, with an overwhelming victory of our President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr. and Vice President Inday Sara Duterte, I am convinced that the Filipino electorate heeded the clarion call to unite for progress and to get out of the suffering caused by the COVID-19 pandemic. It is a resounding affirmation of the Filipinos' desire to move forward and jumpstart our economy. And finally, today is a triumph of our democracy. Mabuhay ang ating demokrasya. Maraming salamat po. The Majority Leader of the House of Representatives is recognized. Mr. Speaker, may I be recognized to sponsor the report of the Joint Committee. The Majority Leader and Chairperson of the House Panel of the Joint Committees is recognized to deliver the sponsorship speech. Mr. Senate President, Mr. Speaker, distinguished colleagues, guests, ladies and gentlemen, the joint public session of Congress to canvass the votes for the duly elected President and Vice President in the elections of May 9, 2022, is honored and privileged to submit its report to the honorable members of the Senate and the House of Representatives in joint public session. Pursuant to the constitutional mandate of Congress and the instruction of the joint session of Congress, the Joint Committee convened on May 24, 2022 to canvass and tally the votes for the President and the Vice President. After just a day of canvassing, the task had been completed and we were set to proclaim the duly elected President and Vice President of the Republic of the Philippines. The proceedings of the 2022 joint public session has been the fastest canvassing of the presidential and vice president elections results in the country since it adopted the automated election system. Foremost, due recognition must be given to the members of the Joint Committee who work round the clock to canvass the votes in order to proclaim the winners in the soonest possible time without sacrificing accuracy and fairness. The Senate panel headed by the Senate Majority Leader Juan Miguel Migs F. Zubiri, Senator Maria Lourdes Nancy S. Binay, Senator Franklin M. Drilon, Senator Amy R. Marcos, Senator Grace L. Poe, Senator Ralph G. Recto, Senator Pia S. Cayetano as members, and Senator Manuel Lito M. Lapid, Senator Risa Ontiveros, Senator Aquilino Coco III, Senator Ronaldo Bato de la Rosa as alternate members. Likewise, we also take note of the diligence of the members of the House panel. Representative Jesus Crispin C. Remulla, Representative Abraham Bambol N. Tolentino, Representative Christine Singson Mihan, Representative Sharon S. Garin, Representative Manuel Jose Manix Dalipe, Representative Juliet Marie de Leon Ferrer as members, and Representatives Juan Pablo Rimpi P. Bondoc, Representative Johnny T. Pimentel, Representative Alfredo Jr. A. Garbin, and Representative Stella Luz A. Kimbo as alternate members. Credit must also be given to the officers and staff of the Commission on Elections who were able to immediately respond to the directives of the Joint Committee to explain the missing physically delivered COCs. The concerned Provincial Board of Canvassers, through their provincial election supervisors, were able to explain before the Joint Committee through virtual communication the whereabouts of the COCs. The chairpersons proceeded with the canvassing of the electronically transmitted COCs and required provincial election supervisors to submit the actual original copies of the COC. Also commend the members of the Secretariat and the Joint Committee,
both from the Senate and the House of Representatives, for their support and assistance, and the members of the media who were with us throughout the proceedings. We also express our gratitude and appreciation to the counsels of the candidates who have manifested their graciousness of their respective candidates in recognizing the integrity of this election. Indeed, the healing of the country has begun, and we urge everyone to unite as a nation. Finally, credit is due to the more than 55 million Filipinos out of more than 66 million registered voters who, amidst the threat of the COVID-19, braved the long queues to exercise their right of suffrage, resulting in a record-breaking 83.11% voter turnout. Indeed, our democracy is alive and vibrant. The ever-growing political interest shown by our electorate is symbolic of the people's clamor for change, prosperity, and progress. The Joint Committee canvassed a total of 171 COCs. 132 COCs were electronically transmitted to the consolidated canvassing system by the Board of Canvassers of the provinces, cities, and overseas absentee voting countries. 39 COCs were physically delivered to the Senate of the Philippines from the Special Board of Canvassers for overseas absentee voting, local absentee voting, and detainee voting. With all the 171 COCs tallied, Senator Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. and Davao City Mayor Sara Zimmerman Duterte obtained the highest number of votes among the candidates for President and Vice President, respectively. Senate Marcos Jr. received 31,629,783 votes, or a lead of more than 16,593,010 votes over his nearest rival. Vice President Maria Leonor Robredo. For the vice presidency, Mayor Sara Duterte received 32,208,417 votes and had a margin of over 22,879,210 votes over her closest rival, Senator Francis Nepomuceno Pangilinan. The 2022 electoral campaign period has been polarizing, with the country reeling from the impact of a global pandemic and other major calamities and disasters. It was evident that the nation was divided as to what direction to take in order to move forward. But the majority has spoken. It is high time that we listen to their voice and uphold the outcome of our democratic process. Let us heal the wounds of the political division, brace ourselves for the challenges ahead, and move forward as a strong and united Philippines. Let us be prepared to work harder for the nation and give our full support to the new leadership. At the end of the day, we are all Filipinos, and we want nothing than to see our beloved nation chart its own course and ultimately triumph. On this note, I urge the members of the Senate and the House of Representatives in this joint public session to approve the report of the Joint Committee embodying the resolution of both houses proclaiming Honorable Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. as President and Honorable Sara Zimmerman as Vice President of the Republic of the Philippines. Maraming salamat. Mabuhay ang Pilipinas at ang buong sambayan ng Pilipino. Thank you, Mr. President. Mr. President, out of my excitement of my speech, I forgot to make the same motion. On the part of the Senate panel, Mr. President, we respectfully recommend to Congress, as the National Board of Canvassers, in joint public session, approving the report of the Joint Committee and resolution of both Houses, number 1
declaring the results of the national elections held on May 9, 2022 for the office of the President and Vice President and proclaiming Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos and Inday Sara Zimmerman Duterte as the duly elected President and Vice President of the Republic of the Philippines. I so move, Mr. President. Majority Leader, we would like to Yes. entertain a formal motion for the For the adoption of the resolution. Yes. Mr. President, we're now ready to proceed to vote for the adoption of the report and the accompanying resolution. On the part of the Senate, I move for the approval of the report of the Joint Committee and the adoption of the accompanying resolutions of both houses. Number one. Distinguished members of the Senate, there is a motion by the Majority Leader to approve the report of the Joint Committee and to adopt the accompanying resolution of both houses. Number one. As many as are in favor of the motion, please say aye. Aye. As many as are against, please say nay. The ayes have it. On the part of the Senate, the report of the Joint Committee is approved and the resolution of both houses of number one is adopted. The Majority Leader of the House of Representatives is recognized. Mr. Speaker, we now proceed to vote for the adoption of the report and the accompanying resolution. On the part of the House of Representatives, I move for the approval of the report of the Joint Committee and the adoption of the accompanying resolution of both houses. Number one. Distinguished members of the House of Representatives, there is a motion with the Majority Leader to approve the report of the Joint Committee and to adopt the accompanying resolution of both houses. Number one. As many as are in favor of the motion, please say aye. Aye. As many as are against, please say nay. The ayes have it. On the part of the House of Representatives, the report of the Joint Committee is approved and resolution of both houses number one is adopted. The Majority Leader of the Senate is recognized. Thank you very much, Mr. President. On the part of the Senate, pursuant to the adopted resolution of both houses number one, I have the honor to move for the proclamation of the duly elected President of the Republic of the Philippines and the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. It was in a blank. It was Yeah. blank, Mr. President. I wanted to make sure that one was not ahead of the other. So I was worried about that blank. I have it. Thank you, Mr. Is President. there any objection? The chair hears none. On the part of the Senate, I proclaim Ferdinand Romualdez Marcos Jr. as the duly elected President of the Republic of the Philippines. And Sara Zimmerman Duterte as the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. The Majority Leader of the House of Representatives is recognized. Mr. Speaker, on the part of the House of Representatives and pursuant to the adopted resolution of both houses, number one, I have the honor to move for the proclamation of Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos as the duly elected President of the Republic of the Philippines and Sara Zimmerman Duterte as the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. Is there any objection? The chair hears none. On the part of the House of Representatives, I proclaim Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. as the duly elected President of the Republic of the Philippines and Sara Zimmerman Duterte Carpio
as the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. We shall now proceed to the approval of the journal of the joint public session, and for this purpose, the Senate Majority Leader is recognized. Thank you very much, Mr. President. On the part of the Senate, I move that the Honorable Senate President be authorized to approve the journal of the joint public session and that such approval shall be considered as the action of the Senate of the Philippines. Any objection? Chair hears none. The motion is approved. The Majority Leader is recognized. Mr. Speaker, on the part of the House of Representatives, I move that the Honorable Speaker be authorized to approve the journal of the joint public session and such approval be considered as the action of the House of Representatives. Is there any objection? The Chair hears none. The motion is approved. The Senate Secretary is now directed to turn over the consolidation and canvassing system of the machine and return all the ballot boxes as well as all the pouches containing the certificates of canvass and election returns to the Commission on Election. So directed. President, on the part of the Leader. Senate, I move that we designate the members of the Senate panel for the Joint Committee as members of the Notification Committee. If there is no objection, the chair appoints the members or designates the members of the Senate panel of the Joint Committee as designated members of the Notification Committee. Mr. Speaker, on the part of the House of Representatives, I move to designate the members of the House panel of the Joint Committee as members of the Notification Committee. Is there any objection? Chair hears none. The motion is approved. The members of the House panel of the Joint Committee are designated as members of the Notification Committee. Mr. President, Yes, go ahead, Majority Leader. on the part of the Senate, I move to suspend the joint public session to notify the duly elected President and Vice President of the proclamation and invite them to the rostrum. Is there no objection? Chair hears none. Motion is approved. On the part of the Senate, the joint public session is suspended. Mr. Speaker, on the part of the House of Representatives, I move to suspend the joint public session to notify the duly elected President and Vice President of their proclamation and invite them to the rostrum. Is there any objection? There being none, the motion is approved. On the part of the House of Representatives, the joint public session is suspended. So yan mga kabombo kay Sir Nation, no? Patuloy nyo saksihan, makasaysayang pong pangyayari. So inyo pong naririnig ngayon, ito po yung makasaysayang pangyayari ngayon dyan sa Kamara de Representantes kaugnay sa formal na proklamasyon, kaugnay po naman kay President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At ginarin ang proklamasyon din dito po naman kay Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Any moment from now, mga kabombo kay Sir Nation, ay imbitahan ang naturang dalawa doon po naman sa podium ng Kamara upang itaas ang kanilang kamay bilang siyang susunod na bagong presidente at vice-presidente ng Pilipinas. Yan po ay sa katanghalian ang kanilang pag-upo sa pwesto para naman sa kanilang formal na panunumpa doon po naman sa Hunyo at 30. Kung na pa rin ang kaganapan na yan, ay susunduin itong dalawa doon po naman sa holding room. Bombo Dennis, please come back. Bombo Dennis. Bombo Elmar, dito na ngayon yung mga sumundo kay President-elect Bongbong Marcos at kay Vice President-elect Sara Duterte Carpio. At ito, lumalabas na sa pintuan yung lugar na kung saan sila nanatili habang isinasagawa yung ilang mga proseso ng both houses of Congress para doon sa pagbasa ng resolution at kung anong kinahinatnan ng pagbibilang o yung canvassing process ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Nagkaroon din ng pagpapasalamat ukol doon sa mga naging bahagi ng naturang aktibidad. Pati nga yung mga sumablay na provincial election officers ay naungkat pa, Bombo Elmar, na yun daw yung naging cause ng ilang delay dahil nga hindi nakalagay yung mga dokumento doon sa mga ballot boxes na nakarating sa Kongreso. Pero agad naman daw itong naresolba
dahil sa pakikipagtulungan ng punong tanggapan ng COMELEC. So nag-proceed na yung Bombo Dennis, susundo na team para dito. Yes. Dahil ko lang dagdagan muna itong dagdag na impormasyon, no? Bago pala pumasok sila doon sa plenaryo, ay photo opportunity muna, no? Nakikita ko dito ang sumundo sa kanya kay Bongbong at Mayor Sara, itong sina Lito Lapid, Bombo Dennis, itong si Frank Dillon, ha? Yes. Pia Cayetano, Senator Nancy Binay. Nancy Binay, oo. Yun, si Amy Marcos, Senator Mig Zubiri, Ralph Recto, at si Senator Bato. Membro to ng committee sa Senado, Bombo Dennis, ano? Yung Board of Canvassers. At siguro naman dito, may photo opportunity din dito. Yung miyembro din, ng mga miyembro ng committee, doon naman sa Kamara. Yes. Siyempre, eksena rin sila, Bombo Dennis. Yung mga congressman and senators. Ano, Bombo Dennis? Yes. Oo. Ganun na nga. Pero kapansin-pansin kanina, itong pagpasok ng mga... Yes, Bombo Dennis. Alright, babalikan kita dyan, Bombo Dennis, sa sitwasyon pa rin dyan sa Kamara Representantes. So matapos ang photo opportunity ng mga miyembro ng Board of Canvassers ng Senado, sumunod naman na nagsagawa ng kanilang photo opportunity ang mga miyembro naman ng Kamara Representantes. At ito nga ay binubuo ng mga congressman na siyang nagtrabaho rin sa nakalipas na 24 oras para naman maging maayos itong canvassing ng mga boto dito po naman sa kay na President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ginarinto niya si Vice President-elect na si Mayor Sara Duterte Carpio. So naging mabilis ang mga pangyayari dito at smooth sailing so far ang ginagawang pag-aktibidades itong proklamasyon, ano. Actually itong pagkakalam ko, Bombo Dennis, itong holding room ay nasa likod lamang ito ng podium ng Kamara Representantes. Usually ito rin yung opisina ng PLLO. Yun, Presidential Legislative Liaison Office ng Malacanang. May opisina kasi diyan, ano. Ito yung nagko-coordinate ng sa Kamara. Itong PLLO office, Presidential Legislative Liaison. Please come back, Bombo Dennis. Yes, at yung area din na yan yung opisina nung tama yan sinasabi mo, pagka may mga LEDAC meeting, yung panig ng legislative at executive, dito nagko-coordinate, Bombo Elmar, doon sa mga in charge, so yung mga kinatawan dyan. Okay, so kanina kapansin-pansin na ilang beses humingi ng paumanhin si Senator Mig Zubiri. Sabi niya, excited lang daw talaga siya. Yung mga pagkakataon, hindi niya nababa excitement. Yun, may mga porsyon na nauumit, pero sabi niya, pagpasensya na lang daw siya. Dahil nga dito sa kanyang nararamdaman ngayon, tuwan-tuwa ito si Senator Juan Miguel Zubiri. So at this point, Bombo Elmar, lumabas na dito sa holding area itong presumptive President-elect Bongbong Marcos at si Vice President-elect Sara Duterte Carpio. At Bombo Dennis, ito palang pinasuka nila dito kung facing tayo dito sa podium, nasa left side ng House Speaker, yung pagpasok nitong sina Marcos at Sara Duterte Carpio. So nasa tabi lamang pala itong kanilang pintuan para sa holding room. So papunta na sila dyan sa plenaryo mo, Bombo Dennis. Please come back. Ganun na nga, Bombo Elmar. Kasunod ni Senator Mig Zubiri, si Vice President-elect Sara Duterte Carpio. So siya yung unang nagtungo dito sa may area ng plenary hall at ginaguide siya ni Senator Juan Miguel Zubiri para kung ano man yung pupwestuhan nila para dito sa proclamation process na, Bombo Elmar. At lumapit doon sa iba pang miyembro ng kapulungan at may mga may mga lumalapit din, Bombo Elmar. Wala munang gaanong kamayan sapagkat may mga prosesong kinakailangan sundan. Nakatayo na dito katabi ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio, si former President Gloria Macapagal-Arroyo. So magkatabi sila dito, nakatayo, habang nasa paligid yung iba pang miyembro ng dalawang kapulungan ng Kongreso. May mga nakapaligid din na mga bantay, mga PSG members, dito pa rin sa kinalalagyang lugar. Itong si dating Pangulong Gloria Arroyo
at ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Bombo Elmar? Okay, so parang hindi pala sila nagkasabay, ano? Nito nga si President-elect Bongbong Marcos sa Bombo Dennis. So talagang dramatic entrance din, ha? It's part of the security na rin, Bombo Dennis, na siguro as the days go by, hindi lagi magkasama yung dalawa. Dapat i-preserve din sila at ang kanilang security, Bombo Dennis, ha? Hindi lagi silang magkasama. Siyempre may mga okasyon din, pero pambihira yan, ha, Bombo Dennis. They have to protect themselves as the next President and Vice President of the Republic. Bombo Elmar. Okay, ito na. Pumapasok na sila. Go ahead. Si President-elect Bongbong Marcos naman ay lumabas na rin doon sa holding area. Okay. At patungo na rin dyan sa area na binabanggit natin kanina. So ito. Barong Tagalog, ha? Nakabarong Tagalog. Tama yan, oo. Nakabarong Tagalog. Itong si President-elect Bongbong Marcos. At didiretso na rin siya dito, Bombo Elmar. Sa plenary na. Oo. Yes. Parte ng proseso na paunahin pala yung pangalawang Pangulo bilang, kumbaga, siya yung may ikalawang pinakamataas na pwesto. Oo, sa protocol yan. Kaya yun yung nangyari. Pinauna muna si Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Pero magkatabi pa rin sila dito maya-maya sa pwesto kung saan nananatili itong dalawang mataas na opisyal ng gobyerno o magiging dalawang mataas na opisyal ng gobyerno ng ating bansa. Ang nag-guide pa rin dito ay si Senator Juan Miguel Zubiri at yung kanyang pinsan ni BBM, ni President-elect Bongbong Marcos ay nasa kanan niya itong si Congressman Martin Romualdez. So kasama na umaalalay sa kanya habang pabalik dito sa may area ng plenary hall at nakikipagkamay yung ilang miyembro ng Kongreso. Mas marami yung lumalapit at may mga tapik sa balikat pa yung ilang miyembro ng Kongreso sa kasalukuyan, Bombo Elmar. At galak na galak, kitang-kita sa mukha, bakas na bakas sa mukha ni President-elect Bongbong Marcos yung kanyang katuwaan at Dennis, yes. Yung nasa left side ni Bongbong Marcos na kanyang misis, di ba? Then si dating First Lady Imelda Romualdez Marcos. Nasa right side naman niya, ito nga si Vice President-elect Sara Duterte Carpio, Bombo Dennis. That's right. Oo. Sa tingin ko parang kulay gray yung damit ni Miss Lisa Marcos. Okay, Bombo Dennis, ito na, audio. Yes. Please give us an audio, Bombo Dennis. Sige. Yes, Marcos Jr., who are duly elected Vice President Sara Zimmerman Duterte, congratulations. You have been placed by God in this position for a reason. May He lead you into your purpose and may you live it courageously. In every step you take, may God protect you. I pray for God's blessings for your leadership, for you and your family. Congratulations. I would like to take this opportunity to congratulate our President-elect, Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. Maligayang pagbati po, President BBM. To our Vice President-elect, Sara Zimmerman Duterte Carpio, congratulations, Ma'am Inday. Congratulations also, and thank you to the Joint Canvassing Committee, led by House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez, and Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri for the swift and fair canvassing that guaranteed people's faith in our electoral process. Thank you to all the honorable members of the Joint Canvassing Committee and the Secretariat for your hard work and invaluable support in ensuring a historic canvassing that was finished in 2 days. Ngayong araw na ito, Congress bears witness to the unity of our country, a true partnership between the North and the South that has become the unity of all corners of the country. In previous elections, Filipinos voted for President and Vice President from different parties. Finally,
This year, we will learn the importance of voting for a tandem, a uniteam that can work together, a uniteam that can collaborate with each other, and a uniteam that can push for a shared national agenda. The people have spoken decisively. This is not just your sweeping electoral victory. This is an overwhelming victory for all Filipinos. This is a victory of our democracy. The gracious acts extended by the camps of other candidates yesterday, which greatly facilitated our proceedings, show the best of what Filipinos can be, even in the most divisive of elections. Nakikita po natin ngayon ang tunay na lakas sa pagkakaisa at pagsasanib puwersa. We need a catalyst, and there is no better example than the unifying force that we have seen and we will see in a government led by President BBM and VP Inday Sara. The Philippines looks forward to your leadership. It is my great honor and privilege to congratulate you both today. Mabuhay po kayo. Secretary General. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Honorable Sara Zimmerman Duterte, the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. May we request the duly elected Vice President Sara Zimmerman Duterte Carpio to proceed to the rostrum. May we also request the family of the duly elected Vice President, Inday Sara Duterte, to accompany her to the rostrum, please. Ano to, Bombo Dennis? So naglalakad na itong si Vice President-elect Sara Duterte. Ito siya sa may right side, if you're facing dito sa rostrum, nasa right side siya umakyat papunta doon sa formal na pagkataas ng kamay, Bombo Dennis, deklarasyon. Yes, yan yung inaantabayanan talaga natin. Ito yung actual na pagtataas ng kamay. Very interesting yung matihigpit na nagkalaban, Sara Duterte, Tito Soto, Oo, tama yan. Very interesting photo opportunity rito, Okay, nagtanggal ng kanyang face mask si Sara Duterte. Okay, hinawakan kabilang kamay. House Speaker at Tito Soto naman sa right side. Nasa kanan naman itong si Tito Soto. Ikinasang kamay ni Sara Duterte. Left side naman si House Speaker. So ito na. So ayan, tatlo sila. Yan. So, formal na. Nagkumustahan itong dalawang dating magkaribal sa kampanya, Tito Soto and Vice President-elect Sara Duterte. Right, siguro nandiyan itong itinaas nitong Mayor Sara ni President Vice President-elect. Ito yung mga boto niya, itong certificate ito, Bombo Dennis, yes, tama yan, Bombo Elmar. Ito yung dokumento na nagsasaad ng kanyang naging panalo doon sa katatapos na eleksyon. Yan yung resolution na inaprobahan kanina, Bombo Elmar. Okay, balikan natin sa rostrum. Baka mayroon pang sasabihin itong si House Speaker at the Senate President. Kaugnay pa rito sa sunod naman. Photo opportunity rin, Bombo Elmar. Para dito kay Vice President Duterte Carpio. Ayan, photo opportunity. Kasama silang tatlo dito sa pagkakataong ito. Okay, ang susunod dito si President-elect na, siya nang aakyat dito, Bombo Dennis. Ayun. Tama kang sabi ng COMELEC, kailangan may taas talaga yung kamay, Bombo Dennis, ng dalawang leader ng Senado at ng Kamara. Oo, kasi sila yung tumatayong NBOC o National Board of Canvassers. Same with COMELEC para sa mga Elmar. Kung mapapansin mo, mga commissioner yung nagtaas kamay ng bawat nanalong senador. Ito naman ay ang leader naman ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Tama yan. Okay. Talagang rin to. Siyempre, makasaysayan dyan. Medyo sabi nga rito, Bombo Dennis, mahabang mga sidelights ang nangyayari. Photo opportunity, kumustahan, hindi mapigilan pa rin yung kamayan at yung fist bumps nila na alternative. Alternative, oo.
Siyempre, susunod dito ang President-elect na, Bongbong Dennis. So, hindi pa rin magkamayaw yung pag-congratulate kay Vice President-elect Sara Duterte, Bongbong Dennis. Talaga naman. This is a momentous event and historic for her part. Mula sa kanyang ama, sabi niya kanina, nagsama yung North at saka South at magkasama sila ng partido. Unlike before, Bongbong Dennis, hindi sila magkasama. Secretary. Ito na. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. May we request the duly elected President, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr., to proceed to the rostrum. May we also request the family of the duly elected President Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. to accompany him to the rostrum. Okay, so ito Bongbong Dennis, sila naman ang akyat ngayon doon sa rostrum, para itaas din ang kamay, Bongbong Dennis. Talagang nagkaingay dito, nagpalakpakan, Bongbong Elmar. Okay, pakyat na sila. Doon sa mga magtataka, doon sa nag-view sa ating Facebook Live, YouTube channel, ang asawa ni Bongbong Marcos, ang President-elect, si Luis Lisa Cacho Araneta Marcos, 62 years old din ito. Abogada to, si Lisa Araneta Marcos. So, tulad dito nga si Vice President-elect Sara Duterte, dito rin siya akyat sa right side, left side naman ng House Speaker. O pagatong sa rostrum. Okay, nandito na. Siyempre, walang humpay pa rin yung batian habang pakyat ang mag-asawa. Incoming President and incoming First Lady of the Republic of the Philippines, Lisa Cacho Araneta Marcos. Isa pong abogada. So, ayun na. Nagkamay na sila. Senate President at hindi na rin itong si House Speaker. Nasa rostrum na sila. Yung mga kapatid ni Bongbong Marcos, sina Amy, nandito rin umakyat din na Bongbong Dennis. Kanina isa lang si Vice President Sara Duterte. Ngayon, the family of Bongbong Marcos. Kasi nga naman, Bongbong Elmar, galing sa biyahe ito si Vice President-elect, galing Antique. Ito naman, si President-elect Bongbong Marcos. So, babasahin ulit. Ito, bago ka magpatuloy, si dating First Lady, Imelda Marcos, aakyat ng rostrum, Bongbong Dennis. Pero siya talaga naman, magkabila po, accompanied siya nitong si Majority Floor Leader Martin, So, kaya pa pala ni dating First Lady. So, ayun. Magkakasama sila. Nakangiti. Masayang-masaya ang dating unang ginang, Imelda Marcos, Bongbong Dennis. Iyon, talagang inalalayan dahil nga siyempre alam naman natin yung kondisyon ng kanyang kalusugan ay kinakailangan talaga ng alalay na sasama sa kanya hanggang doon sa taas. Pamangkin niya to si Majority Leader Martin Romualdez. Okay. Ito na mga kabombo, inabot na itong resolution ng both houses kay Bongbong Marcos at nagkaroon ng photo opportunity na sa left side ni Bongbong ang kanyang First Lady. Pinapagitnaan sila nitong si Tito Soto, Senate President, at House Speaker Alan Velasco. So nasa rostrum sila, photo opportunity with the family. At nagpalakpakan at dito itataas ang kamay. Nasa left side ni Bongbong ang House Speaker, right side naman sito. Ayan, so nagtaas na ang kamay. Yan na, formal ng pagdeklara President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang duly elected the President of the Republic of the Philippines. Itinaas na ang kamay bilang bahagi ng seremonya ng susunod na presidente ng Pilipinas. At dito, medyo nagpahid ang kanyang mata siguro baka Bongbong Dennis, medyo maluwa-luwa din tong si BBM, Tears of Joy, Bongbong Elmar. Talaga naman, Okay, ayun. Beso-beso pa rin, si dating First Lady Imelda Marcos. So, hindi pa rin nawawala yan sa kanilang pamilya. Beso-beso at nagmano si Senate President Tito Soto kay Imelda Marcos. So, talagang matalas pa rin yung pandinig at response nitong despite of her age, talagang yung format itong si dating First Lady doon sa kanyang
Signature talaga yan signature sa talaga kanya. yan, yung damit niya. Oo. Okay, yan. Bumaba na sila sa rostrum. So, Bongbong Dennis, yan na po. Formal na pong nagtapos ang pagtas ng kamay ng President-elect Bongbong Marcos. So, kasama ang kanyang pamilya, Bongbong Dennis. So, wag na natin pagkakamalian. Ang proper, politically correct na tawag ay President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yun na yung tawag sa kanya dahil proklamado na siya, Bombo Elmar. At si Mayor Sara Duterte dati, ngayon ay Vice President-elect. Hindi na siya presumptive, kundi Vice President-elect Inday Sara Duterte Carpio. So yun na yung tawag sa kanila, Bombo Elmar, batay dito sa panuntunan o yung pinapairal na proseso ng Kongreso at ng mismong nagproklama na both houses of Congress, gano'n na ang magiging tawagan. So nagkamayan na rin. Nababanggit ko pala, ano pala kanina? Si Irene yung isa nilang kapatid pala, no? Okay, balikan natin mo, Dennis. We adjourn this historic joint public session. On the part of the Senate, this joint public session is hereby adjourned. Majority Leader of the House of Representatives. Mr. Speaker, on the part of the House, I move to join the joint session. On the part of the House of Representatives, this historic joint public session is adjourned. So, Bombo Dennis, siguro itong moment gusto na rin nilang i-savor ha, Bombo Dennis. So, nag-adjourn na, tapos na yung seremonya sa Bombo Dennis. Mahaba ito ngayong inasahan natin na photo opportunity dyan sa Kamara de Representantes, Bombo Dennis. We have just witnessed itong historic moment for our country and historic for the President-elect and Vice President-elect Bongbong Marcos and Sara Duterte, President-elect na and Vice President-elect na, Bombo Dennis. So talaga naman na hindi magkamayaw ha, may nagsisigawan na Bombo Dennis dyan sa lugar nyo. Ganun na nga, Bombo Elmar, pero hindi pa sila umaalis dito sa plenary hall. Oo, ayaw pang umalis ng mga mambabatas. Dati nagkakandawala-wala na ito pagkatapos ng roll call of members. Pero ngayon, tapos na, deklarado na. Nandito pa rin sila, Bombo Elmar. Talagang ito talaga makasaysayang bahagi ng kanilang tungkulin, ng kanilang trabaho, nagampanan yung canvassing process at ngayon ay proklamado na yung bagong presidente at vice presidente ng ating bansa. Bombo Elmar? So Bombo Dennis, ang session ng Senado at ng Kamara ay balik na rin yan, sa masusunod na, baka next week na yan, Bombo Dennis ha. Pero syempre, itong mga moments na ito, Bombo Dennis, napakahaba pa ito na walang humpay na batya. Sana naman hindi maging super spreader event ha, Bombo Dennis. Dahil sa, itong si President-elect Bongbong Marcos ay mahilig magtanggal ng kanyang face mask ha. Dapat alagaan yung kanyang health, Bombo Dennis, lang nakapaligid sa kanya. Dahil hindi rin maiwasan ha, parte ng ating kultura, Bombo Dennis, na walang humpay na parte at yun na rin ay pag-congratulate at yun na rin itong pag-celebrate ha, Bombo Dennis. Ganun na nga. Sana mula ngayon ay maiwasan na yung mga iba pang mga outdoor activities para dito sa dalawang leader ng ating bansa. Unless otherwise talaga na kinakailangan alinsunod sa batas dahil na rin kailangan maingatan sila, Bombo Elmar. Kagaya ng sa ibang mga bansa, higit ang pag-iingat para sa mga bagong leader, katulad na lamang sa Estados Unidos, talagang group na ang magbabantay dito sa dalawang opisyal na ito dahil sila ay proklamado na bilang mga susunod na leader ng ating bansa. So gano'n na ang mga pagbabagong asahan natin sa mga susunod na araw. Bombo Dennis, may nagtatanong dito kung ang Pangulong Rodrigo Duterte dumalo, pero hindi siya nasilayan dyan ha, Bombo Dennis ha? Hindi siya tumungo. Talagang usap-usapan din yan kung dadalo ba talaga. Siguro ang Pangulo, we can assume na maaari doon sa sinasabi na June 19 o sa darating na papasok na buwan para naman sa panunumpa na ng kanyang
presidential daughter, Bongo Dennis? Ganun na nga, Bombo Elmar. Kasi kung nandito siya sa kahit saan ditong bahagi ng Batasan Complex, ay mauobliga yung liderato ng Kamara at ng Senado na sa darating na papasok na buwan para naman sa panunumpa na ng kanyang presidential daughter, Bongo Dennis? Ganun na nga, Bombo Elmar. Kasi kung nandito siya sa kahit saan ditong bahagi ng Batasan Complex, ay mauobliga yung liderato ng Kamara at ng Senado na i-acknowledge dahil bilang respeto sa posisyon ng Pangulong Rodrigo Duterte. Pero wala kahit isang banggit na presensya ng Chief Executive. So, safe to assume na wala siya dito, Bombo Elmar, at hindi siya nakibahagi dito sa aktibidad. Hindi rin naman natin siya nakita ng personal at kahit tanaw, hindi ko rin siya natanaw doon sa monitor. Doon sa yung malaking monitor kasi dito, Bombo Elmar, sa itaas ng sa may right side ng plenary, ay meron ditong monitor. Wala, hindi siya natutukan ng camera. So, yun nga, malamang hindi na pumunta dito ang Pangulong Duterte, Bombo Elmar. Okay. So, yan pala, Bombo Dennis. Pero maraming mga interesting facts at sa mga detalye na ating nasilayang yung hapon, Bombo Dennis. At least yung panawagan din nila, yung pagkakaisa na after this event na talaga namang naghati ng husto sa ating bansa at maraming masasakit na mga pananalita ang nabato sa iba't ibang panig ng ating mga kababayan natin din lamang sa isyu ng politika, Bombo Dennis. So dyan sa Senado, Bombo Dennis, nababanggit mo na hanggang next week pa. Then after that, sinidji na. Then babalik na yan, bagong kongreso na, 19th Congress na, Bombo Dennis? Oo. Sa July na, Bombo Elmar, para doon sa bagong kongreso. Siyempre, with bagong Senate President, bagong House Speaker, madaming magbabago sapagkat ito'y panibagong kongreso, 19th Congress. So expected yung maraming changes na mangyayari. Kahit dito sa mga patuparin, sa loob at tabas ng gusali nitong batasan, ay asahan na natin ang maraming mga pagbabago. Siyempre, depende kasi yan kung sino nakaupo, yun din yung masusunod doon sa mga direktiba, Bombo Elmar. Sige, Bombo Dennis, I understand, pepwesto ka rin dyan, para din naman tabay dyan sa mga lalabas din na mga personalidad dyan sa iyong lugar. From your end siguro, Bombo Dennis, at nasa programa na tayo ng Bombo Network News, magpatuloy tayo sa ating pagbabasa ng mga balita at pag-ibigay ng impormasyon, iba pang kaganapan, ugnaypin rin sa mga nakalipas na 24 oras at gina rin mahalagang mga impormasyon. Maraming salamat from your end, Bombo Dennis. Go ahead. At mula dito, direktamente live mula sa Batasan Complex. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat, Bombo Dennis, Bombo News Team natin dyan, sa may Kamara Representantes. Mga kabombo kay Star Nation, balik na tayo sa ating programa sa Bombo Network News. At sa pagpapatuloy ng ating mga balita kasama aking partner, si Bombo Everly Rico. Bombo Everly, go ahead, Bombo Ever. Yes, Bombo Elmar, mga kabombo, at nilinaw nga ng Commission on Elections o COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco na ang mga nawawalang certificates of canvass sa nakalipas na halalan ay dahil sa ilang procedural error na nakita sa parte ng poll personnel. Subalit nakipag-usap na niya sila sa National Board of Canvassers sa Congress at gayon din na isumite na nga ngayong araw ang lahat ng mga dokumento na kailangan. Ipinagpaliban naman ng NBOC ang canvassing ng mga boto para sa Presidente at Vice President mula yan sa Pampanga, Sultan Kudarat, Surigao del Sur, Mandaluyong City, sa May Sulu at gayon din sa lungsod ng Maynila dahil sa mga nawawalang COCs. Nagpaliwanag din ang COMELEC official kung bakit wala sa ballot boxes ang mga certificate of canvass. Anya, base sa inisyal na investigasyon, naniniwala ito na nagkaroon lamang ng pagkakamali sa pinaglagyan ng mga envelope na nailagay umano sa ibang mga NBOC na para sa mga President at Vice President. Tiniyak naman ng COMELEC official sa publiko na kanilang aalamin mula sa COMELEC personnel na sangkot kung ano nga ang tunay na nangyari at tutukuyin din ng poll body kung mayroon bang kapabayaan na nangyari o non-compliance. Sa kabila naman ito ay giniit ni Laudianco na wala pang ebidensya na nagpapakita na mayroon ngang nangyaring vote shaving o vote padding sa katatapos na halalan.
Samantala, sa pagpapatuloy naman ng ating pa mga balita, walang naitala ang COMELEC na untoward incident at aberya sa mga vote counting machines sa sinagawang special elections sa Tubaran, Lanao del Sur kahapon. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, highly successful ang halalan sa naturang lugar. Ibinahagi din ni Commissioner Garcia na ang mga nanalong kandidato sa pagka-alkalde, vice-alkalde at provincial board members ay naproklama na. Na-transmit na rin niya nitong umaga o kanina yung Certificate of Canvass mula naman sa Lanao del Sur. Pinasalamatan din naman ni COMELEC official o ng COMELEC official ang lahat ng ahensya na tumulong para naman sa special elections kahapon para ito ay maging matagumpay. Magugunita noong Mayo 11, dineklara ng COMELEC ang failure of elections sa 12 mga barangays doon sa bayan ng Tubaran. Dalan sa naitalang insidente ng karasan, yung mga pagbabantag na rin, yung mga intimidation sa natura namang lugar. Samantala muna ang Pilipinas daw hindi pa raw handa sa pagtatayo ng mga nuclear power plant at may mga dagdag pang detalye dito si Bombo Gerald Ulip. Kailangan daw muna ng bagong framework para sa pagtatayo ng nuclear power plant dito sa Pilipinas. Ayon kay Department of Energy Undersecretary Gerardo Erguisa Jr., base raw sa batas, ay ipinagbabawal ito kaya't hindi basta-basta ang pagtatayo ng nuclear power plant. Anya posibleng matagalan pa kapag bumuo ng framework para sa pagtatayo ng nuclear power plant na abutin pa ng 6 hanggang 8 taon. Base rin kasi sa Electric Power Industry Reform Act o ang EPIRA, pinapayagan lamang ang mga private sector na mag-engage sa power generation. The conventional type, of course, ito yung mga dati malalaki gaya ng Bataan na nuclear power plant. May innovations ngayon, meron ang tinatawag na small modular reactors, malilit ito. Pwede mo yung ilagay nasa 5 meters by 5 meters na isang compartment, makapagpatayuan ng modular nuclear power plant dito. So ito na yung trend ngayon sa buong mundo. Nonetheless, when we talk of the conventional type, yung legal framework natin, are we ready? The Philippines is not ready at this point kasi dahil sa Electric Power Act, itong Reform Act or EPIRA, ang generation ng power binigay lahat sa private at tinanggal ho sa National Power Corporation, which is a government-owned corporation, to generate power. Kaya as of now, wala ho tayong kakayahan ang gobyerno na magpatayo ng nuclear power plant na conventional kasi po wala sa mandate po ng ating napukor ngayon. But we can align together with the drafting or putting up of the regulatory framework, we can amend our laws to include the government in among those that can fund a nuclear power plant. Pero pagdating doon sa small modular reactor po, pwede ang gobyerno dahil po ang National Power Corporation pwede siyang magpatayo ng mga power generation sa missionary areas. Ito ay sa mga islands or sa mga areas na hindi konektado sa grid natin. Nakikita yung transmission line ng mga independent lang. So ito are small sources of generation ng power. Pwede ho dito na magpatayo dito. Una rito, sinabi ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na napag-usapan na raw ang posibleng pagbuhay sa Bataan Nuclear Power Plant. Ang naturang proyekto ay itinayo sa administrasyon ng kanyang ama sa pakikipagpulong daw ng nakababatang Marcos sa South Korean diplomat na si Kim In-chul ay napag-usapan ang naturang issue. Yung offer nila at yung nakapunta na rito ng mga expert na nuclear power para tignan ang Bataan Nuclear Power Plant para makita kung ano ba ang maaring gawin. Pwede pa bang ituloy o kailangan na magtayo ng bago? What are the things that we will have to do? So, binuhay namin ulit ang diskusyon na yon. Although they have come before, we will now study their recommendations and their findings, and we will see if it can still apply. Because as we have been talking about all through the campaign, isa sa pinakamalaking problema is the supply of power. If we are going to industrialize post-pandemic, we are going to go through rapid industrialization when the power sector must be ready for that. And the problem with in the power sector is that
laki ang lead time. Kahit na siguro yung pinakamaliit na planta, 3 years yan. Minimum, 3 to 5 to 7 years. But kahit na hindi aabutan ng administrasyon ko, we still have to start somewhere. So we spoke about that. Kung maalala ang 2.3 billion US dollars o katumbas ng 120 trillion pesos na Bataan Nuclear Power Plant ay hindi na naituloy matapos ang 3 taon dahil na rin sa safety concerns. Pero sinabi naman ni Ergisa na ang paggamit ng nuclear-powered small modular reactors ay pwede ring option dahil pwede itong makapag-store ng maliit na compartment at pinapayagan ito sa kasalukuyang batas. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangaban detalye ng balita, ang muling paglilinaw ng Department of Health usapin pa rin ang tinatawag na monkeypox na kumakalat daw sa ilang mga bansa. Pero bago yan, balita muna sa ating mga paalala. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang monkeypox virus hindi umano nakamamatay ayon yan sa isang health expert. Samantala, ang further strategy naman ipinatupad na sa bansa. May detalye pa dyan si Bombo Jane Buna. Ipinatupad na sa bansa 4-door strategy sa tulong ng Department of Health. Layunin nito na mapigilan ang pagpasok ng monkeypox sa bansa. Sinabi ni Infectious Disease Specialist Dr. Edsel Silvania, ang 4-door strategy ay ang framework ng National Emergency Operational Response Plan upang maiwasan at makontrol ang mga umuusbong na nakakahawang sakit. Ito ang tugon ng Department of Health sa tumataas na kaso ng monkeypox na naitala na sa 12 iba pang bansa sa mundo kabilang ang United States. Well, yung 4-door strategy po, different layers ng protection na ginagawa po natin and really it starts with yung nasa border control natin and then yung mga detection PDITR strategies natin all the way down to yung ginagawa natin sa community na meron tayong mga contact tracing, meron tayong testing at yung paggamit ng mga mask and of course yung vaccination natin that also protects people around us. And masasakop na rin talaga dito yung monkeypox kasi yung monitoring, we make sure people are symptomatic when they're on the planes. And ito nga, yung paggamit ng mask, mas mabisa pa nga yun against monkeypox kaysa sa COVID. At sakop na rin po yung pag-monitor natin ng mga other infectious diseases that are always a risk naman to get into our borders. So, yung mga ganitong sistema po, meron po tayo ng layers of protection and so far, these have shown naman their value and we're able to slow down the introduction of new variants and of new infectious diseases. Nilinaw naman ni Salvania na hindi deadly o nakamamatay ang monkeypox, maliban kung may kapansanan ng isang tao. Nilinaw din ito na taliwas sa pangalan, ang monkeypox ay hindi nagbumula sa mga unggoy. Anya, nakukuha ang monkeypox sa rodents at napapas sa tao at sa ibang primates. Nung nagtitraining nga ako noong 2003 sa US, dun sa Milwaukee, may mga naalagaan kaming monkeypox at ito ay naging outbreak dahil merong infected na African rats na nakahawa ng prairie dogs at yung prairie dogs ginawang pets ng mga taong to. Wala namang namatay at yun nga, na-contain naman po ito. And so, ang monkeypox naman kasi hindi siya kasing nakakahawa ng COVID. Kailangan close contact. At hindi rin naman ganun ka-deadly except siguro kung meron ka mga kapansanan. Iginit din ni Salvania na ang bakuna sa bulutong ay halos 85% na epektibo laban sa monkeypox.
Actually, there are medications that are proven to work on this. Wala lang dito sa bansa. Pero what we're saying basically is hindi po talaga ito parang COVID na wala talaga tayong alam nung nag-start nung March 2020. Marami na po tayong alam sa monkeypox. Gumagana po yung bakuna against smallpox, against monkeypox. And of course, meron na mga gamot na napakitang mabisa against smallpox and monkeypox. Magugunit lang hanggang sa kasalukuyan, wala pang naitalang kaso ng monkeypox sa bansa. Sinabing batay sa abiso ng Center for Disease Control and Prevention ng Amerika na ipapasa ang monkeypox virus kapag isang tao nagkaroon ng contact sa virus mula sa hayop, kapwa-tao o maging sa kontaminadong bagay. Kabilang sa sintomas nito ay lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng katawan at likod, namamagang kulani, panginginig at pagkapagod. Sa loob ng 1 hanggang 3 araw o mahaba pa, matapos nalagnatin, nagkakaroon ng mga rashes ang pasyente. Karaniwang nagsisimula ang rashes sa mukha at kakalat ito sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ayon pa sa CDC, ang incubation period ng monkeypox ay madalas na umaabot ng 7 hanggang 14 na araw o 5 hanggang 21 araw. Tumatagal umano ang naturang sakit sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Ang naturang health news added po sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator with the CM Glucan. Tala sa iba pang mga balita naman, 2 Chinese nationals na umano'y miyembro ng Kidnap for Ransom, arestado doon sa Lapu-Lapu City. Alamin yan sa pagbabalita ng Star FM Cebu. Patuloy pa ngayong iniimbestigahan ng Anti-Kidnapping Group Visayas ang mga posibleng leader sa likod ng Kidnap for Ransom Group kasunod ng pagkaaresto sa 2 umano'y Chinese kidnapper noong Mayo 7 sa isang safe house sa Barangay Mactan, lungsod ng Lapu-Lapu. Matagumpay na naaresto ng mga otoridad ang 2 Chinese nationals na nakilalang sina Rongtong Shui at Li Gomin. Nasagip naman sa safe house ang isang 34 anyos na negosyanteng Chinese national din na napaulat na kinidnap at tinorture ng mga suspect. Sa inisyal na ulat ng pulisya, itinali ang mga kamay, binugbog at tinakpan ang mga mata ng biktima at humingi pa ang mga ito ng ransom demand na 10 million pesos. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Lieutenant Zosimo Ravanes Jr., ipinaliwanag nito kung bakit natagalan ang kanilang press release kaugnay sa insidente. Kaya nagkaroon tayo ng medyo mahabang panahon bago tayo nagpa-press release dahil nagkandak po tayo ng mga follow-up investigation para po malaman natin, makilala natin yung mga possible involvement ng iba pang personalities, no? Mga Chinese man or may Pinoy man. Actually, mayroon na po tayong mga nakuhang possible person of interest but we cannot divulge it from now, no, sa mga pangalan. Pero mayroon po tayong mga nakuha po na pangalan na pwede po natin isama. Bahagi ng pahayag ni Police Lieutenant Zosimo Ravanes Jr., Intelligence Officer ng AKG Visayas. Dagdag pa nito, nasampahan na rin ang 2 naarestong suspect ng kasong kidnapping for ransom and serious illegal detention at paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Samantala, nanawagan naman si Ravanes sa publiko na dapat magsumbong sa mga otoridad kung may nakikita o nalalamang kalintulad na insidente. Nanawagan po tayo sa mga local communities natin at sa mga foreign nationals na pag mayroon pong mga pangyayari nakikita nilang dapat isumbong sa authority ay sana po ay gagawin nila. Dahil ito pong nangyayari na na-rescue natin at nahuli yung 2 suspect ay may tulong po dito ang ating mga communities dyan sa Lapu-Lapu. Without them, hindi namin po maging successful yung ginawa natin police operation po. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update.
Iniulat po ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na medyo malakas pa rin ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa huling pagtala, ang isang dolyar kapalit sa Pilipinas, 52 pesos and 32 centavos. Hong Kong dollar naman, 6 pesos and 66 centavos. Yung Singaporean dollar ay 38 pesos and 15 centavos. Ang euro ay 56 pesos and 18 centavos. Ang Saudi Riyal ay katumbas yan sa Pilipinas ng 13 pesos and 95 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, inaanyayan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sabong mundo. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News at live via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Ayong gabi sunod sa Bacolod Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na panatuntunan zona libre. Karon niya daw sa Miyerkules, petsa 25 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Sa aton sa pagpalagad sa aton nga pag-ulop na sa karon nga gabi, may kapod na ang inyo sa ningalagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob naman kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulo sa kapagpatpat sa pinakamadalagkuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod. Pila ka madalagkuan yung mga balita sa matag sinampang kag sa artista. Sa pagkita pag-updan man sa bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa aton sa ring mga Bombo Correspondence, Bombo Volunteer sa maghatag man sa pila ka madalagkuan nga mga balita, pinakuloy nga ma-report nga nagkaranabo, assign sa nasitag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanan na pagtameta sa aton sa ring nga mga kauturan matangga Bramatita Abroad, mga pinanggata nga marigrense kag mga Bacolod noon ganito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, kag the same time sa maraga pamati sa 630 kHz ang mga palatuntunan public affairs program sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off ang inyo sa makitaan kag mabatian pinagi sa YouTube kag sa Facebook. Ang inyo lamang sa ningin mo on, i-click nyo lamang yung makabanan o i-type ninyo ato sa official fan page ang Bombo Radio Bacolod kay makawana ka mo or pwede una ma-like ninyo kay parang makabaton ka mo sa mga notification sa live nga mga palatuntunan
O diri makabaran sa Bombo Radio Bacolod. At the same time sa YouTube, no, subscribe ka mo dira, no, sa YouTube channel Bombo Radio Bacolod sa gihapon. 5 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Mga obserbasyon naton iya makabaran sa matag adlaw sa ring tanan, no, ang aton sa ring kwani blaw, no, nga tiyempo. Wado pila na kaadlaw, no, ado hindi gid malipat kada hapon may ara o ko nagatupa ang ulan, no, sa tagsa kahaponanon. Especially sa area sa Barangay Granada, kundi mataas-taas na nga lugar. Tapos lapit pa na sa bukid, no, ang Barangay Granada. So sidi ka dyan malipat mo kada hapon ka ulan do ka na may kada ka bugnaw man natapos na siguro ang summer kag ti diri na kita sa rainy season. Tig-urulan na kita, no? So sa mga kabombo naton, halo-halo kita sa tion nga maggagwa kita sa aton si tagsa ka mapuloy-an. Dapat may mga proteksyon kita sa aton sa tagsa ka mga kalawasan. Pwede naton pagpabayaan, no, nga ti takiho naman kita sa trangkaso, pero uso man subong ang kwano, uso man trangkaso, no. So usong tighilalanat, no. So ti madudahan panihan nga COVID. Hindi naman siguro no, so ti sa mga tagpamati naton at the same time sa aton sa ring mga kabombo, no, ang ining mga parugyan naton, no. So bisan taliti lang subong, no, gamay-gamay mo lang nga sulay sa taliti, no, tulo dayon ang unsip mo. Tapos ti magkatol-katol ang tutunlan mo, no, takihon ka dayon sang ubo. Plus pa sina dire makabanan, no, kag sudlon ka na, no, trangkahan na ang lawas mo sang ginatawag nga trangkaso. Sige 6 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Ano aton sa ring labing talolpang doon, pila ka madalagkuan ta nga mga balita, no, sa aton nga mga top stories of the day. Magadalagkuan aton sa ring mga balita lokal. No, so dire kita karon sa report yan ni Bombo Ansindol Sorilla ikan sa Bacolod City Government Center, no, ang team ni Mayor-elect Albi Benitez, no, so may plano na repropose, no, ang ining pag-construct, no, sa Bacolod Coliseum. Ang Bacolod Coliseum to may budget ini, no, nga ti nagdangat iya makabanan sa kapin, no, sa didri sa no, sa 700 milyones pesos, no, ang okay mga itong epekto ko mo lang na mo. Okay, sige, no. So igari propose, no, ang ining worth 700 million pesos, no, ga presyo sang no, sa budget sang Bacolod Coliseum. Iga construct, no, so iga propose kag daw simpliho na lang iniko, no, o himuon na lang simple nga convention center. Ay hala, ay tinano na tabo na mo ng proyekto makabanan sang no, sang Leonardia administration. So ano mga legalidad sini, no, gati himuon sang masunod nga administrasyon ang pag-repropose kaya ang sobra kuno sa netdra, no, sa bahin sang repropose nga Bacolod Coliseum. Himuon na lang iya nga convention, no, ang sobra nga budget kay igari-align nila ikuan kuno padugang pakayo sa mga merkado sa syudad sa Bacolod. Ti ang merkado, no, sa syudad sa Bacolod may ongoing project subong, no, from funded ina sa Department of Finance, I think, no, nga 150 million pesos, no, nga pundo o tag 50 milyones pesos, no, ang budget sina for renovation nga ginsugura naman subong. Dugangan pag hindi na ako, no, kada mo na ang target sang Grupo Asenso, no, nga mapanami pag ang aton merkado. Ang nami pag blay mo ano na lang balang akwan, no, nga daw kung pwede tulugan bla i-tiles nyo tanan-tanan. Ang market kay para nga dira na lang tama tinulog. Na yan nami ginaguro nga merkado, no, pero tibisan din ka lang ya guro nga ma-market lag sakas malaka makakita sang market, no, nga perti katino-tinlo kay pinipid. Di mo na gina-expectar nato na, no, kay ti ining Grupo Asenso, no, nagapanawagan man sa ginatawag nga change. So kung pagbag-o
diri sa sudad sa Bacolod, pero ang iban no nagasiling siya ti daw ang liderato man ang ginbag-o. No, so ti la taon ta, may 3 pa man niya katuig, no? May 3 pa man sila katuig, no? Nga makita naton kung bala may pagbag-o ang sudad sa Bacolod o kung wala. Kaya naga-expect gid ang halos kadamaan, no? Sa didiri ang makabarangay mara sang pagbag-o. Di sige ha. Panilagan nato ni na, no? So kag syempre, no, ang isa pa sa plano daw ang hospital blani, no, nga patidugon dra sa bahin sa area sang Vista Alegre sa Araw Property, no, sa relocation site ya sang syudad ya sang Bacolod daw plano man kuno nga buhinan ang budget kay ti daw pangsulod kuno ina sa mga kwan sa mga back chip card nga ginpanagtag sang Grupo Asenso, no, sang nagligad sa kampanya, no, diri sa sudad sa Bacolod para kuno nga may ara sang pundo, no, ang back chip card sang mga benepisyaryo. Para kuno kun ma-hospital ka kuno ti libre, muna na libre ha. Hindi sila makapaganagan sa gasto mo kuno libre ka na. Basta Bacolod nun ka. Daw man ako ng mga plano subong ati daw nagsapol naman to kuno sila sang kwan sa mga grupo sa mga telcos company angot sa ning mga spaghetti wire ni bla ti do nakita anta do ginapang bugkos man nililiwat na ang nami sinaiya ko ni underground ina, no, nga mga kwan ay underground balang wire, no, so ibutang sa dalom naya kampiyon pagid na. Sige be, no? So amo ni ang mga plano so far. And of course, no, sa makabago-going back sa sige issue sa pag-repropose, no, sang kuan no, pag-repropose siya sang sa ding Coliseum. So ang pamangkot sa diri, no, kay ti may ordinansa ini nga ginpasar, no, ginpermahan man ang ining mga konsyal nga ti ara mada subong ima kabanan sa Grupo Asenso nga sang una ti ara sa Grupo Progreso nagpirma man no, so ordinansa kati magatukod kita, no, sa ngaton sining Coliseum, no, malon kita sa Development Bank of the Philippines amounting to 1.2 billion pesos or 1.7 billion pesos, no, para sa dugang mga proyekto sang Leonardia administration. No, so ti ginpasaran ordinansa, nagpasaran ta ordinansa malon kita, no, sa Development Bank of the Philippines, no, kag ti at the same time, no, sabay na sa ato sa ring nga mga kauturan ipatuman ina, no, santo man sa ordinansa nagipasar sa City Council. So because sa sining plano nga pag-repropose, no, may mga salabtom la ini or may mga technicalities bala, no, ang ining nasambit sa diri makabaran nga pag repropose ang Coliseum. Ang Bacolod Coliseum will turn into ginatawag iya kuno nga daw basic lang gid, no, nga convention center. May niya, no, mang-interview kita sa mga experts niya, no, sa DILG Quantum Interaction, no, kay ti at the same time sa City Legal Office na ton bagay si repurpose, no, stang corrected, no, sang term ko repurpose, hindi repurpose, repurpose, no. So ang aton ang City Legal Officer kay sa pamanin sa Gyapo, no, si Tony Silito Bayatan, kasi one of these days, no, or boss, no, kay na daw kasako gid way gisa naka kuan, no, wala gid sa nakasabat ya makabaran sa tawag naton para maka-interview kita or mga opisyal, no, sang aton sa makabaran nga kuan, no, nga tawag sa rin opisyal naton sa syudad sang Bacolod. 14 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton nga pagpalagad. Sa mga balita sa Negros Occidental Provincial Capital, report karon ni Bombo Dennis Rubica, dirman sa bahin sa aton sa ring nga pangalagad, no, hibuloon ta, no, kay ti ang taltapan, no, ni Governor Bong Lacson nagdeklarar sa kay NIPPDO head Maria Lina Sanugal o Dr. Maria Lina Sanugal nga awol kay why na sa kuno report sa iya sining trabaho, no, dira as PPDO head sa probinsya o
PPDO head, no? Hindi PPDO head, kundi gin-assign na niya sa governor's office. No, so nag-awol siya ako, no, o kagindula na sa role of the employees sang provincial capital. So maduntuban naton nga nag-file ini sang reklamo, no, si Dr. Maria Lina Sanugal sa bahin niya sang Civil Service Commission o kon CEC angot sa sining pag-transfer sa iya kay siling niya, no, mano ko da iya sa kwan sa bahin sang governor's office, no, kay kun ipabilin pa lang ko din nila sa PPDO office di maka-function pa ko di sang trabaho ko eh. Okay, sa this coming September or October na ma-retire naman isa ko, no. So ang gin-state niya dito sa bahin sa reklamo niya sa Civil Service Commission, no, ang ining ginatawag nga constructive dismissal sa iya nga posisyon. Kag may sabat ba dira si Dr. Maria Lina Sanugal, may kaso nga gin-file sa ombudsman, no, against sa kay Governor Bong Lacson kag Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Tindo nagaginin na amo na no? So amo ni bla ang nagakatabo kung basta may ma-change sa administration. No, pwede man na gani nga iban sa na gina-floating magani nila ang mga empleyado hindi ila kay ti sa rason blang ako isa do maduda ka man ti para ano nga islan siya o kay manog retire naman siya. So ti basi kun may nagabalabag dira kag ti kun may mga posible sila da nga himuon da, no, kakunano man nga makabalmalahan. Why isang may mamalabag, no? So kung basi may instances man blang daw na akigan o kung may reklamo man sa iya, kay balo kamo ang PPDO head, ang tagpamuno sa PPDO sa probinsya, sila ning naga-formulate sa mga proyekto, no? Kag ti naga-kwan man no? Padigayon sa mga consultation sa mga LGUs, kabanwanan kag sodaran sa probinsya, no, sa Negros Occidental sa mga proyekto nga ihatag sa ila sang probinsya. At din ginabudgetan may na sang PPDO. Damo ko sa mga rason, no? Tiyan mo na, isa lang na sa mga factors o kung rason sa likod sa kung nga kada mga hindi amo kag daw nagdisgustuhanay. May mga hindi amo nga nagakalanabo dira sa Negros Occidental Provincial Capital. May nagutik pa gani sa akon siling niya daw may isa kuno na da katawo nga daw muna kunong nagapagamo da ka nagapasabad. No? So ti bangod sa pagkambyo-kambyo sa administrasyon ang mga plantilla personnel, no, kun ini mga kwanagidla, no, mga career service personnel sang tagsa ka mga gobyerno naton, no, daw nagakapektuhan kag makabig iya makabanan, no, nga kwani, no, nga collateral damage pagod sang pagkalambyo sang administrasyon, no. So mga factors gina. So ti sundan nyo bala ho, no, ang nagdaog nga bag-o nga presidente subong, no, o ka nagligat sining eleksyon. Ti unity ang iyang ginapanamagan. Kung pinsaron ta ti manog-retire naman kuno iya tani si Kwan, no, si Dr. Maria Lina Sanugal. Ti ano pa bi nga gadgad sa agad ni sa kahingabot na sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital. Pero sige lang pamatian tani karon, no, ang ilang mga rason man ka diskurso, no, angot sa siring mga issues dira nga nagapalibot sa Provincial Capital. At the same time, no, duga mabalita karon ti formally, no, na proklamar na, no, ang winning candidate sa pagka-presidente si Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos. Bilang winning candidate sa pagka-presidente last May 9, 2022 elections. At the same time, no, si Sara Zimmerman Duterte Carpio bilang tagdaog ya makabanaw ko na winning candidate man sa pagka-vice presidente sang pungsod Pilipinas last May 9 nga election. Abo ni so far ang nagtatak sa history sang pungsod Pilipinas, no? Ang ining pagkaangkon sang wide margin, no, sang mga winning candidate sa pagka-presidente, no, kag vice presidente sang pungsod Pilipinas. Natapos na
na proklamar na, no? So ti way na tamhimo sa ni, no? Kay ti na proklamar na, no, ang ining mga nagdaog vice presidente kag vice presidente sang pungsod Pilipinas. Ara to gina, no, ang presensya, no, ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio, vice presidential elect, no, or vice president elect Sara Duterte Severman Carpio. Notice na do isa lang sa ginato bumbuhang Harold, no, nga nagkanto dito, no, sa House of Representatives kay nasa temprano sa aga doon sa Isla Sang Panay, nagbisita sa dito sa bahinsang Pasig City, no, sa Coponen City sa probinsya sa Iloilo, and then sa Antique doon nakahapit man siya. Pagkahapon ti lupad man sa balik sa batasan pambansa sa Quezon City. Samtang, no, President-elect Bongbong Marcos ara pamilya asawa niya, no, iyang isa ka bata, si Sandro kag si Vincent way kakanto, si Simon lang. So ara man ang iya sining Iloy, no, si Ana First Lady Imelda Marcos, no, Imelda Romualdez Marcos, kag at the same time utod niya, no, ni President-elect Bongbong Marcos. Nagsaka man to gina si Kwan, si na First Lady Imelda Marcos, ti mo 80 pila ni South 72, no, ang iya sa nga edad. So ti saka niya man ang podium to, no, sang House of Representatives. Grabe, no, kanang kamusta man ti kay na daw ka awkward lang galing, no, ang nagkwento anay ni si Kwan Bla, si ang nag-preside, no, sa joint session sa National Board of Canvassers, no, Senate President Vicente Tito Soto III, no, kag House Speaker Lord Alan Velasco. Magsaka ni Inday Sara Duterte Vice President-elect, no, ati may mga istorya sila nga duha, no, daw nag kuan ang ila sa nga pag-istoryanay, no, so nagkamustahanay nagkwentrohanay ni sila mo, no, sa nakaligad di eleksyon sa pagka-vice presidente. Tingin kalapatan na, no, let's forget the past, no, and look for a better future. So sa bahay naman sa Senado, Majority Floor Leader nga si si Senator-elect man, no, Mig Subiri, aman na nagduso sa mga motions, no, kapartner niya dira, no, si ang incoming House Speaker, no, nga si Ferdinand Martin Romualdez sa 19th Congress. No, so si Sara Duterte ka 15th no, 15th President, 15th Vice President, no, sang pungsod Pilipinas, no, samtang si Bongbong Marcos naman, no, si Bongbong Marcos daw umuni siya ang kapila sa 18th President, no, sang pungsod Pilipinas. No, so congratulations, no, sa ila sa dua kay grabe man ang expectation, no, sa halos kalabanan with regards diri sa kay Bongbong Marcos as President-elect kag Sara Duterte Carpio as Vice President-elect. Pero ning aton nga tawag sa ila, no, kag kung magpungko na gid sila officially by June 30, 12 noon, no, so tawagon ni sila nga President Bongbong Marcos kag Vice President Sara Duterte Carpio. Pero do ay pamilya ni Vice President elect Sara Duterte Carpio to ina, no? Sige lang, pero kay ti halin sa ginas panay mo. Sige. No, so madalag ko ng mga balita karon, no, sa aton pagpalagad ang mga congressmen o na mga katapo sa House of Representatives. Makuha ang mga linya nila dito karon kay as members ang National Board of Canvassers, no, nga si 4th District Representative Maria Juliet Ferrer. Tinguhan naton, no, nga malabot karon kag siyempre, no, ang counterpart man, no, ang niyang congressman dito sa 2nd District sa probinsya sang Iloilo, nga si Janet Garin, no, elected ko man siya ng representative, no, sa 1st District, no, sang probinsya sang Iloilo.
Iti sige, no? Sa muning pila ka mabalita, dragko gini nga mabalita, no? Pagatutukan naton subong nga gabi, adri man sa ato sa ring pagpangalaga. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Medyo malawig-lawig na aton mga panumdom, pero sige lang no? Balikay kita karon kay tutok nagta 17th President, no, sang pungsod Pilipinas. Tutok ni kita, no, sa mga detalye, especially ang proclamation dira sa National Board of Canvassers nga ginhiwat sa bansang House of Representatives sa pagka-presidente kag vice-presidente sa nakaligad nga Mayo 9 nga piniliay. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sa muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kaligip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan?
ang pagsakit sang aton tiyan. Ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog,
anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
Advice. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan.
Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa Lagadora sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Paraga pamati diri sa aton sa ringa palatuntunan sa Zona Libre kung sa ilagad Bombo Ponce Espino. Sige, no? So sa aton sa ringa makotar same time sa aton sa ringa makabombo this time i-check na to, no? Report ni Bombo Ann Sindol Sorilla diri sa aton sa ringa pangalagad
ang ining plano nga pag-repurpose no sang Bacolod Coliseum nga maging tourist attraction diri sa syudad sa Bacolod. Amot ano gid ang terms ni convention center o trade center. Amo ning plano sang grupo ni Mayor Elect Albi Benitez diri sa iyang pagpungko. So ang 800 million no nga proposal or I mean proyekto balor sa proyekto no sa diri i-repurpose kuno buhinan kay iban sina i-realign ipaubra kuno sa mga merkado idugang patahom sa mga merkado di basi lang ko pwede ta matulugan ang mga market ano nga ka tiles bala tanan-tanan bukan na o sige, bumuan may statement man si Mayor Bing Nardia sa saring pagpatigan sa proklamasyon no ni President-elect Bongbong Marcos and Vice President-elect Inday Sara Duterte Carpio. Sekreto si Bumbuan si Rosario sa Piakarinya. Bumbuan, may gabi please come in. Bumupons kay nasang aga nag-meeting si Mayor-elect Albi Benitez upod ang transition team no sa Congressman Greg Gasataya, Councilors elect Tadi Saison, Al Espino, Jason Villarosa kag Attorney Cesar Distrito kag si Mr. Homer Baiz no. Ilani nga team nag-meeting sa City Engineer's Office kag sa Development Bank of the Philippines officials no sa Coliseum construction in Hibaluan tinagabalor na 800 million na bumupons no. Pero suno iya sa isa sa mga miyembro sang transition team nga si Attorney Cesar Distrito ang gusto nila to kundi 800 million ang Coliseum. So ang hambal nga mas iano bala nila bumbupons mas makapaayo kung jutay lang no ang mas buhinan no ang kay tama kadako ng 800 million simplihon ano siya i-repurpose siya no kag parang mangin ang ini nga mas ma-convert siya bala sa convention center o kung sa trade center para ma-realign pa ang nabilin nga budget sa pag-redesign kag pag-rebuild sang aton iya nga mga city market. So amo lang man ina, so amo ni siya bumupon suro sa kaya Attorney Cesar Distrito ang pinakauna kumbaga halin sa kunin nagkanto ni sa luwasang pungsod si Mayor-elect Albi Benitez so pagbalik niya amo ning first nga gintatukan niya kay although ang iya ni nga pagpungko ni Mayor-elect Albi Benitez by noon time pa of June 30 pero subong pa lang kay kabahin na sang ilang transition abi bumbupon subong pa lang nagagiho na siya no para iya nga sa pagpungko niya bilang alkalde sang syudad sa Bacolod. Pamatiyan naton bumbupon si Attorney Cesar Distrito ang hambal talaga ni ang isa sa mga miyembro. Ano papel niya na subong niya da? Miyembro siya sang transition team bumbupons no. Okay lang na kay kung sa bagay team pa man na pero hindi pa na saya ka uyat position after 1 year no? Oo, hindi pa siya kauyat posisyon. After 1 year dapat muna nang pauyat sa posisyon da or appoint siya. Sa sulod sa isa ka tuig bumbupons nga natapos ang eleksyon hindi pa siya kauyat sang any position pero kung wala man lang siya gauyat sang official function kay subong niya ang transition team gin-create man isang ilang nga team allowed lang base sa pagpamangkot gani naton sa iya wala man sang conflict dira bumbupons suno sa iya pamatiyan naton si Attorney Cesar Distrito. One of the first things na ginubra ni Mayor Albi upon his arrival kay nag-attend siya sa graduation sa iya bata. Amo ang pag-check sa ining mga projects sa syudad kung sa diin kinahanglanon nga dapat tagaan sang nagakaigo kapag tuon no like gingkatuan namon ang policy ang construction sang Coliseum kay para nga makita naton kung ano na ang progress dito. And the purpose is really base maka-renegotiate ang pagpungko ni isang bagong administrasyon ni Mayor Albi Benitez. We can make the necessary renegotiations. No? We will also, namati man kita sa side sang
mga city engineers sa aside sang contractor kung ano na ang progress kag kung they are willing also nga mamati man sang proposal sang incoming administration. So we don't want to wait na for July 1 but kung pwede pa lang nga sa subong ation at least natun-an na nadaan ang mga nagakaigo nga dapat liwaton or baguhon or korhiran. Isa dira amo ni ang as I said ang Coliseum kaya nakita naton nga ti dako 800 million ti nang remember we had undergone several for 2 years na sang pandemic ti medyo hindi na pareho sang pag-decide na pag-ubra sang Coliseum sa tunga Chimpo kasak kinahanglanon sa subong nga tinion. So ang isang ng taon naton is ma-renegotiate ini siya ang construction sa Coliseum as a project na loan. Number 2, ano ang mga area nga pwede maistoryahan kag ma-renegotiate kag basi pa lang nga ma-transfer naton ang iba nga pundo. One of that is ang major concerns ni Mayor Albi. Amo ang pag rehabilitate sang atong tatlo ka merkado. So ang isa ka ginalantaw naton kung mapanubuan tani kag makuha naton ang sobrang budget nga allocated para sa Coliseum kay nakita na niya nga daw hindi man ini daw necesidad sa para sa syudad. So i-transfer ta sa merkado nga pagpadami kag pagpakayugid. Kay daw mas amo na ang kinahanglanon sang aton pumuluyo subong. Okay, attorney, subong pag-check ni sa mga dokumento, ano ang status ni subong sang pagpatukod sa Coliseum? Sa ano na siya nga part? Harap naman lang sila sa pundasyon. No? Nag-ubra pa, in fact, may pa naman nila tapos ang pundasyon dito. Okay. So, siling naton, pwede pagid ma-adjust naton ang size, ang purpose, ang design. Somehow nga kung sa diin makasave ang syudad, kag ang makuha naton dira nga pundo, isaylo naton sa pagpakayo sang aton mga merkado. Sino ka ng winning bidder sila attorney? Ang nakita ko diri base sa kontrata kay gina-review ko ni subong ang kontrata as per instruction ni Mayor Albi ang Jed George Construction Corporation. Diri man na. They are based in Camiguin province. Ang base sa address diri nga nabutang. Okay. So ano na siya? Istoryahon nyo na attorney? Yes, there will be another meeting nga i-schedule si Mayor Albi, Mayor-elect Albi Benitez, kag ang contractors and maybe the engineers, again with the purpose nga once Mayor Albi assumed on July 1, they will be able to come up with a win-win nga mga proposal. In short, attorney, namahalan si Mayor Albi sang 800 or Yes, ang ano bala ang investment sang syudad nga loan ina siya kag pagabayaran sang pumuluyo basi pwede naton mapa-reduce ang area and then mahatag naton sa alain ng mga proyekto nga mas kinahanglanon sa pumuluyo. Attorney, as a lawyer, under the law, allowed lang na yan. Yes, we can. All loans and all contracts are subject to renegotiations as long as both parties agree. Dugin check yun ni Mayor Albi sa after nga nagproklamar na yun siya. Yes, because nangin isa man sa mga election issues against this administration. So nakita naton nga ang gusto sang tawo ang mas mapuslan nga proyekto, and this one is somehow a big project nga hindi man necesidad para sa pungluyo. So, attorney, lastly, panugod ni sa mga madamo pa nga i-check ninyo before ka mo magpungko bilang kabahin sa transition team? Yes, isa ini sa mga madamo pa nga mga nantawon sang administrasyon ni incoming Mayor Albi Benitez, somehow that could benefit sa aton nga mga pumuluyo. Okay. So, bubukons, no, napatiyan naton si Attorney Cesar Distrito, miyembro sang transition team ni Mayor-elect Albi Benitez. So, tanawon naton ina kay ma-reduce na nila kag ibutang sa iban pa iya ang ining Coliseum ini nga sa administration ni siya ni Mayor Bing Leonardia. So, tanawon ta na kung ano ang
dugang iya nga mga development dira. Pero Aha. bumbupon speaking iya sang alkalde sa siyudad sa Bacolod na hibaluan naton ti kaina no na deklarar na proklamar na nga ang bag-o nga presidente, ang president-elect sang pungsod Pilipinas, hindi na presumptive, kay may proclamation na gid, no? Ferdinand Elected Bongbong Marcos Jr., yes, kag Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Na proklamar by both houses of Congress nga sa dira no kag sang National Board of Canvassers. So sunod diri sa pagpahayag sang alkalde sang siyudad sa Bacolod si Mayor Bing Lunardia, di syempre ang pagpanginbulahan niya sa incoming president kag ang incoming Vice President sa pagsugod sang ila sining termino sa June 30 matapos iya nga tinakuha iya sang syempre overwhelming nga boto 31 pulo pareho sila bumbupons no 31 milyones nga boto no. So ang hambal gani diri sa alkalde sa siyudad sa Bacolod ni Mayor Bing kadamo man sa mga challenges nga nagahulat sa aton iya nga mga national leaders because of sang COVID-19 pandemic, ang ining global pagid nga economic slowdown kag ang natural calamities no kag dibla damo na nawad-an panibalay, but with optimism sa iya and strong resolve, genuine reconciliation kag unity, tiini naton nga mga leaders no doubt will triumph against all odds that may come their way. So, ang pagpanginbulahan sang alkalde sang siyudad sa Bacolod ni Mayor Bing Lunardia, no. So, bumbupons, so far amo ning mga update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligas sa takdang alas 8 sa gabi, diri sa aton nga palatuntunan. So naintriga lang ko ni no sa saring plano bla nga pag-repurpose no sa pagtukod sa Bacolod Coliseum. Kabalo ka mo, ang Bacolod Coliseum isa ni sa mga tourist attraction naton no kun madayon bala kamatindog na so worth 800 million na. No nga Coliseum naton enti ina nga Coliseum daw namo man na may ara man na sa convention center sa palibot na bla no sa patindugan sang Bacolod Coliseum naton. Kabahin nina sang gin loan sang syudad sang Bacolod no sa bahin sang no sa bahin sang Development Bank of the Philippines amounting to 2.7 billion pesos. Kalakip na da ang 350 million pesos nga pag-upgrade sa mga equipment sa Bacolod City College, ang pag-development sa Progreso Village no dito sa Proc Araw sa Braga Vista Alegre, ang pagbrigyan sa sining 800 million nga worth sa Bacolod Coliseum, and ang 150 million I think na bilin no sa 1.7 billion 2.7 billion pesos ang roads construction. Daw mo na sa dumduman nyo pa no ini pa ko malipat sina kay nadala ta man na ding issue na time no. So ginsugura na ni subong so gakotkot na sila mga kuan nila no mga pundasyon nila no. Ginkotkot na mga pundasyon nila and daw mo ning gin una kuti no sang manugsulod nga administrasyon Mayor-elect Albi Benitez and company. So i-repurpose amo na ang term no. So meaning to say buhinan no budget kay 800 million kay so far do kadako gi ko no. Pero ako kita palantawon kung may Coliseum ang syudad sa Bacolod no. Hindi man naguro malipod nga ang mga teams ang Philippine Basketball Association o kung mga PBA teams nila naton no mahampang diri kuan na da kuno mo no. Ang plano sa diti invite nga makampang sila sa out of town no, hindi lang dito sa Manila, sa Renita Coliseum, sa Cubao no, sa Pasig no, kundi makampang man sila sa
kuan ano sabahin sa Coliseum di sa Bacolod kumadayon ti dugang revenue income naton no diri sa syudad sa Bacolod hindi na palibot sa nadra ti ara man nada no ang Bacolod Museum. The thing to dira man nada ibutang no ang Bacolod Museum nga ti dako man nga pundo nga ginbulig diri ni Congress ni Senator Mig Subiri no. So ti ko mag-amo sa ni diri makabanan no, ang dako nga pamangkot si diri kay ti buhinan repurpose buhinan budget kay ipakayo sa mga merkado. No, naton ti ang merkado may ongoing nga project subong worth 50 million pesos. No, kay dadakuan kuno sila. O ang pamangkot, no, ining naghambal nga ini, no, nga si anay councilor si sa distrito kana pierde, no, nga vice alkalde sa pagka-vice alkalde sa Sagtagdan Mayon 9 tuig 2022 nga eleksyon. Kabahin man ini siya sa nagpapasar sang ordinansa no sa pagtukod sang Coliseum kag ang una gid nga ordinansa gipasar sini diri no nga ti mahulam kita no may proposal from the mayor's office nga mapapasar sang ordinansa sabay sang city council para nga maghulam kita sa sang amount nga nagalabot sa 2.7 billion pesos no. Just konsang term ko, no? Sige lang, dali lang gid, no? Kay isipon ko be, no? Parang hindi kita makwan, no? Hindi kita magsala. So, ang BCC nga equipment 350 million plus ang Progreso Village nga 350 million, so 700 million na no? Plus ang 800 million nga kuan no? 800 million nga Coliseum. O, pila na? No? So, dali lagid, no? Plus 350 plus 800. So, mga 1.5 billion, no? Plus ang 150 million. O, mga ati dira sakto gali, no? I-correct ko lang ang term ko, 1.7 billion pesos, no? Hindi 2.7. It's not corrected. I'm sorry. No? 1.7 billion pesos ang ginhulam ina no, sang City of Bacolod sa Development Bank of the Philippines. Kay tigin mitingan man ni sang grupo mo, no, ni Mayor Bing Nardia, Vice Mayor Sid Pamilaran, and any mga set of councilors sang syudad sa Bacolod, and kabahin na da, no? Si Councilor Cesar Distrito, nga ti subong ara na spiya kay nagtipyok man. Anay councilor, no? Cesar Distrito nagtipyok man to, no? Sakay Mayor-elect Albi Benitez, pero perde sa iya, no? Sang ligan ng eleksyon. Pero ang Iloyan na save, no? So, muna ganun silingta, may mga listeners kita dighambal nga niya ginpili pa sang Bacolod nun si Simplicia Distrito ikumparar kay Dindo Ramos ba? Ginpili pa sang Bacolod nun si majority sa Bacolod nun si Pausing at si Punon maganing nga bata no? May taga-underestimate bata. Pisara bala mga hambal niya pag mensahe nila sa mga rallies nila. No? Nga daw hindi gani ka hibalo maghambal. No? May issue pa ganit din nga daw nagapanampa ni saya sang iya nga kwan nga mga kabulig sa balay. Ginbuto pa sa majority sa Bacolod non. Si Pau sige baylo pa nila kay Archie Baribar. Nan, no? Dapat na somehow pamangkot bla nila. Ti ila man na iya, no? Dili aton. Ila na iya, no? So, ang isa pagit sa mga ginalataw naton luwas kay anay Councilor Cesar Distrito, no? Nga nagpasar sini, ara man na no? Si ngara subong man sa kampo sang Asenso, no? Councilor-elect Al Victor Espino. Siya man na, no? Kabahin man sa nagpasar sini. Kay ti sa una dito pinasa sa piyak mo, no? Sa Progreso. Sa ulitin nagbinulagay sila. Why natapos ang tagtatlo ka tuig at tatlo ka termino nila, no? Ka nagbinulagay sila, no? Muna bla siling tas ang una, ti all of the nine ni sila pero malaabot ding chimpo, no? Makakwani, mabirinulag din sila kang magkinunturanay ni sa ati wagin magsala. No, kaya mo man ng mga politiko, ay sa perminting migo, ay sa perminting nga mga kaaway sa politika. No? Ang perminting gulingon mang intereses. Di sila nga mga members or set of councilors, no? Nagpirma man sila din pasar so dinansa. Kaya nagpirma nga malon kita nga muni 1.7 billion pesos, no? Sa Development Bank of the Philippines. No? Kag
Di patindog sa Simaprikto, di nag-uum na sila nga daw mga stamping pad man ni gani sila. Si Espino kasi distrito. Sang una nga ti daw hani pagkatamis ang relasyon nila with the Grupo Progreso sa pagmuno ni Merving Nordia. Kalaway magini ko subrak tamis no, nagapait man nga daw manunggal. Oh, daw manunggal kapait. Ang lain pag-iban niya kay daw nagakahang pagid. Gabiti pagid yang bati niya sa dila mo, no? Di kang kahang pagid niya. Oh, di mayo na lang nagagapait ka daw magugwantahan mo pa. Magkahang dagid gani sus pating luha mo nagaturulo magkagsipon mo, no? Alang-alang mo. Oh, so maning pamangkot ta sa ila, no? Councilor distrito is a lawyer. Ti siling niya, okay man lang na yung i-repurpose. No? Okay naman yung i-repurpose, pero pamangkot bala, nga tinabiding na ina, gin-award na, no? Sa kontraktor, anong matabo? Tiyo, may nabatian tato siya, ti istoryahan po na yung kontraktor. O, may nabalaan ko na di sang una mo. O, ambot ko harap na sa subong. Isa man na sa opisyal sang syudad, ngang obraya pang transaksyon. Pang transaksyon sa mga kontraktor. O, ako daw dudal ako sa sining mga ulo istorya ni, no? Kabay pang hindi sa matransaksyonan, no? O, kay bati ko kuno ang kinanglan niya do. Bisan tagaan mo sa kuno milyones, siya daw kulang pagid kuno mo. Aba, tiambot ako na ara pa na sa subong ay naguro no? Wala naguro. Kay isang una, sang ara sa pwesto, ang obra niya pang kayo-kayo sa mga senador. No, ngayang obra para sa gulingon niya nga bulsa. O why naman niya siling ngayo produkto mo ni, pero why gali. O nagakadto yas bulsa niya but sinuna daw ay nadadaguro daw na nagdalakat naman to sa Amerika. Basta daw muna daw may nabalang ta sa unada mo. O since sa pag-abot ko di sang 2008, amo ginayang ako nga obserbaranda. Balo kamo ako kun ihambal ko lang personally, no? Ang mga batasan ni sang mga elected public officials ni, no? So sang ilang pang kayo-kayo kag ginabulsa diretso way gatupa aspekto, no? Damo gimuyan sini din mo. Galing kay kung isa makasiling sila kung magkomentaryo kita rin siling daw ka nang imo daw nahisa ka no. Oh, daw misinterpretar ba na tapos ibas ka naman dayon da, no? Nga magkomentar ka dugay-dugay may ari naman na di. Oh, pero sige bla, no? I-challenge ko bla, ihambal ko bla kay kilala ko ni sila tanan-tanan, abi nyo, no? So damo kita mga alas ni nuyatan sa ila de. May harap pa na dagani nga gadulubli ang kirida niya. Oh, kalikati daw ka personal na lang gid bla, no? Nga mga bagay. So, ang importante da nga nagatrabaho di bla? Oh, ti daw diri naman ta matutok. No, sa sing ginatawag ati turo transaksyon o istorya. Ay sa likod sa transaksyon na. No? Amo ni blang ginasiling ta, no? Nga ti do may paghingabot Oh, ni bla? Ti na tabi proceed na lang na kay total ti kun 800 million da iyang kwan kay proyekto ni asang maruguha kay administrasyon, no? Ihatag ta na iyang kwan sa iya ang dungog no? Ihatag ta na iyang kwan sa iya da, no? Ang pagpaninguha niya man nga makaangkot ta sang Coliseum. Oh, tiyo, may rin nag-comment sa inyo. Oh, basahan ko lang niya, hindi ni halin sakon. Oh, siling niya ti Bombo Pons, ang Victorias may Coliseum, mayo Manao. Ay, no? May magali Coliseum ang sudad sa Victorias, ito okay Manao. Pila to yang balor sa Coliseum sa Victorias, naging patindog tuman. Ay, tanda maring ka pamangkot sa akon. Sige lang, be, no? I-research ko, no? I-research ko, no? Kung Pilato, no? Ang Coliseum ngagin paobra to sa bahin sang kwan sang sudad ya sang Victorias. Amo na, no? So di ka mo hindi ka mo gusto nga may dungog ang sudad sa Bacolod daw. Para sa kayuhanta kay siling tagani turismo na mo, no? Tourist attraction ina, may museum kita da, may ara kita da sang Coliseum, no? Ti bintahan sa mga kwanda, sa mga kauturan naton nga may mga lagpad duta da, no? Kay ti dibla ina nga duta ang propiedad nga naging donate na sang Yanson mo family, no? Ni UBY. Oh, so dako na da pila na da ka hektarya, I think dog 7,
no, ka hektarya na da. So tinib na pwedeng unta to na da, no? Kay ti laban-laban mareklamo gisubiway da. Ka mga yanson. Padayunon sa gihapon pero panubuon. So natin nga pamangkot, no? Naton sa dirba kayo kundi si Mayor-elect Albi Benitez daw kuan man siya mo, no? Ti kilala gini siya nga Marcos supporter gini siya. Ti napadaog niya gani si Marcos diri sa siyudad sa Bacolod, pero gamay lang yang nga banse, no? Gamay lang yang nga banse. Speaking sang pagdugang, no, sa rehabilitation, no? Panami sa ato sa merkado, ariho. Dako nga bintaha ini sa kay Mayor-elect Albi Benitez, no? Iti makapital niya ang kadalagaan ni Marcos iti masalabi, Mr. President, kay President-elect na ni siya, naproklamar na. Mr. President, no, maka-meeting abi sa to kay BBM to. Ti kay ginpadaog ta kadi sa Negros sa sudad sa Bacolod, padagan mo ko ni Mayor nagdaog ko, no? Pwede nga ti i-prioritize manay ang amon nga mga markets rin nga panamion ta ipang tiles tani, no? Ipang refabricate ta ang mga haligi da, mga ato pang islan tani, ang fish section da kag meat section ta himuon ta nga ipang tiles naton tapos hamot-hamot nga klase sang baligaan sa isda kag karne. Di pwede ni Mr. President nga i-prioritize tagaan mo kami di budget. Pwede gid one click. Mula na dayon. Pwede gid. Ti kun ano niyang proyekto, no? Nga nakaama na da. Ti kun mahal man na iya kun ano sa paglantaw abi sa masunod administrasyon, kay tiligasiya na iya ni Bing Leonardia. Tiyatag tayong kredito iya sa iya, at least maging naperde man sa sari eleksyon, pero may proyekto sa nga ginbilin. Pero sa punto nga ti hambalon ta na nga Kuter Mayor tada, no? Tapos i-repurpose ta ni, no? Kay tamang kadako sa budget ipa kwanta sa market ta. Ti nagwa na ya karon nga hindi kami agli kabalo ya maninguha no? Hindi ka mo kabalo maninguha ya ka magdiskarte sus ara sa administrasyon. Kundi ko ya magpati no? Galing kay ti ang pagka-crab mentality basi ko dira naman na iya masulod, no? Siling ti hindi niya priktin no? Kung Coliseum ni ang kredito iya ni buong talang trade center kung kumbinso na para ato na lang niya ti hero pa ta, no? Kay ti ginpanubuan ta tapos ipakayo ta sa market ta, no? Ako ini ko magpati nga wala kita sang makuhaan sang dako budget or hindi kita di wasdikan sa budget sang national government, no? Sa Marcos administration sa pagsugod sa pagpungko sang bag-o nga set of officials sang sudad sa Bacolod, laban-laban ni prioritas mahuya na diya sa Marcos. Sa atong hindi mahatag proyekto, nagdaog ka diya sa Bacolod, no? So gina-expectar naton ko sinidere nga ti maayo ang relasyon no, ni Mayor-elect Albi Benitez kag ni BBM para damo-damo ti proyekto kundi lipay ta, no? Create man niya si Mayor-elect Albi Benitez sang iyang nga initiative, no? Pagpanikasog niya, parikit man sa kay BBM, no? Para matugag, kay ti inaiya, sa iya na iya ni Bing Leonardia, iatag ta ng kredito si Eda. Ang pagpatindog niya sa Coliseum, kay handom taman na, Coliseum, hospital, ang hospital, no? Diri man na nga tsuriya, or sa ligasiya man na ni Bing Leonardia, kaya nagpapasar sa ordinansa, ang siyudad sa Bacolod, no? Nga ba't pindog ta hospital? So, sang una sa may parelasyon nila with Congressman Greg Estanaya, ti sa bulig ni Congressman Greg, no? Ti mo ni ginadayaw ta man na, no? Dako man ang pasalamatan sa Bacolod kay Congressman Greg. No? Kasataya kay ti siya matunaninguha sa Kongreso para mag-file sang bill, no? Kag maipapasar ini nga makaangkon sa ospital ang Bacolod. Kay ang isang ospital sa Bacolod, ang Corazon Locsin nga government hospital pa, no? Ti ang nagabenepisyo da mostly tanan taga-sudad sa Bacolod. Ti mayo ini nga teamwork kun nagaisa, no? Ang tanan. Di ba? So ti kanami sang epekto. Ti hasta nga nasaka sa Senado gin kwanto ni I think ni Senator Mig Subiri buligan man sa Bongo hasta napasar ini kag natagan sang budget na upod by 2022. Ano to ang construction san diri. Pero may na-identify na nga lugar. No? So, ti ina,
kredito man na Japon, hindi yan ibing diya. But, no, all set of officials under sa administration. Oh, no? Kalyado niya. Oh, tanan di talang patag kay Mayor Coliseum, hindi man na iya. No? But sa iya pagpunguno bilang mayor, oh, ti upod sa iya nga mga konsehales. Elected councilors under sa Grupo Progreso. No? So, ang punto ko yabla, nga ti gina-expectan naton nga si Mayor Albi Mayor-elect Albi Benitez, mayroon man niya sang imuon diri nga lain para sa Bacolod para ma-prove niya man, no, sa mapungluyo nga indeed may change manggid. O bubuan niya ron amo proyekto sa Bacolod para pagpa-elect niya by 2025. No? Why na liwan? Why na duda? Piliom sa Japon. Sang mga Bacolod nun. Hindi bla? No? Pero ti base ining obra nyo nga pag-repurpose, base maging negative ba ni sa inyo nga liderato? Pagsugod sa Hunyo 30, kaya ti dagwa sina, tigin intrahan nyo pa na iya. O, kung nagduda ka muna nga, dako ang budget, ibuhinan tani, kaya mo ni, ipangabudaya ni asang administrasyon nga manugwa. Kay ti para nga may ibilin mo sa proyekto para sa sudad sa Bacolod. Manabla padayunon. Pero na sa kay BBM, padayunon ang build ti okay ba niya? Why ma question? Padayunon ang kampanya sa illegal droga. Ti okay man? Amo nang gusto ta kun tani, no? Di ba? Kalimtan ta na ti kapanawagan mata nga pagbago ta kalimtan ta na, hindi na ta magsiling mag-crab mentality ta na. Di ba? Kaya hilabdan ta na iya kang kurano da. Create kami sang inyo da kaugalingon, no? Nga diskarte para nga ti itibuong makamusang mga pumuluyo sang syudad iya sang Bacolod. Sa kukanta ni Raxon, no, ang city legal officer naton ti ambot anong precaution, anong kwan sini, anong mangin epekto sini, may kwan bala ini kay tagsa abogado may lanaing interpretasyon mo. Ti may liabilidad bla nisla. Kay repurpose nila. Kag mismo no, ang main author I think, no, sa sining ordinansa pagtukod sa Coliseum, ang in charge sini si Councilor Dindo Ramos. Pero naperde ni siya. Siling gani isang listeners na di, ginbaylo pa nila si Simplicia Distrito kay Ramos. No? Tagantay komitiba na si Councilor-elect Simplicia Distrito, be kung ano ang mihura. No? Di ba? So, kung anong interpretasyon man no? Ni Councilor-elect, ni Councilor Dindo Ramos, ako sa plano kay siya ginaang author man sang Bacolod Coliseum. Kasi ang NBA mampang pa rin sa aton ti dakong bugal. Magkadto ding idol ni Bumbuharol nga si Stephen Curry, no? Curry gid ya. Stephen Curry. Do chicken curry ba? Or si sino nga nang iya twin brother da to, no? Si Scotty Thompson. Uy. Tingunti nami damo ang makadto, guro malalawas ang Coliseum pro. Sige lang no? Ako ginaplastar talang na, no? Ang ini mga mga posibilidad na, no? So kwanta ni dugang, no? Interpretasyon iban nga mga lawyers na to, especially, no? Ang ining no? Ining in charge kid, no? Sa sining pagduso man sa Coliseum sa City Council nga si Councilor Dindo Ramos. 37 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi this time. I-check na to report ni Bombo Dennis Rubica. Ang aton ni makabanan nga kwan, no? Ang governor sang no? Sang probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson, daw officially terminate na nila daw maning term. Sakto ni Bombo Dennis. Officially nag-terminate na nila si Anay PPDO head Dr. Maria Lina Sanugal. No? So kay tidway na sa kuno nag-report sa iya sa ning office kay gina-reassign niya siya from PPDO pagadto sa governor's office, no? So daw discrimination to sa part ni Dr. Sanugal siling niya sa nagligad. Kasi nga ti maano ko da, no? Pungko ko dugay pa ko ma-retire. Sige tani bilin ako di anay pagiti willing pa ko magtrabaho. No? Tinga assign ko da iya sa governor's office.
Pero ang report with Attorney Fernando Diaz, atong provincial administrator, daw wala na kuno naka-report balik sa opisina si Dr. Maria Lina Sanugal. In short, Dr. Marlene, kilala niyo siya, no? Marlene Sanugal. No? So, may reaksyon man sa dira. Sag nato ni, no? Kaya daw kasadya man sa Provincial Capitolo. Bumare sa report, please come in. Yes, abong po sa iblang kaso karon nga in between, no? Sa aton sini former PPDO head, no? Dr. Marlene Sanugal, kag sa aton si provincial government na kinabalata bong pons ko tigin kuan siya gin kakas, no? As head sang Provincial Planning Development Office kon PPDO, no? Naman sa itong masala daw mid of March bumupos so kay resign na siya abi sa may governor's office, no, under sa provincial administrator bumupons, no. Kuti musto nag-file sa kaso sa Civil Service Commission kag sa Comelec abi kay kuan ba to election period mo, no, kay sa Civil Service kasi nga dogin demote sabi bumpos, no, kag do may technical term to sa kaya ginambal nga constructive kasi dogin kuan sa gin paidalon sa constructive dismissal bumupons, no? So after sa to while natugli nag-report si Miss Marlene sa kuan sa opisina niya, sa bagong opisina bigyan assign sa provincial governor's office dalam sa PA office, no, provincial administrator. While sa nag-report, ha? So tik March, April, May, no, sobra na sa bulan wala sa naka-report dira sa di ba siya naka-file on leave siya? Why man bupons, di man siya officially leave bumupons, ha? Bangod sini yung ka-problema ang payroll sang mga PPDO personnel dira, no? Kay ang iyangalan hindi ma-submit dito kag hindi ma-submit kay ngalan niya na pa. Kaya namin to may mga daw may term na dira nga daw something ro may perman pa da siya. Pag reassign siya sa Office of the Governor, why na dayon ginbutangan YC da? May YC niya bumupons ang YC si Ma'am Ana Marie Lucas. Hindi, may mga something pirmahan sa part sa iya nga kung hindi siya kapirmati ang ma-delayed to ang mga pagpasa sa payroll dito abi sa pasa na sa Human Resource Office bumupon so manabla mga problema. Hindi na suportaran sa documents da nga gin-reassign sa gani. Simple sina. Amo ganito bupons kay gin-reassign sa pro sa report. Sa klarano ang pirma niya wala sa kapirma. Amo na ang delayed ang payroll. Amo na punto sinadra. So bangon payroll sang PPDO personnel? Yes, bupons kay akala niya sa PPDO mo. Kaya galibog ang ulo ko ni. No? Tiko-tiko gin-reassign ini siya. Ti how come nga may liabilidad pa or may authority pa sa magperma kay wala na sa gigauyat sa posisyon da. Hindi authority pagperma ang ngalan niya ara pa sa PPDO payroll list of personnel. So may mga pilirmaan pa sa pertaining sa iya siya ngalan. Not necessary nga head sa PPDO. Kini nabuslan na siya mo. May YC na si Ana Marie Lucasan. Amo na punto dira. Ti anong labot niya sa sweldo sa mga empleyado da kay kung hindi siya magperma to hindi niya siya masweldohan niya. Amo kay nabupos kay explikasyon ni Attorney Diaz nga boss lang sa apartamento bilog ngalan nyo dira maisa dira nga mga personal kagano permas na da. So hindi madala ang bilog nga ngalan kay by department post mo submit kasi mga ngalan mo lang pero labi na report card mo dira time out ka dira so kay lanon ang perma. So bangod wala na siya nag-report wala mo siya kuno ka perma. Amo to nga na-delayed abing payroll iya siyang sa PPDO da nga payroll sa mga personnel. No? Kaya explicar ni ko rin Ma'am Sanugal sa yaman part kay Juan. Sa part ng report na subong, sa part lang niya na sa payag ni Provincial Administrator Terry Diaz kung anong natabo, anong rason kung nga aging dagdag siya din kakasya sa listahan as sa employee dira iya siyang PPDO.
Bombo Pons, no? Ari din mo po so, based din sa Executive Order number 2223, series of 2022, nga permahan ni Governor Eugenio Bong Lacson, Bombo Pons, no? Basta ito lang punto din, no? Sang ginisyon ni sang 19th May 2022. Bompo sining executive order number 22-23 signed by Governor Eugenio Lacson. So in executive order number 2223 ang kondan si Bumpon sa Maneo. An executive order dropping from the rules of government government service of Maria Lina P. Sanugal, DPA, CESE, Provincial Government, lumpat at Provincial Government Department Head, Province of Negros Occidental, in accordance with Civil Service Commission, Memorandum Circular Number 13, Series of 2017. They bumposkin state na dre, whereas record shows that Maria Lina P. Sanugal, DPA, CESE, Provincial, Provincial Government Department Head, Province of Negros Occidental, that have been absent and not reported for work since March 18, 2022 until the present. So mo naging site dre. Nga way sa nag-report starting March 18 until as of this broadcast time bumupons. So mo ni naging papanaog di ang EO ni Governor Lacson nga gindula na kakas na gindrap na iyangalan sa rules sa listahan sang mga empleyado sang provincial capital Bumpos particular iya sa may PPDO Bumpons. So mo siya ang gwa sini sa tong ina ni Attorney Diaz ato sing provincial administrator nga ang gwa sini nga nag-awol si Marlene Sanugal, no? Absent without leave, no? Kasi naton na why sa report, why mo sa apply leave, no? So bangod sini sunod kay Provincial Administrator Diaz ngati nangin balasihan ini si ila kung nga kakaso na iya siningalan sa listahan sa mga isa sa mga empleyado iya sang provincial capital Bombo Pons. So, muning headlines depende butang ilo, as Random Circular Number 13, may mga insight sa rules ng Civil Service Commission, kag dili na butang, an official or an employee who is continuous absent without an approval, Bombo Pons, considered ini as awol or absent without leave. Bombo Pons, ako March 18 pa, no? When siya report sa duty, kaya mabalam po sa ilatirang report card, kaya kung report ka, siyempre, ma-apirmal na kasi ang sa Capitol Bombo Pons, kuanan mo ang ilablad ang mag-time out ka ng kuana, ng matana, ay mo silang inuno postman sa aton. Face, facial recognition, Bombo Pons, no? Muna na sa mong time out. So, mabalaan kahit kung wala ka report kay why hindi ito mag-appear ang imo siliya nga ngalan, no? Bombo Pons Espino. Pamatihan tabla Bombo Pons ang pahayag ni Provincial Administrator Ternod Refrando Diaz, no? Sa nangin rason, no? Sining pagkakastila, no? Sa ngalan ni Mama Sanugal sa listahan sang Provincial Capital Employee. Bumpos may ining EO, bumpos may arap kay separate nga sulat nga gin padala sa kay Marlene Sanugal from Governor Lacson, may kopya dre dated man ni Bumpons May 19, no? Maria Lina P. Sanugal,
DPS, CESE, Provincial Government Department Head, Province of Negros Oriental, Jeremy Sanugal, it has come to our attention that you have not reported to work since March 18, 2022 up to up to this date without an approval leave of without an approved leave of absence and with no official communication as to your whereabouts despite numerous attempts to contact you. Second paragraph, this is to inform you that you have now been officially dropped from the roster of provincial government employee in accordance with the Civil Service Commission Memorandum Circular number 13, series of 2007. Attached is a copy of the executive order to the effect quoted in part is Memorandum Circular number 13 series of 2007 amended section 63 no muning Code of Civil Service Commission again site bungpon si dalom direti dropping from the role is now non-disciplinary in nature, executory but appealable to the Civil Service Commission within 15 days from the receipt of the order or notice bubuin sa appeal na Civil Service Commission 15 days na from the day na nabato niya ining sulat. Ate, ansa mo Maninis? Si Atty. Diaz? Sige, pati ano ba sa Atty. Diaz bumupons? Kami ka-process ang amon nga payroll kung wala ka. Kung number yung ID, iwan ko nyo gina eh. So, hindi gid siya nag-refuse gid siya despite several reminders. So, we have no other recourse but muna, di considered siya terminated for cause. Insofar as the records of the province is concerned, wala na siya. Why naman siya tutay naman lang ilalim credits ni sobra na isa kabulan. Since April pa to, di ba? Or March 15, I think, March 15, why na siya nag-report. Nakibot lang kami nga nagreklamo siya nga ginsaylo siya when it was already agreed with us, no? We hope tani nga there could have been a more peaceful and smooth solution sa sini nga natabo rather than maglambot pa sa amo sini. But then we are left with no other solution kay otherwise ang recurring problem naton sa payroll nila sa PPDO, they will always have problems with it. So sige na lang na. Absence without leave, so dropped from the roll. That is the main offense. Absence without leave. Doon po sa mo to ang Paigi Provincial Administrator Refrando Diaz. So, ginkuan taban sing side ora mismo na yon si Ma'am Marlene Sanugal nung mahambalya sining order sang gobernador dropping from the role or roster sang as a provincial government employee bumupons na. So sa pahayag naman ni Ma'am Marlene Sanugal, naging pahayag nga sakto na why na ko da nag-report sa Kapitolyo kaya kay atong pag-silo kuno sa iya bumupons from the PPDO head dra sa provincial kun sa Provincial Administrator's Office kaya daw kangay na to yang gindismiss din ako serbisyo. Amo to nga nag-file sa ganito no sa kaso Civil Service Commission bumupons no kag may ara pagid siya nga gin-file another pagid na kaso daw last May 17 or nato to na kaso naman sa ombudsman administratibo against kay Governor Lacson kay Provincial Administrator
Attorney Refrando Diaz. Pamatayan po ang sabat ni Ma'am Maria Lee Sanugal. Sa salty mo, diba? That's why wala na ko. That's why ako gani naghambal sa staff ko na hindi na ko nila pa-include sa payroll. Hambal ko yun. So nilang payroll para hindi sila madelay. Kaya kung di nila pagkakasonyalan ko to, wala ton pa ko yan nila mag-DTR. Kaya syempre kaya na ko yung report kay hindi makatarungan ang in-order kahapon. That's why nga while ka-wait kuya sa Civil Service Commission nga decision, hindi ko na report. Pero pag assess itong ilan niya mo academic na nang ilaya, kapakita agad sa ilang oppression gadi, the grave abuse of authority, kaya kung sila nga powerful sila mo. Kung pobre ka lang empleyado, may mo lang sa ako nga department head ko, sa mga ordinaryong empleyado, ginahimo man nakita mo to sa department head. Yung hilabdan paging laway na gidya sila sa ginarespeto datan tanan wala na sa ginataha bala sa mga tao kuro. So ining pag-drop sa imo dira sa Capitol nakabato kasi official nga order. Amo ni nakita ko ang kwan. Nakita ko napadalaan ko din nila man sa gabi na ko nang kontak ko sila bla kontak sa akon. Dason masalin sa laway sa balon ni pangitaon nga katultol man ding nadulong haw. 19 lang ning date sang ilang letter pagka 20 na pag man di sa balay. May 20. Katultol. No, May 20. Ang date ng letter nila, May 20 ari na dayon. Okay. Katultol man. So anong content sing letter sina Ma'am Marlene? Atong the same man sang ipakita sa inyo or sa press conference nga mo inform ko nila kin-drop ko na sa role kay absent without leave ko kuno. Pero actually may proseso na balaya bombo dennis ang mag-declare sa imo award. Masulat ka pa na anay mo, makontak ka na anay sa empleyado, pila pa na yan ay ka-contact to prove na hindi mo sulod. Or manabla na ang kaplagyo saya ang violate. So yung pag-drop sa imo, ang pag-drop sa imo sa rule ma'am sang mga employee bidra sa PPDO, ano ni imo consider as dismissal? Ado mo naman ang guaya, pero sige nga ako to kanike sila pag-transfer nila constructive dismissal na tong daan. Okay. So mo na wala ka na nag-report siya. Oo, manangway na kong report. Kaya ang elements ng constructive dismissal as defined sa civil service law, amo na ito mga transferon ka nga hindi kaya amo ang ginapobra sa imo, tapos na-remote ka, kaya tayo department na po, kay admin niya concerns, ma-report kaya sa administrator na pareho mo lang yung level na department head. Kaya nga ako yung boss na gobernador, di ba? Kaya mo man to yung iban to nga ginpang suspend ganito, ginpang floating, report sa liya directly to the governor. Ako yung department head na report kaya sa administrator. I mean, bala, demotion na iya demotion kila iya nga diha makakitaon sa papel nila. Nila man lang to papel ang ginreklamo kay in-order nila to mong alangan niya masalit sila kung hindi man among sila sulat lang to hindi man niya pwede yung sulaton mo lain ang balon talain. So with this pag-drop mo sa role, ano may ma-counter ka anong mga moves mo? Kaya mo na to nauna na kuya gani, di ba? Nauna na to, atong civil service. Academic na. Oo. Baliw kung di kumbaga bala, daw hindi naman as lakal mag-dismiss sa ako na mismo naghalin kahit tungkol niya yung transfer ko na sa hindi makatarungan. So, ang kaso to, constructive dismissal, mean to say, in effect, ang ilang order, nag-constructively dismiss sa akon. So, ang ilang, na daw ka show of power, lang din ako nabi nga, i-drop ko from the role. So, i-award actually, mutan academic na akong sa legal, kasi nakapasa na ako, may civil service ang kaso. In fact, na-acknowledge na sila gani, nga ng bato na nila to. And, complaint mo? Tong hapon, ang complaint ko, ang kulang ko lang to kulay kaway mo yung kabalong mabayad na asang 510 yung filing fee, which I did na, nabayaran ko na. So, kompleto na to siya. And I'm just waiting for kung paano nila, naman kung ano kadugay na yung mga cases, no? But, in the meantime, tiway lang ko yung sweldo Pero wala ko yung ginalitan ang mga staff ko to, pakakas ko to yung nangalan ko para hindi sila madelay sa sweldo nila. Ang ilan na yan, mga binalagpat ang pang-file nila sa kaso. Muya, magkasila, ako yan, hindi ko lawyer, pero kay hindi man kuya kagabasa, man kuya mo sa malay. Nagkakabalo mo kayo mong sulat, balo ka naman halima kuya sa media, pero bala daw, para na lang din magpakita. Sila garo nga powerful sila yan, kung awulon nila kung sinoda, awur i-drop nila sa roles ang sinoda, yung nga tao, pwede na imuon. Okay lang nabaw na ko da sila power, pero may kaso na ko to yung na-file sa civil service, so it doesn't matter. It doesn't matter now because halimpas ng April wala ako sweldo. Pero may ara ko yung naman yung bago sa ombudsman nga amo na nagdugang pag yung ebidensya oppression and grave abuse of authority. Amo nang i-file mo naman? Na-file ko na sa ombudsman. Dugang lang siya nga ebidensya ko. Nagatag mo sa akong ebidensya nila. So saan mo na na-file yung sa ombudsman?
I think do last week. Si sinong gipailan mo, ma'am? Sila nga duwa mong gyapon. Si Gob kag si Juan Diaz. Oo, kasi sila man to gyapon na natag order. Actually, based man lang gyapon sa order, ginatag na kay da na lang mismo sa ilang order, da man naman makita ang ila violation. Okay. So, nga ko niya, file ko na lang to kasi i-kuan mo nila mo. Ama na galing ina-anticipate ko mga na ang boys na mawal ko yati kung ligin file mo naman sa dahil constructive dismissal with you. Pero sa ombudsman, syempre, ang grave abuse of authority ka oppression, may gido kayo nagtupa di sa mga kamotong ebidensya sa ila pag-abuse akong pag-abuse ng authority ka pag-oppress akong. Okay. Diba? Umupos na si Ma'am Sanugal. Kaya naman sa gali, ay makita man sa gali kay gindulong man tos balay ato gali, nabato naman to. 19 gani ginpirmahan ang EO, sulat, pagka next day 20, nabato niya kay gindulong man siya balay. Bumupons. No? So, ti lato talay ko nanong development sila. Hindi sa makita. Kaya mo, sa balaya. No, harap mo na sa balay niya. Kasi ito gani nga mambal silang communicate sila sa ako. Wala mo sa Ikaw naman ang daw hindi makita? Oh. So mula mo sa so bag-o na magali another naman nga case no gipile ni Ma'am Marsugal against naman niya no oppression sa ombudsman gini against kay Governor Lacson kag provincial administrator Attorney Refrando Diaz Bompons at ulaton tanang ko anong mga resulta ni sa kaso sa ombudsman kay ding kaso maging file niya sa Civil Service Commission administratibo man against kay Governor Lacson provincial administrator Attorney Refrando Diaz. So mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial inisbumbudan ni si Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo rin ni Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 59 minutos na nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Sige, kung ano man ang mga kahinatnanda, teranan, labot na sa pala na yung kaso. Update na lang kita sa mga tagpramati. Agot sa saling nagkakatabo na karon sa Bahinsang Negros Occidental Provincial Capital. Okay, dalalagay, singit ko lang gid, no? Before kita mag-one up sa ato sa ring kapalatuntunan, no? Nadayon ang gid ang proklamasyon kay na Emma Cabanan, no? Sa kay President-elect Bongbong Marcos and Vice President-elect Sara Duterte Carpio. So sila na nga duwa, no? Ang ginboto sa majority sa mga Pilipino, si Sara Duterte, Vice President-elect, number 32 million plus. Grabe, no? History sponsod. Pilipinas, si BBM, 31 million plus. No? Ang naangkon nga boto, no? So for a wide margin sa ilang mga kontra, nagapangaduwa sa pagka-presidente, Vice President Leni Robredo nga may 14 million plus lang. And si Senator Kiko Pangilinan layo-layo man. Singit ko lang ina proclamation kay na no sa joint session sa House of Representatives sa Senado sa pungsod Pilipinas. The Majority Leader of the Senate is recognized. Thank you very much, Mr. President. On the part of the Senate, pursuant to the adopted resolution of both houses, number 1, I have the honor to move for the proclamation of the duly elected President of the Republic of the Philippines and the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. It was in a blank. It was blank, Mr. President. I wanted to make sure that one was not ahead of the other. So, I was worried about that blank. I have it. Thank you, Mr. President. Is there any objection? The chair hears none. On the part of the Senate, I proclaim Ferdinand Romualdez Marcos Jr. as the duly elected President of the Republic of the Philippines. Woo! And Sara Duterte
as the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. The Majority Leader of the House of Representatives is recognized. Mr. Speaker, on the part of the House of Representatives and pursuant to the adopted resolution of both houses, number 1, I have the honor to move for the proclamation of Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos as the duly elected President of the Republic of the Philippines and Sara Zimmerman Duterte as the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. Is there any objection? The Chair hears none. On the part of the House of Representatives, I proclaim Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. as the duly elected President of the Republic of the Philippines and Sara Zimmerman Duterte Carpio as the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. Sige, no? So, muna ang proclamation, kabahin. Kayo na sa proclamation sa President-elect Bongbong Marcos, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., kag Vice President-elect Sara Zimmerman Duterte Carpio. God bless the Philippines. No? Sa sulod sa anong katuig nga pagpangalagad, sinindin nila sa iyang administrasyon ni Marcos, ulo naton kung ano mangin kapalaran ta, no? Nga mga Pilipino. 4 minutos sa kalagyan sa takta sa gabi. Alang-alang na dyan po nato, no? Miyerkules kita subong nga presentasyon. Petsa 25 sa bulan sang Mayo tuig 2022. Tabo sini dosik tuig namang ugtas, no? Sa oposisyon tapos after 12 years may anom ka tuig naman. O daw Sara Duterte man ni Guru Japon ang next in line nga mga presidente. Wa ya 18 o kon 18 ka tuig nga ugtas sang oposisyon. Sige. Anyway, let's unite, no? Let us unite para sa ikayo sa ato sa nga pungsod, no? So alalang tempo naton sa Banasa Santos nga Rosario, masunod man dira ang Bombo Hanay sa gabi. Ang inyo alagad, Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upapo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario.
Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gyud nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nga giparamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakaripa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na ginagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala.
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyad tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagpunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, nagigid yadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan.
ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Ang oras ay netid sa inyo ng mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag Sa Bombo Radio, Philippines Standard Time, 44 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 25 sa bulan sang Mayo, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abing mga nagpamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga nag-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapanguna naton nga mga balita no, sa balita lokal, kamusta ang inyong Miyerkules mga kabombo? Diri sa syudad sang Bacolod, nagapagwa sang executive order si Mayor Bing Leonardia nga nagalift, nagahukas sang curfew effective immediately. Napetsahan ang iyang executive order Mayo 24 ti sumugod subong nga gabi wala na sang curfew diri sa syudad. Manumduman nga antes ini yara no sa 12 midnight tubtob 4 AM ang curfew diri sa Bacolod, apang sa karon wala na gid no sarang na nga makagwa ang maskin sino anytime. Galing kay kun hindi man lang necessary, kun wala ka man lang sang trabaho o kun emergency o kun importante nga katuan, especially sa mga pamatan-o no, mas maayo nga dira na lang kita sa aton nga mga puluyan, especially kung kaagahon bala mga amo sini nga mga inoras, agod nga malikawan ng mga untoward incidents no, kay hindi naton mapaktan. Samtang kampo ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez nagpanindugan nga wala sang basihan ang mga aligasyon sa kampo ni Leonardia sa ginfile nga electoral protest. Manunduman nga sa piyak no sa masobra 60,000 ka mga boto nga abanse sa kasumpong sini sa mayoral race, nagfile sa gihapon sa electoral protest si Mayor Bing Leonardia sang Mayo 20. Nagapanindugan naman niya ang kampo ni Mayor-elect no, Albi Benitez nga wala sang basihan kag hindi matuod ang akusasyon sang outgoing alkalde. Samtang nagpanugyan ang Provincial Health Officer sang Negros Occidental nga hindi no magkahangawa sa monkeypox bangod wala man sang kaso sini diri sa Negros Occidental.
So far, diri sa Asia, diri sa Pilipinas, wala sang kaso sa monkeypox no apang nagapadayon ang monitoring sa Department of Health tuhoy diri sa piyakabahin ang kaso sa dengue naman niya subong amo no ang nagaduging amo na nagapanugyan ang Provincial Health Officer nga i-activate bala ang dengue task force sa kada banwa kaga syudad diri sa probinsya nga umpisa nga gintukod sadtong 2017. And even sa aton tagsa-tagsa ka mga panimalay mamatomato kita paninlo sang aton nga mga ugsara no pang ulaon naton ang mga natipon abala nga mga tubig nga posible tiniran sang lamok kag iban pagid nga mga pamaagi kaya imagine for 2 years no humalin sang 2020 tubtob 2021 do subong talang liwat na batian gid ining dengue no natabunan abi sa COVID-19 subong nagahilapit na ang tig-ululan mag-ulo aligmat gid kita. Dugay-dugay aton check karons kaya Bombolyan ni Zil Minardo ang tuhoy sa isa ka pulis nga nang kastigo sang iyang empleyado bangod nga wala naluto kuno ang lechon sa insakto nga inog-deliver ini kuntani. O kuna wala na luto sa insakto nga oras ang inog-deliver nga lechon. May interview to si Bombolyan ni Zil Minardo sa hepe sang station commander sang Police Station 8 no tuhoy dere kaga may interview man ining si Bombolyani sa ginaakusar no si Police Staff Sergeant Vinas ako na Vinyas no mga kabombote antes natong kaon ng mga report ni Bombolyan ni Zil Minardo diri kita anay sa Balita Nasyonal kaya opisyal na nga ginproklamar no subong nga gabi bilang presidente kaga vice presidente sa pungsod Pilipinas si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaga Vice President Sara Duterte Carpio. Ang proclamation ang ginpangunahan ni Senate President Vicente Soto III kaga House Speaker Lord Alan Velasco. Ka-cute lang ganila taon kay kaya Mayor Sara bala kag kaya Soto no kaya lunsay ini sila nang magkasumpong ini sila sa posisyon no nga vice presidente si Soto amo man ang nagproclaim no kaya Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Si Marcos Jr. no 64 anyos sa Hunyo 30 siyang mangini ika-17 nga presidente sa Pilipinas magabulos ini kaya Presidente Rodrigo Duterte nga magapanaog man no sa June 30 samtang si Mayor Sara Duterte Carpio nga ang bata no ni President Duterte ang maging 44 anyos na sa Mayo 31 ang magaserbe naman nga ika-15 nga Vice President sa pungsod. Una naman nga schedule ni Mayor Sara sa June 19 to gani no ang iyang pag-take oath dito sa may Davao City apang atong pana-checkeron ang dugang developments kung madayon gid man sa June 19 no pero Hunyo 30 pa mag-assume sa opisina ang duha. Ang tanan nga mga newly elected nga mga opisyales. After proclamation nagapahayag no si President-elect Ferdinand Marcos Jr. nagpangayo ini sa pagpangamuyo sa mga Filipino. In-interview ining si Marcos Jr. sa mga reporters after sa proclamation kaga napromesa ini no si incoming president nga hindi man siya abi perfect apang mag-strive ang iyang administrasyon sa perfection. Gani nagapangayo ini sa pagpangamuyo bala nagahingyo siya nga i-wish well siya no sa mga pumuluyo kag sang tagsa-tagsa ka mga Filipino para sa pungsod. Di amo man ang isa man sa mga mahimo naton bilang Filipino para sa mga newly elected leaders bala no to pray for them and wish them well no kay tapos ng eleksyon ti iset aside ta na ang mga political colors bala no wala man abi nagdaog ang imo gin suportahan apang no hindi ginaton pag i-wish nga ma-fail no ang aton nga gobyerno. Instead pangamuyuan ta nga mangin maayo nga leaders ang mga elected kaya potoro sa nga pungsod na ini no ang ginaistoryahan nakadepende dere ang potoro sang pungsod Pilipinas. 52 minutos ang nakaligad sa Taknalas Nueves ang gabi. Siningation ato na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kasubong man ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod
kaya Bombolyani Zilminardo. So ato na checkeron to kay Bombolyani Zilminardo ang tuhoy to bala sa isa ka pulis nga allegedly ginaligarno ginkastigo sini ang iyang trabahante bangod nga wala naluto sa insakto nga oras ining lechon. Araw-araw naman iniyati pero pamatian tanay no ang kabahin sang investigasyon sa Bacolod Police Station 8 kasubong man ang pahayag mismo no sang nasambit nga pulis kung ano gin man bala ang matudtuod nga natabo no kung ginkastigo gin man sini ang iyang employee no ang iyang empleyado bangod lamang nga wala maluto sa insakto nga oras kag wala na deliver sa insakto nga oras ang ang nasambit no kana ang lechon. So, hindi naman na insakto no nga bangod sa amo sina nga bagay bangod sa lechon ano kita bala no mga stigo kita no kung mag-resort kita sa violence. Ti araya do ka especially police pa no mga kabombo ti kung police ka nga daan ti gina-expected dako ginayang pagtamod bala sa imo ang balganin nila with great power comes great responsibility and accountability no ti isa man nga daan bala sa mga gina-expect man syempre sa kapulisan ang maximum tolerance na bala mga kabombo. Dapat ang imo nga pasensya especially sa mga sa mga operasyon no dapat malawig-lawig. Ti are pamatian taanay no kung ano gid ang matudtuod nga natabo kung ano gid ang kung ano man ang side no sang ginaakusar. 54 minutos ang nakaligad sa Taknalas 9 ng gabi yara sa Piakalinya si Bombolyani Zilminardo. Bombolyani, please come in. Bombo Jairi isa ka empleyado sini sang lechonan no o kanang tangiya sini ang pulis ang nagpadulong niya sa police station 8 agon magblatter Bombo Jairi sa natabo ng aligasyon sini nga pagpangastigo siya mismo sang isa ka pulis which is ini Bombo Jairi prior sang natabo nga ginkastigo ini siya suno siya no amo niya ang statement sang victim nga si Romel Lapore 37 years old kag residente ini sang Purok Mainabiano na barangay Singkang Airport Bacolod City, Bombo Jairi. Kag ini ang gina-complain niya amo si Police Staff Sergeant Freddy Viñas no nga naka-assign ini sa Negros Occidental Police Provincial Office which is Bombo Jairi suno siniya sa may victim no nga wala ini naluto on time ang inog deliver nga lechon amo ini ang ginahungdan Bombo Jairi no nga ginakastigo ini siya sang iyang amo no kung sa diin amo ini si Police Staff Sergeant Viñas sa Bombo Jairi which is no may pamahog pa kuno nga dala Bombo Jairi. Yes, so may pamahog pa kuno ini Bombo Jairi nga dala nga siling iniya ang suspetsado no kanang ginaalaganing gina-complain sinisa nga victim nga patsyon tanalang ka ipakuot at ka kon magreklamo ka so ubusay sila kun isang kwarta kon magdemanda ka amo ini ang statement sa nga victim no which is ini ang lechon na Bombo Jairi no gindala nila sa salakyan pagkalabot dito sa may salakyan sinisang kaya Police Staff Sergeant Viñas no nga ginakastigo ini siya sumbag ka ginasipa pa Bombo Jairi no una-una gid sini ginasumbag siya sa iyang tiyan hasta makasaka dito sa may salakyan no samtang nagalakat ini o kon nagaandar ini ang salakyan ha Bombo Jairi so gina-advisean man ini sang hepe dira no sang Police Station 8 ni Police Major Puerto nga magapa-medical ini siya na Bombo Jairi so ginahulat sini ang medical no sang victim kaga para makapalapit man dito sa Internal Affairs Services Bombo Jairi kay amo niya ang dala kong inkaso ginman mapamatud-an nga ginakastigo ini siya ako ang aligasyon matuod Bombo Jairi no ang iyas ini ang magapreparar sa nga administrative case sa bahin diri sang ginareklamo no nga si Police Staff Sergeant Freddy Viñas Bombo Jairi. Bombolyani ano gani ang pangalan sining nagareklamo kag pilang iya nga edad tapos ining siya Police Staff Sergeant Viñas sa headquarters ini siya sa nga NOCPO nagatrabaho kundi ini siya gani na-assign. Bombo Jairi wala lang gid na specified re kung sa diin ini siya pero sa NOCPO ini siya nga bahin Bombo Jairi kag ini ang tagreklamo ni si Romel Lapore 37 years old kag residente sa barangay Singkang Airport Bacolod City Bombo Jairi. Ti
ang mas maayo gito Bombolyani nga magpa-medical siya anay no, at least mapamatunan gid bala Bombolyani ang iya nga ginareklamo no, kag kung matutuod gid man ti dapat gid lamang nga pasakaan sang kaso ining pulis bala Bombolyani. Yes, correct ka na po mo, Jairi, no? Kay iniyang sabahin man sang ginareklamo mo, Jairi, no? Sa Police Staff Sergeant Viñas karon ti pamatian tama na ang iyang side karon mo, Jairi, no? Kay may interview man kita sa iya. So mo, Jairi, sa dugang pahayag, pamatian bala natin ini ang statement ni Police Major Jory Puerto, ang hepe sang Police Station 8. Bali, atong mga biktima, ma'am, si Romel Lapore, may 37 anyos, taga Porok may nabyanon sa Barangay Singkang. So ang aton nga gina-complain dire mo si PSSG Ferdy Viñas nga na-assign sa Nopo. Suno sa pagbablatter sa aton nga complainant. Ginkastigo ni siya tungod kay wala niya maabot on time nga pagluto sang litson kay ang aton nga suspect ni may negosyo nga litsonan ni. So amo na ni nga inungdan naakig siya, naging kastigo gini ang iyang empleyado nga nagaluto litson. May ara bala pag pamahog sa statement sang victim, sir. So sa complainant nga ginpaog pa sa kuno, ginkuan pa siya nga patyon na lang ka, ipakuot ka kung magreklamo ka. O busay ko ng kwarta kung magdemanda ka. So hindi maayo nga kuan sang pulis. So ang ini nga pulis sa suno sa akon pag pamangkot sa mga classmates may mga previous case na isang amoning mga natabo. So may attitude problem ng police. Kaduan niya siya suspended sa amumaning mga ugali iya. Bali subong sa Nupo sa na-assign. Wala ko kabalo kung anong iyang resignation sa Nupo. So kaya na sulit pagit ang ginimo iya nga pagpanakit. So suno sa mga na-interview ko ng mga police diri nga classmate niya. Last year, may kastigo man siya, minor de edad, 2 kabilog. Ang inungdan, nahulog ng stantis ang iyang displayan ng litson na buka. Tigo ya din yung duwan eh. Inaululuan ko na ito nga wala mareklamo. So, damo pag sa ginimo ang pangastigo ng mga empleyado ya. So, inyo wala nakagwanta, nagreklamo na kayo, nagkuhan sa stasyon, nagpadulong sa stasyon para makablatter. Padulong dara sang victim, may mga pilas man o kon mga sign nga siya kastigo gid, sir. Nakita ko may mga kwan sa liog, may mga kwan sa butkon niya. So, umbalya, wala imatsagya, naton siya. Amo na ang kwan. Tiling ko, ipa-blatter, kasi medical ka dito. Kaya kung mag-file ka, physical injury, kami sa stasyon diri ang mag-asikaso sa imo complaint. Tapos adto ka sa IAS. Ang administrative case siya, IAS ang mag-kwan na iya, mag-cater. As of this time, sir, wala pa diri response ang police ni. Wala. Kaya gintawagan ko yung number yan, di makakuha ng number yan. Ipa-file ko ng kaso, physical injury, investigador ko ang IAS niya bala kung magpadulong tong biktima sa IAS. Ang IAS niya bala nga mag-kuhan sa administrative case. Hulaton pa ang results ni isang medical man sa victim. Yes, ma'am. Medical ang attachment. Nundok sa mga polis, damo sa problema nga dapat ito bangon nga mga stigo gid sang wala sang kalaban-laban nga tao ni. Ang isog ibutang sa lugar. Sa Bombolyani, hindi man nagaling una kay gayunan nga ng kastigo ining si Police Staff Sergeant Viñas, no? Kaysa nagliligan, may pila man siya gali ka mga kastigo, puro man mga empleyado niya. Yes, Bombo Jairi, no? So amo ina ang pahayag ya kag nakuha nga information sa nga Police Station 8 Bombo Jairi, no? Apang diri sa pahayag naman ni Police Staff Sergeant Viñas Bombo Jairi, no? Freddy Viñas, which is nagpamangkot kay ginako sa Bombo Jairi, no, kung inibala nga insidente sa nga nagliligad pa is mayara ng reklamo, no, inline man sa sininga insidente kung kapila na niya na encounter. So suno siya daw nalipat na siya pero may ara mga reklamo siya inline niya sa services Bombo Jairi, no, as or kung na pagiging police niya Bombo Jairi, no, prior sinisa nga natabo. So kapila na ni kuno himuon sa iya sang sini, no, sang complainant o kana ni Romel
lapore Bombo Jerry nga hindi maluto dayon o kon hilaw ini ang pagluto sang inuga deliver nga lechon Bombo Jerry. Kastigo kagidayon Bombolyane kung kapila na mahimo amo gani dapat ang imo nga himuon kastiguhon mo gidayon kay hambal to gani ni Major Puerto damo gid siya pila sa liog kag sa butkon gid. Bombo Jerry, yes, no? So, pero diri sa statement, no, nga nakuha naton is ginpanginwala ni Police Staff Sergeant Viñas nga wala niya inigin kastigo, no? Nagtaas ko na yang iyang tingog sini, pero wala niya yagi nagkastigo sini. Wala siya nag-ako Bombo Jerry nga ambo iniya ang ginhimo yan, no? Suno sa aligasyon diri sa complainant, which is Bombo Jerry, suno sa iya madamo man kagina dito sa mga kaupdanan sinini lapore nga ara sa sulod sa salakyan wala man kuno may nakita ang amo na ang ginhimo. So kung ano kuno ang desisyon sini Bombo Jerry, no, atubangon niya na lang kung ma-file sang kaso sini ang complainant, so atubangan niya kay tungod ari naman ni kuno Bombo Jerry. Pero kung ini ang aligasyon matuod gin man Bombo Jerry, no, gin kastigo niya, so it's no gid kon hindi ginaya pwede Bombo Jerry, no, kay team istoryahan lang man o kon ano dira ang pwede nyo binga negotiation, no, sa bahin sini sang complainant. So kung mag-amo na nga na perde gin man kabi sa negosyo mo, pwede lang man na Bombo Jerry siguro nga istoryahan binga ibuhin na lang ni sa sweldo kung ano man dira ang negotiation nyo Bombo Jerry. Hindi lang maglabot sini nga kagina suno gani kay Police Major Puerto, no, nga hilibio na niya ang biktima dito sa may police station Bombo Jerry. Correct gid Bombolyane, no, kaga ari wala ta gina-generalize pero may mga pila nga daan mga pulis nga do sa piho bala Bombolyane makasimo-simo sila bala sa mga civilian bala, no, kaysa ginagamitan pa sa armas kay bangod lang ayara sila sa posisyon bala Bombolyane. Ti area wala ta gina-generalize kay kadamo sa mga matarong nga mga pulis. Yes, Bombo Jerry. So ini ang sabahin, no, sa victim, which is kagina nagpa-medical naman ini Bombo Jerry. So hulaton na lang ini ang result, no, para i-attach sini kaga kung mag-file gin man sa kaso. So lain man na ang criminal case kag ini ang administrative case nga i-file adri sa may gina-complain, no, kay Police Staff Sergeant Freddy Viñas Bombo Jerry. Di pa matian tabi anay Bombolyane kung ano naman niya ang bahin ni Police Staff Sergeant Viñas. Yes, so Bombo Jerry, pamatian bala nato, no, ang bugos nga pahayag ni Police Staff Sergeant Freddy Viñas. Ang naging po, siyempre ako doon nagiya, bale, sabi, dalasa man na sa ako, nagka-the time, litson man bala. Isa mo na, siya na dali ang gaman, sa ako, dali ang ipalin, kuman bala, tungkol sa mo nga pang-obra bala. Kaya isang uli, nagayon naman, maubra naman liwat, kaya dito nasalin mo sa litsunan, sa may taytay ito bala. Yes, sir. Then, sometime ito nga, way naman sa obra, tapos ako, balong ang taga-litsunan, naman kung sa ako manada, connected na sila mo kung nakita sa piyak, masaylo sa piyak, kung lahi naman tubot nila, sila sa ilo, bala. Kaya na sila nga nila, bala. Kaya mo na ginatabo ito, nilang ilaw, hindi mo na sa ako niya pagka-pulis, walang ginagamit. Dito kaya ako may natagiya, ang kuwan mo, ang natabuhan lang din ako na din yung negosyo, kaya ako man pulis, wala mamaw, siyempre hindi man luhay man bawal sa pulis yung man negosyo mo, basta liga lang. Hindi ba, ma'am? Yes, sir. Sige, subong daw aton man bala yung panarabisyo, kung makakwento yan sa aton ng personal na negosyo, yung isa kong platform man, kung makakuha man tablang, isa to unfair man sa akon lang part. Kaya tabo lang, gina mo na na ikumprontar ko sa ilaw naman, pero may lang nahimo ang ilaw. Basta nagkuha niya natabuhan, to lang natasay kami busit. Ano muna? Ano muna, karon ikaligyan pa na, kaya hindi ako na yung maperde. Kaya ako hindi na maperde, hindi ko ang makabakal na karon tagaan mo ilaw. Bayan na ako pagpilang lang ilaw na. Ito kaya ano nga karon, sige, ito lang. Ito lang, ako may adlaw na daan. Isa pa, lain pa kinang ubran nilang inluto. Kaya mo itong tabogin na daw, taas busis ko bala. Tapos langin pa, balik ko silang kuwan. Ang kuwan na bala, ang litson nga kung pwede ba na bala nila may diyahan, isiling kumaham. Sila, kahit hindi na may subong sang baboy, kamahal na daan. Yes, sir. Kaya mo pa na imuhon nyo sa akon
nga tanan-tanan nga ang ginasunod ko lang nating binta. Kung may binta ko hindi makong pwede nga hindi para kuhan kung sa gabi. Nga pagtagaan, hindi ko nga tanan yung nakuha bla ma'am. Na siyempre akong kapital rin rolling mo lang ma'am. Oto. At sana lang po sa sakay na sa salakyan. Kung ano, liwat to na pagluto, hindi man Japon na pangilaw, naging dalalalapuan. Sir, empleyado mo gini sir sila kore? Bali, ma'am, dugay naman na sa akon. Galing pe, ang ilan na yan, ma'am, nga kwan daw, ay daw, kasi may guestiin na sa akon niya nga yawan. Bali, ilan na yan, matapos sila, obra, lakat naman sila. So, wala ka tinatiner, wala na sa akon, galing hindi magugusto. Wala kayo kung sabi, layo na lang ako na yawan sa balay, ko dahil tangok ko yan mo. Saka ako na yawan sa Purok Nipchos, hindi ko sila blamahanan. Lagkawan, bali, hindi. Ang Nipcho na da, ma'am, sa likod sinadang permil lagi na rights ang kuwan na lagi nakabakal ko sa rights. Yes, sir. Kuwan na bla, mga tao daw isa sa squatter si mo na Kasi kumo nga, arama ko dahil pupusan ko man ang akon na bla, kuwan na daw hands on mo ko permit tawag mo na kadugay-dugay. Sabi ko siyang uligin palin ko naman, nag-ayo naman nga kuwan. At nakaulan mga limane, kwarta bla. Kaya muna sa way ko lang sa naging palin, kaya may ulam sa akon. Yes. So sir, ini ang iya gin pa-blatter sir nga sakit mo siya umuling ni sir. O gin kastigo, tapos gin pahog mo siya patyon mo na lang sa ipakuot mo sa kung magreklamo. O gusay ka mo kwarto, ka magdemanda sa ano ni katuod sir? Ang iya na aligasyon niya ma'am, di tarantanan mahimo inaya. Kaya simple ara siya sa stasyon. Anong imuho niya dalang alaya ka ron magbalipad, mag-apaw-apaw sa reklamo. Kung dito turo niya, isa ano niya blang iambal dahil siyempre blatter man ang katawo ka pulis, hindi ba ma'am? So, kanina, may mga tao man to nga ara, may mga upod man siya. Aliti, why man to, bisa magkutol mo to, why man to sa ano to? Upod man kami tanan, pagpasakay doon sa lakyan siya na. So, wala mo ni siya, sir. Iyan yung allegation, sir. Natural, siyempre, ikaw lang nagreklamo, kaya pawon pa kung ikaw may kontra. Yan naman, kung ano mag-idya matabosin na dati, sigara naman na, may istoryahan man lang kung ano siya na, hindi naman na sila papabayan, siyempre, kita man yung diado daw mo. Pero sir, first time mo ni sir nga ginareklamo, ka ako lang gipablatter, nga angot man sa amo ni sir, nga insidente. Wala na ko kapalog sa amon niya mga kaso sa una, sa amon niya may mga pero service connected na Okay. Oo. So sir, kung magpasaka siya sir, physical injury sir, ano di ang imo nga ano siya tubangon na lang gid. Siyempre, ano man tayo, mapay matakaso, siyempre may mga man sa ako, may mga dala. Okay. Counter man sa siya, siyempre hindi mo lang hindi po. Bisa lang muna sa patihan niya ma'am, siyempre yung patihan na siya, kung ibunggoy na niya kukulingon, niya sa kuwan ng magpa-blatter, siya, wait, tatamay mo siya. Okay. Bombolyani, nagapanginuala, no, ining si Police Staff Sergeant Vinyas, nga gin kastigo, ya, ining nasambit nga empleyado, ng taon tayo, no, sa resulta, bala, sa nga pagpamedical, sining empleyado, Bombolyani, no, kaya kung na taon ta, kung wala, egin man abi, gin kastigo, kung ginambala niya man lang, ma-resort, padira abi, no, sa pagpablatter, kung makatulong sa station, ining empleyado. Yes, amo gada Bombo Jairi, no? So hulat-hulaton tani ang sabahin sini sang result, no, sang medical legal, sabahin sini sang victim Bombo Jairi, no, kag sang iyas man, no, kay ma-investigate man niya Bombo Jairi, no, ang Internal Affairs Services, kay kabudlay kung kisa sini para Bombo Jairi mag-komentaryo, no, kay ini ang sabahin, no, sang victim kag gina-complain man na mismo Bombo Jairi. So hulaton ta ang desisyon sinisang iyas Bombo Jairi, no, kag kuan ta man ni pahayag ang sabahin sa Negros Occidental Police Provincial Office Bombo Jairi. Correct mo Bolyani, no, so itugyan ta na sa mga kapulisan ang pag-investigate, no, kung ano gid man ang matutuod nga natabo. Bombolyani, kakabay pa mahatagan sa hustisya kung sino gid man ang nagakadapat, no, nga mahatagan sa hustisya sa ilang bahin Bombolyani. Yes, a big check gada Bombo Jairi. Kamusta sa karon Bombolyani ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod?
So Bombo Jerry, subong makita naton ang palibot sang syudad sang Bacolod. So madamo ang kauturan naton gidya subong ang ari diri subong Bombo Jerry na may mga salakyan kag mga jeepney pa kay subong Bombo Jerry na lift up immediately gidya ang curfew hours diri sa may syudad sang Bacolod. So daw ang mga kauturan naton diri sa mga enjoy gid Bombo Jerry ti ang aton subong nga tiyempo no, may mga bituon naton nga kalangitan pang subong medyo mapaang-paang gidya Bombo Jerry no, kaga wala gid do ka kanay katama sang hangin Bombo Jerry. Sige Bombo Yani, madamo gid nga salamat. Yes, so Bombo Jerry, live kita diri sa North Road Capitol. Ini si Bombo yan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Yani Zil Minardo sa mga balita ang natipon sang patrol ti madamo sa karon no ang mga Bacolod noon nga yara pa sa dalan noon kay ginlift na gid no sa liwat mga kabombo ang curfew hours diri sa syudad sang Bacolod. So wala na sang curfew apang sa gyapon nagapanumdom kita nga mas maayo kung wala man lang kita sang importante nga mga buluhaton o kon kadtuan no magpabili na lang gid kita sa aton nga mga puloy-an especially kung kaagahon. 14 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sining gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz kasubong man sa mga nagatutok sa atong Facebook Live. Maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa atong mga public affairs program. Iniingin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear.
favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We